Buhat sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo sa nagabalingaso nga agtang dugay-dugay hilanat mauntat kagagod mahawasan ang dahon sa kalibhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Island Region, mayong udto probinsya sang Negros Occidental, kag maayong udto syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalaga diri sa aton paborito nga programa kada Domingo, ang Gitara sa Bombo. Syempre mangin kaupod nyo subong niya nga Sunday si Bombo Mia May Francisco kang aton duwa ka mga talentado nga mga gitarista. So, kamusta kamo dira sa aton mga tagpalamati sa tagsatag sa nila ka mga radyo 630 kHz, no? Agod nga makabati kita sa mga paborito nga ambahanon ni nanay, ni tatay, ni lolo, kag ni
lola mga nagalantaw pagidgali sa aton nga Facebook Live, no? Sa Facebook page kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa mga gusto dira makita ng aton mga gitarista, pwede gid kamo makabisita sa aton nga Facebook page, Bombo Radio Bacolod, kag maka-comment sang inyo nga mga song request and greeting subong nga hapon. Ano nga mga ambahanon ang gusto naton mabatian? Kay halin kita alas 12, tubtob alas 2 ang hapon nga magapabati sang paborito nga ambahanon, mga lalantunon sang kahapon kag karon. Ari din ang aton mga gitarista, kamusta hundanay naton? Sir Bing kag Sir Ernesto, maayong udto. Kamusta ang inyong nga Sunday, mga sir? Ayos lang gid. Very good gid kay maayo ang lawas. Sir Bing. Yes, may ugto naman sa amon mga soki. Agat ang ginauna taman ang pagpangamuyo. Yes. Tagay lang ako sa mayong alawas. Ang mayong alawas nga uyab. Wow, do Parang grabe. Grabe yung mga players. Mga lambutang edad yung mga tag-5 la. Wow, grabe. Sa amon mga soki, mayong ugto liwat sa inyo. Halin sa dagat pagkato sa bukid. Kabalo ko damo, kita soki. Request lang mo dere sa amon na kay amon yun nga tukaron para sa inyo. Wow, grabe. Mga gitarista ang bahala, no? Sa inyo yung subo nga hapon, subo nga udto. Ano ang mga paborito nga mga bahanon nga gusto mabatian? Pwede gid ninyo mag-comment sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod o kung pwede man kamo makapadala sang mensahe sa 0969-103-3495. Agod nga ti mabasahan nato ng inyo nga mga greetings sa inyo mga pinalangga sa kabuhi, no? Para kay nanay kag para kay tatay. Subong nga Domingo, una nga adlaw sa bulan sang Hunyo, kita magaop danay kag ti magasaot, no, sa mga chat-chatting nga mga ginapang request sang aton nga mga kauturan. Sa mga nagapamati dira sa radyo, basi gusto nyo mag-comment, no, sa Facebook page naton o kung pwede ka mo makapadala sang mensahe agud nga akon basahan. Sa liwat, mayong udto sa inyo nga tanan. Kag syempre, welcome na sa aton paborito nga programa, ang Gitara sa Bombo. Matipon kita danay sang pila din naton ka mga greetings and song request antes nga basahon naton ina. Pero syempre, before magsugod ang tanan, syempre, no, ano man kita dira sa aton nga mga tagpalamati sa luwas sa pungsod. Hello, maayong udto sa inyo tanan. And sige, makuha kita siguro danay sang una nga bahanon sa aton mga gitarista, no, dang aton nga balon subong. Sibom dayon. Sige.
niya nga udto ang si Boom, no? Nasugudan na ang kiay ni Lola. Sundan pagid na dugay-dugay ni Lolo, Bombo Mia, good noon, palihog, tutulungan kita. Ari lang kami diri sa may mansiling nga nagapamati. Madamo gid ni salamat, kay God bless. Halin sa kay Sir Bebot Umbion. Hello, maayong hapon, maayong udto sa kay Mamaha Ugaban. Maayong hapon, listening and watching from La Carlota City. Halin sa kay Jessa Valiente. Hello, Jessa Valiente. Hello man sa kay Ma'am Helen Duguna. Maayong hapon, Bombo Mia, shout out sa duwa ko ka mga apo, si Kaway kag si Ethan. Maayong hapon man sa ato mga gitarista, kay Bing kag sa kay Ernesto. Request ko anak ni Freddy Aguilar. Madamo gid nga salamat. Halin kay Ma'am Helen Duguna. Ridanay Miyara man sa nga greeting si Ma'am Emily Narciso sang barangay Handumana. Nangiya ko nga song request amo ang Temple of the King o kon Kwando kag iya ina gina-dedicate sa iya nga hinablos nga si Ellie Rose Narciso nga mag-graduate subong gid kuno nga adlaw. Congratulations kag sa iya pagid nga ihado nga si SJ kag JS Abalayan. Congratulations sa inyo. Kag hello man sa iya nga uto dira sa may barangay Villamonte si Brother Elizalde kag sa iya mga tupad balay dira sa may barangay Handumanan. Ang Amoyot Kiroha kag Kamasoza family. Hello, mayong udto from Ma'am Emily Narciso of Barangay Handumanan. Maayong udto dira sa inyo, kag mayo lang dira nga pagpamati. And good afternoon, Bombo Mia, kag sa duha ka mga gitarista. Tami ako gali ang bana ko si Nats Cordero, kay kada Domingo wala gid na siya absent sa Bombo hasta pa na sa gabi. Request lang ko gali, Faithful Love, halin sa kay Rams Milian. Hello, mayang udto dira sa aton mga tagpalamati sa pila ka mga cities and municipalities diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa Tabok pagid no. May gatabok pagid lantaw sa aton kada Domingo. Hello, maayong udto sa inyo tanan. Sir, basta may dugang ka sir nga greetings? Unang-una, ginatam niya ko kay si Mama Rose Villanueva Chinta, sumang kay Morit Clave, Mr. Piaya Valentiano, kag Mrs. Kasag, maning Master si Janet, sang sityo Mamukog sa 16, labi na gid kay Atty. Bimbo Labidis nga ako amigo. Sila nga attorney, hindi pa chimpo na ton, may chimpo gina nga, ikaw naman magapungkod. Yes. Keep on marching. Keep on marching. Bawa ka na. Pero sakto ba? Insakto gid. Oo. Samtang may kusog nga maglakat, Hindi pa lakat chimpo. gid. Ako yan gabati ko nga ka-chimpo-chimpo ang lahat. Insakto gid na sir. Kaya nga akong hindi pa imo chimpo, hindi na imo. Hindi na para sa imo. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, Ano? huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Wow, grabe. Insakto gida. Ari danay may patamyaw gali si Sir Ernesto. Ginapatamyaw si Morito and family sa crossing Segundo Jess dira sa Maykada City. From Boy kay ginatamyaw man ang MMBC sang Morsha Ride Safe gid Permi. Ginatamyaw man si Kagawa David Lampria kanang iyang asawa ni Sir. Si Ma'am Salvacion Lampria. Maayong udto sa inyo tanan. Subok man sa kay Romeo Cagnelli Hipolito kag sa kay Budak dara sa may Malasaging Escalante. Ang nagapanamyaw si Loloy. Maayong udto kag mayo lang dira nga pagpamati. Sige, makadto kita abi sa aton nga mga song request. Unahon to ni Danay, ang song request ni Ma'am Emily Narciso kay early pagid siya katama ni nawag no. Ang Temple of the King kuno o kon Kwando. Pilian nyo lang kuno sir. Hando lang. Kwando? Okay, Kwando.
request, Kuwando. Grabe ba? Pasabog dayo ng aton nga mga ambahanon. Good PM, Bombomia, pa-request naman sang tuburan. Watching live from Vista Alegre. Madamo gid ka salamat. Halin sa kay Armando Guardiano. Hello sa kay Jean Lucha Nobong. Pa-shout out ko no. Pwede ka pa shout out sa kay Armando Lucha. Lucha ni siya mag-pronounce akong Luca. Armando Lucha. Maayong hapon dira sa inyo. And maayong hapon. Shout out sa mga RC family sa Mayla Castellana. Madamo gid nga salamat. Halin sa kay Mary Ann Enilog. Hello, good afternoon sa RC family dira sa Mayla Castellana. Per request sang Mutya Kabaleleng. Halin sa kay Jessa Valiente. Yes, ma'am, ginlista na din nato na ang imo nga song request. Good afternoon, Bombomia. Request si Nanay Nelly Cristobal sang Barangay 1, Ibi Magalona, sang Lorena. Gamamati siya subong sa inyo kag every Sunday gid. Madamo nga salamat. Halin sa kay Jano Peraren. Thank you so much, Jano Peraren. And hello sa kay Nanay Nelly Cristobal. Maayong udto, pwede ka request sa idalom sang kahoy nga lawaan kag shout out lang sa mga taga Puro Kabakawan. Madamo gid nga salamat. Halin sa kay Oprah Hedalanga. Hello, maayong hapon sa imong Ma'am Oprah and sa mga taga Puro Kabakawan. Wala anta kabalo kung diin nga city, basta taga Puro Kabakawan, maayong udto dira sa inyo tanan. Kagang request kuno ni Jean Lucha Nobong Dandan Soy. Sige, basta ni dugang pagid sir nga greetings. Sa akong katropa sa simbahan, mayong ugtulang kay Tony Aguilar, Pedro Burgos, Pedro Dispe, kag belated happy birthday gali kay Pedro Dispe sa Martes sa May 27, sadya sa amon daw, lapit lang daw, bar kakabilin ng amon nga may ka. Johnny Educado, kag kay Amalia Galvan, pakaisa ko ni sa Son 16, no? Monitor gina kada Domingo. Hello, maayong udto sa inyo tanan. Kag belated happy birthday sa kay Sir Pedro Despi. Baw dumayo kuno ang ilang nga night out. Dumayo ang party, no? Baw mayo gid kay ti nalipay gid sa iya nga kaadlawan. Kaya sa ikaw na ka guro ka tapok Amo na ang problema. Kumara ko matapok gid ang agi. Oh, insakto gid na. Sige, makadto na lang kita abidanay sa ato ni kaduwa na nga song request. Request sa Sir Bebot Umbion, early man, ano? Ang tutulungan kita. Zero ka na sa atin. Presidente de Nova. Permigyan siya.
ambahanon nga may tigulo, tutulungan kita. Good PM, Bambumia, mag-greet ko sa kay Perla Gamboa, Elsie, Elmer Lupo, Florenda, Salvador Limco, Maria Desiree Resco, Beverly Nones, Patricia, Arnold, Dapasukat, kag-request ko, Lawis-wis Kawayan, o kon libis ng nayon. Madamo gid nga salamat, Bambumia, halin sa kay Ma'am Anesita Gamboa. Good afternoon, Bambumia. Hello sa kay Armando Lucha. Maayong hapon dira sa inyo tanan. Kag hello man sa kay Ma'am Jojeline Season. Maayong hudto, Bambumia, especially to all your listeners. Please greet Halandoni kag Season family. Ari lang kami di sa may barangay Mabini sa Pulupandan. Nagapamati every Sunday. Bao, grabe. Every Sunday, gid na iya. Kagalihog ng kupatukal sang love story. Madamo gid nga salamat. Halin kay Jojeline Season. Hello, dira sa Season and Halandoni family. Sa may Barangay Mabini, Pulupandan. Mga taga Pulupandan, maayong udto dira sa inyo. Mayroon dira nga pagpamati. And hello man sa kay Ma'am Ruby Lynn Tolentin. Maayong udto, Bambumia. Hello, good afternoon. Hello man sa kay Sir Conrado Lobaton. Bawdo na miss man naton si Sir Lobaton. O duwag ulang siya liwat ng kapabatsyag. Good PM. Greet lang daang Lobaton and Legarde family province-wide. Love story by Andy Williams ang ako niya request. Watching live sa Maydaga Elementary School, Belize, Cadiz, Ugyon, Cadiznon. Hello, Sir Conrado Lobaton. Thank you so much. Basi mayara ka pa, sir, sang dugang, sir? Mayara gini. So sila ino, ginatamya ko na si kumari ko, Inisita Lima, Dino Espiritu, Efrain Suron, Dimas Kerban, Oscar Mugato, kag Pare Kitsulano, mga katropa, tada sila kayo dami kaya tropa mo. Hello, mayong hapon. Mayong udto dira sa mga taga-silay nga nagapamati. So nagligad na lipat gid ko sang pangalan ni tatay mo. Pag ano to gani man. Si Mana Santa bala nagprosesyon na hindi pa sudod ya kami. Ang gawgatanod da sa may simbahan. Tatay mo nga. Hindi ako nagpat nalipat ako sa iya nga pangalan. Maayong udto da sa imo, sir, kabalo ka gid kung sino ka no. Hindi ko lang matandaan ang imo nga pangalan. Oo, sorry gid. Ari danay may mga pila ko di ka mga listahan sa akon nga tubangan. Ang isa danay naton kalistahan. Hello sa kay Miriam Archola, Cheska Archola, sa kay Teddy Archola, kag sa kay Merla Belyaza, Carmelina Belyaza, kay Johnny De La Cruz, sa kay Allen, Alvin, Aljun, kag Janelle Belyaza. Hello, mayong udto sa inyo tanan, mayroon dira nga pamati. Sige, makadtutabian na isa katatlo naton yung song request. Song request ni kuno sa kay Freddie Aguilar, anak. Kaya? Ano lang kuno any song lang kuno basta Freddie Aguilar. May balon ka mo da nga Freddie Aguilar nga song nga ambahanon. Why Freddie Aguilar? Sige, ang inyong assignment karon sa gabi dapat may Freddie Aguilar kamo kay tribute naton sa iya ha. Ayos. Sige, sa mga Freddie Aguilar fans dira karon kuno sa gabi kay practicean danay nila. Mas maayo gid nga may practice para nami. Sige, malumpat na lang ta danay sa ikaapat naton nga song request. Siniya nga udto amo ang Faithful Love.
aton nga song request ni nga udto amo ang Faithful Love. Bombo Mia, thank you so much for playing. God bless sa inyo tanan. Kung sa duwa ka mga gitarista, halin kay Sir Bebot Umbion. Yes, Sir Bebot, thank you so much man for dropping by. Good afternoon, Bombo Mia. Pwede ko kapatamiyaw sang akon nga family Lucha. Halin sa kay Albert Danoy. Hello, Albert Danoy, kag sa family Lucha. Maayong udto dira sa inyo tanan. Good afternoon, Bombo Mia and the Bombo family. Ano ni? Hindi ko siya may listening live. Oh, listening live from NCR. God bless us all. Pwede ka request to Ragsoy. Wow. Halin sa kay Inday Jo. Hello, good afternoon, ma'am. Mayo lang dira nga pagpamati sa Luzon. Good noon lang da sa imo Bombo Mia. Nagapamati kami di sa imo nga programa sa gitara sa bombo. Greet ko lang da ang Team Bamboo Vermi. Greet ko lang da si Stephen Garong, kag si Edwin Apugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Regmar Abrasia, kag si Iron Garoche, kag si Eagle sa may Panaad, si Warlit de la Terna, kag si Engkar Magbanwa sa may Punta Raimundo. Ermelinda Holmes, nagapamatigid siya sa gitara sa bombo. Kag hello man da gali no sa kay June Mahilom. Di na to si June Mahilom. Sa may Barangay Kabug, kag si Kapitan Edgar Dakipil and the Kipil family sa may Kansilayan, Morsha. Maayong udto dira sa inyo tanan. Kag si Thalia sa may Binalbagan, kag si Nono Liansing nga nagapangkayo sang TV dira sa may Bangga PLDT, kag sa akon nga pakaisa nga si Marlon Lecciones sa may Kansilayan. Ang akon din yung request amo ang Ugoy sa Duyan. Okay, sige. Ilista ta na, sir, ang imo ya nga song request. No, ang aton mga gitarista nagastoryahan na din sang ilang ano karon para sa Freddie Aguilar naton nga tribute. Good noon, Bombo Mia. Hari lang kami di sa may Gardenville subdivision sa may Tangu, Bacolod City. So rigid, bago lang ko kapuli halin Boracay. Wow, sana all! Pa-shout out sa ilan ni Sergio Sales, Von Rigor Sales, Louis J. Sales, Joshua Lopez, Granda family, Fernandez family, Catedrelia family. Request ko cha-cha, kagud nun man sa mga gwapuhon nga mga gitarista. Salamat gid. Halin kay Ma'am Maria Helen Catedrelia. Baw, grabe, wala gid tada balas. Halin sa Boracay, Ma'am Helen. Basi pa lang, no? Lapit lang tangub, Sige, basta may dugang ka pa sa nga greetings. Yeah. Sa mayong ugtoda, bawari kahit partis maut nyo. Migo ko Fortun Almonia, mo sang smakat ka tapok, balas mo. Rodi Amantok, Joe Valenzuela, Nelson Merebilis, kag Rodi Panagsagan, mga tropa dada sa plaza, kada Domingo. Mayo lang pagpamati sa inyong adira. Yes, mayroon da nga pagpamati sa inyo tanan. Do kadamo gid sang aton nga mga listeners, no? Tara iya sa may plaza sa may Talisay City. Hello gali sa kay Shaki dara sa may Zone 14B. Sakop pa na kuno sang Central. sa may Talisay. Hello, maayong hapon dira sa inyo tanan. Sige, kadto kita sa ikalima na naton nga song request, mga kabobo, amo ang Tuburan.
bagahanon nga may tigulo tuburan. Yung mayong hapon, Bombo, Inday, Mia May, nagapamati kami di sa may barangay Sagasa, Batamiao, sa kay Zenaida Suspen, Ongkok Suspen, Tom Sancho, Noli Anayan, sa kay Kai Bolton. Wow, hello, sa kay Kai Bolton, nadula siya no nagpasaka, danay lang gid. Oo, kaya ang aton diri nga internet or ang aton diri nga Facebook, kari na. Nakita ko na siya. Barangay Sagasa, Patamyaw sa kay Zenaida Suspen, Ongkok Suspen, Tom Sancho, Noli Anayan, kag sa kay Kai Bolton, kag pa-request naman Rosas Pandan. Madamo gid nga salamat halin sa kay Teddy Tokire. Sige sir, ilistata lang na sir ng mga song request diri. Good afternoon, Bombo Mia, pa-request B sa Campo ni Lajo from Caloocan City, kag sa Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental. Halin sa kay Jeyo Rodriguez. Hello, good afternoon. And hello man sa kay Ma'am Cora Flores, Ginsatao. Good afternoon, Bombo Mia. May pa-shout out lang kami, lalo na si Reverend Father Joffrey Flores, Tatay Capuilang Flores, Nanay Nelia Flores, Banako, si Sandro Ginsatao, kag sa tanan nga nagapamati sa gitara sa Bombo. Pa-request naman ako sang Baleleng. Madamo gid nga salamat halin sa kay Ma'am Cora Flores, Ginsatao. Sige, duga nga tapagid biyang aton nga greetings rin sa aton nga gitarista. Dira sa Talisay pa Vestibule Section, may nga po na kay Emilia Patigiros, Maribik Patigiros, kag dira sa Mangado si Inday Maya, gwapa, nagapatamyaw gid. Inday Maya, mayong hapon sa imo da. Kumari ko, Virgil Matico, si Pare Prido Aluado, kag si Ponsoy de la Cruz kalya, taga Bangado si Son Juan, mayong ugto sa inyo. Yes, maayong udto dira sa inyo tanan, no? Sige, antes kita siguro magbuya sang pahanomdom. Ari dan na ibiyang aton ni isa pagid ka ang bahanon. Ikaanom na ni naton nga song request ni nga hapon ang Baleleng.
kay Tigolo Baleleng. Kaanom na naton nga song request niya nga hapon. Hello, good noon. Pwede maka-request ang love story. Watching from Tabu Ilog. Halin sa kay Glenda Agravante. Ma'am Glenda, natukar na naton ang... Ay, wala pa no? Love story. Sige, wala pa gali love story. Ano palang faithful love. Sige, dugay-dugay. Mabatihan na ni imong song request. Kiti, medyo na uli-ulihi gamay. Sige, oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 2 minutos na nabilin natis mag-alauna sang hapon. Dugang pagig ng mga bahanon kag mga panamyaw sa aton nga pagbalik pagkatapos kid lamang sini. Ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax ang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo.
Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa syudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan.
Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman. Nga hapon, balik kita sa ton nga paborito nga programa kada Domingo, ang Gitara sa Bombo. Mayari kita nabilin pa nga mga song request and of course greetings sa ton mga tagpalamati. Sa mga wala pa sa gihapon naka-comment sa ilang mga song request and greetings sini nga hapon, live kita sa gihapon sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod.
Syempre upod naton Bombo Mia May Francisco kag ang aton duwa ka mga gitarista. Bombo Mia May, maayong hapon kag sa mga talented nga mga gitarista. Pwede maka-request ang Spanish Eyes o kon Cariñosa halin sa kay Mamaylin Docto Prado. Kag ginagreet man niya ko no ang iya nga bata nga si Sheraine Prado sang happy 22nd birthday. Happy birthday! Good afternoon sa kay Tiyoy Nick Ordaniel kag sa iya nga asawa nga si Josefina Ordaniel sang Payaw, Binalbagan. Maayong hapon sa mga taga Payaw sa Binalbagan. Hello, gali na sa akon dira nga amiga si RR dara sa May Binalbagan. Maayong hapon. Maayong hapon ginatamyaw ko lang dagali ang akon nga tita. Nga si Tita Dina nga malipayon gid nga nagapamati subong sa inyo. Wow, grabe ba? Malipayon gid si Tita. Madamo gid nga salamat halin sa kay Rowan Perez Tablada. Sir, basta may dugang ka nga greetings? Dra sa Talisay, mayong tulang, Bobby Ramirez, Larry Delgado, Grace Delgado, Mary Ann Delgado, Bert Miharis, amigo ko Dodoy Apolinario, Angelito Tribaco, Boy Tribaco, kag Didit Bayuna. Bernie Solitario, Nuli Gamua, Punso Britannico, Tanasan Son 4A, kag kay Boy Nadine Pagdanya, galing mga official naman sa amon asosasyon. Wow, maayong hapon dira sa inyo. Ari na makadto kita sa ikapito na naton nga song request ni nga hapon amo ang Lorena. Tigolo Lorena. Maayong hapon, Bombomia, request lang ko. Totoy Bibo, madamo gid nga salamat halin sa kay Noli Banyas. Kag kinatamyaw ko gali si Reynaldo Baterna from Pontevedra, Negros Occidental. Maayo gid nga pamati sa radyo halin sa kay Ayana Ashley Aloba. Hello mayong hapon sa kay Reynaldo
butter na. Good afternoon, Bombo Mia, kag sa talented ta nga mga gitarista. Pa-request ng kutani kung sakaling ikaw ay lalayo. From Kabangkalan City, Ninya Medez. Maayong hapon dira sa mga taga Kabangkalan City. Maayong hapon, ginatamyaw ko lang galing akong tiya nga si Tita Dina nga malipayon gid nga nagapamati subong sa inyo. Madamo gid nga salamat halin sa kay Rowan Perez Tablada. Sige, sir, basta may dugang pa ka nga greetings? Sa mga aton, sunados, mga apon lang kay Boy Sardo Lumaki, Dini sa Dunisa, kay dahil iya espasyo kay naga-monitor gid sa aton, kag sa Pabilio family, kay Tuding kay Anet Pabilio. May hapon sa inyo da. Yes, mayong hapon dira sa inyo tanan. Ari danay, pamatian din naton ang ikawalo naton nga song request. Sini nga hapon amo ang sa idalom sang kahoy nga lawat. Ambahanon nga may tigulo sa idalom sang kahoy nga lawaan. Bombo Mia, maayong hapon lang da. Bombo Mia, by next week, mabalik na ko sa amon nga barko. Wow. Tapos na kami loading sang Harina bound to Tacloban City. Greet ko lang family by car sang Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Hello, hindi na siya ma-scroll. Sakay, Sir Leo Baygar, pabalik na sila kuno, no? Sige, Sir Leo, madamo gid nga salamat. And, ari pagid, may dugang pagalik kay Sir Leo. Hindi talaga nga siya ma-scroll. Ay na, greet ko lang ang family Baygar sa Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia, halin kay Sir Leo Baygar. Nami pamati sa Bombo Harana, samtang nagainom tuba. Baw, grabe man niya si Inday Jo. Mainom. Udto pa lang gani. Mainom ka na ya tuba. Karoon na sa gabi. Ay, palipasa lang danay ang alas 5 sang hapon. Mga alas 6 pwede na, di ba, sir? Ano oras dapat?
Mga ano dapat oras nga inom to ba? Okay. As mo ibig sa aga? Okay, pula-pula. Tamis pang kuha na yan. Ah. Kung aslo mo na. Kung aga, tamis. Kung pagkahapon, aslog na. Tingala kung aga, kung masugod si Inday Jo. Sige, may ilan na nga pag inom-inom sa tuba, hindi lang magmaoy ha, pahimunong. Pwede ka saot, hindi pwede ka maoy. Sige, mayong hapon lang da sa Barangay Ginhalaran, sang Gugma, Silay City. Yes, and happy birthday ulit sa ilaga ang alkalde, si Mayor Judith Gallego, do birthday ko niya subong. Maayong birthday ni Mayor. Mayor, ari lang kami din. Yes, ari lang kami din Mayor. Mayong hapon, Mayor, happy birthday dira sa imo. Mayong hapon, Bambumiya, kagwapa, gali sa imo. Ba, halin sa kayo, Ma'am Lolina, pahilagaw. Ugin basa ko gid niya, Ma'am Lolina. Yan. Gakadlaw din nga, duwa ka mga gitarista. Wala mga kita itong mga gitarista. Mga gwapo ay, diba? Sa pila ka tuig, nga panago ni sila. Sa radyo lang batian, subong, ari. Makita mo gid ang kuskus kag pitag nila sa ilang mga gitara. Ari danay, makadto kita sa aton ika-siyam na nga song request, amo ang Dandansoy.
ibaw ano pa na ako no ang dandansoy kag pila ka baso sang tuba man. Grabe gini sila bala mo. Mayong udto ka bombo, patamyaw lang ko da sa payaw si Kap Binsoy Tan kag si Libakaw kag sa Libakaw family, Villena family kag Gampo Silaw family. Pagbati mula sa kay Ruby J. Hello, good afternoon dira sa inyo sa may payaw, sa may Binalbagan, no. Bago lang gid naton gin Pagbati mula kay Junella Andaya. Hello, Junella Andaya from Payaw sa Binalbagan. Bago lang gid noong dandansoy sa Payaw. Ako gali si sa Pavia, nagalantaw kami sang bana ko sa imo. Hello, mayong hapon dira sa inyo. Mayo lang nga pagpamati kag paglantaw. And hambal ni Inday Jo, aga gidya bumiya. Aga pa niya, no? Hamba ko na nila ni Sir Bing na Sir Ernesto, ang tuba tamis kun aga, aslom na kun hapon. So dapat kung tuba ko ng imnon, agahan pa. Insakto, sir? Insakto ko, no? Perfect, gid ka, no? Hello, gali sa kay Tita Feli Heneblaza, maayong hapon, dira sa imo tita, tuwito kay pa kumapuli. And hali naman sa kay Sir Noli Banyas, patamyaw ko lang, sang maayong hapon, si SB Attorney Ray Canindo, sang Sara Iloilo. Madamo gid nga, salamat, Mamiya. Hello sa mga taga Sara Iloilo, mga tabok suba, tabok baybay, you know? Tabuk Isla, ari diri subong presenta. Sa gitara sa bombo, ari may dugang kita nga panamyaw. Natapos ko na kaginang isa ka Manila paper, ari isa na lang ka intermediate nga panamyaw. Hello sa ka Joel Rebelio sang Barangay Atipuluan kag sa Rebelio family. Sa kay Emma Valenzuela kag sa kay JR Rebelio. Hello man sa kay Felicidad Bellesa sang Barangay Manselingan kag kay Gloria. Sa may Paho naman sa kay Bibing Jimmy, maayong hapon. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio. Grabe, no? Edmundo Rebelio. Maayong hapon dira sa inyo tanan. Sir, basta may dugang ka pa da, nabilin pa da, sir, ng mga tamyawon? Sa liwat to, mga hapon kay Fortuna Almunia, Rudy Amantok, Joe Valenzuela, Nelson Maribilis, kag Rudy Panagsagan. Mga gwapo mo nga senior pro. Kayang-kaya pa ba? Wow, grabe. Gila mo na yan namin. Mga senior nga gwapohon, pero kayang-kaya pa dito, no? Grabe. Sige, Hambali, Ma'am Ruby J, daw ka namin request sa puno sa kahoy nga lawaan. Ma'am Ruby J, naulihi ka na. Kaya kagina, pato na mo natukar ang puno sa kahoy sang nga lawaan. Ayun, gani. Sa idalo, sa kahoy nga lawaan, Ma'am Ruby J, kagina natapos na to naton. Pero sige lang, kaya subong naman niya, ang isa ka request sa aton, lawis-wis, kawayan, o kung libis ng nayon. Libis ng layon ba? Libis ng nayon, pili lang ka mo kung ano din ang gusto. Diba lang aton, lawis-wis?
Luis Kawayan. Wow, grabe. Oh, hambal ni Arnie Bataga. Gwapo to. Oh, grabe mga gwapo. Naabtan niya gid ang aton mga gitarista. Mayong hapon sa imo, Arnie Bataga. Tani mayo karon namit ang imong sudan kag nami kuno imo tulog. Hambal sa aton nga mga gitarista. Ano? Dari Galeo, hamba ni Ma'am Ruby J, baleleng na lang. Wow, Ma'am Ruby J. Tapos naman ang baleleng na. Natapos na Ma'am Ruby J. Salamat, Bombomiya, kag sa duwa ka mga gitarista sa pagtukar sang ako nga request. Ari lang kami diri nagapamati sa mga sang gitara sa bombo sa may Central Hawaiian. Hamba ni Ma'am Anisita Gamboa. Thank you, good ma'am, sa pagpamati always. And good afternoon, patamiyaw palihog si Papa Herminio Borse Cardanyo from Barangay Banago. Salamat, gid. Halin kay Cynthia Deseo Cardanyo. Hello, mayong hapon sa mga taga Barangay Banago nga nagapamati subong niya nga hapon. Sir, basi may dugang kapag nga greeting, sir. Sa luwat, kinatamya to sing mayong hapon kay Maria Nisita Lima Kasilay. Dino Espiritu, Efrain Soron di Mascarban, Oscar Mugato kag Parikit Solano, Emilia Perdigiros kag Maribic Perdigiros. Shot kami da pagsuporton sa inyo. Mayong hapon sa inyo tanan. Madamo gid salamat sa pagsuporta ninyo sa gitara sa bombo kag syempre sa aton mga gitarista. Ari dalay dugang nga panamiyaw sa isa na akon ka Manila paper sa mga taga Barangay Iglawan, sa kay Kapitan Ronnie Espigol, sa kay Juliet Espigol, Rimi Nansan, Clarita Nansan kag Felicidad Belyasa. Sa mga taga Purokpaho, hello dira. Sa kay Bibing Chini. Kaga, ay na, ang tanan nga pamilya. Family Pacquiao, Family Diamante, Family Obinsa, Family Hipolito Farcon, Family Francisco, kag Family Belyaza. Maayong hapon sa inyo tanan. Ang nagapanamyaw, si Kumare ninyo, Wilgina Pacquiao. Maayong hapon sa inyo tanan. And hello sa kay Tita Feli Heneblaza, ara subong sa balay. Sa kay Gio Heneblaza, do good sa imong nga exam. Kag of course, hello man da sa kay Tito Joffrey Heneblaza and Heneblaza family. Good afternoon sa inyo. Ang favorite song mo na lang, Bombomiya. Inday Jo, wala ko kabalo kung ano ako ng favorite song. Kaya na niya kanta, paborito ko. Basta mga line niyang aton ng mga gitarista. Sige, pamati lang na danay. Basta may mga namian ka no, sa aton ng mga song request sa nga hapon. Iti medyo damo-damo pa man ang nabilin. Sige, kadto kita abi sa ika-11 na natin ng song request. Sini nga hapon, amo ang love story.
may Tigulo love story. Ari gali no, inday jo ang isa sa mga paborito nakon nga ambahanon kada gitara sa bombo. Good afternoon, Inday Mia. Ari naman kami ni Nana Isabel. Naga-monitor diri sa Victoria City. Mardi, Inday Mia kun may ara. Halin sa kay Sir Eddie Laos. Sir Eddie, check na ako malabot na ng imo nga Mardi, pero sige lang, i-include na diri sa aton nga listahan. Hello, Bombo Mia. Pag-greet man ko sa kainit nga kahaponon. Wow, grabe ba? Halin sa kay Mary Grace. O, kasi kuwawi isang Mary Grace. Hello sa kay MM. Upo na sila siguro ni Tita Feli. Subo nga hapon, napahuway-huway danay kay medyo mainit. Pero hindi ko na mabatsagan. Kiti ari ko diya subong bugna. Medyo mabulubugnaw di sa akon. Sa mga kauturan, gali naton nga nagabiyahe. Medyo mainit-init ang panahon. Make sure gid nga magbalon sang tubig. Agud nga hindi kita ma-dehydrate. No? And of course, kung may mga kalo kamo da, malagaw kamo ya, mas mayo gid nga may bit-bit nga panaming sa mainit nga panahon. And anyways, maayong hapon man, may nag-comment pa diduga nga mga greetings. Hello sa kay Jessa Valiente, kag sa kay Sheena Cabarles. Nalingaw siya kuno. Ba, grabe ba? Okay, mayugid nga nalingaw ka ma'am no. May mga, ang aton nga mga kapamatanon, subo nga panahon, naga-comment na namian sila. So mga ambahanon, so mga nakaliga ni nanay, kag ni tatay, no? May tsansa pa sila nga makagreet sa ilayang nga mga crush. Ba, grabe ba? Sige sir, basta may dugang kapag sir ga greetings. Sa duwa sa Sunto, Bangaton, Boy Sardolumaki, mga hapon, Dennis Dunisa, kay Sanet Dunisa, bahaw si Inday Sanet daw. Sa Sanet, mga hapon sa imo na, kay Miding Dunisa, kay Inday Lia Espasyo, Pabilio Family, kay Tuding, kay Anet Pabilio, mayong hapon. Maayong hapon sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat sa pagpamati nyo always sa gitara sa bombo. Sige, makadto na lang kita sa aton ika-12 na. Nga song request ni nga hapon, ang Ugoy sa Duyan. Okay. Sige, sa ikaka-13 na lang nato. Ari ba si magtapok pa ni ang yabuok sa Ugsaran? Turagsoy.
Wow, grabe. Doon nag-aso ginigoro, no? Nagtapok gid. Kay sinote, kay sino saot? Kay Dave Isa Gloria sa Masilingan na. Wow. Dave Isa Gloria daw dyan nga pamalipatan ba. Monitor di kay kanto di na. Ayos Hello sa kay Dedan Sumanion. Maayong hapon sa imo Bobonia. Maayong hapon man sa kay Dedan Sumanion. Thank you so much for dropping by. And habang ni Inday Jo, ako na request Bobonia. Madamo gid yung salamat sa pagpatukar. Kag sa duwa ka mga gwapon nga mga gitarista sang Bombo Radio. Tribute song for my beloved father for Father's Day. Paborito niya gid ina. Ato na siya kuno sa heaven. Wow, basi si Daddy nagsulot saot ni subong, no? Grabe. And hambal ni Jessa Valiente, si Istong ang gwapuhon. Wow, grabe, si Istong lang galing gwapuhon. Tani ko no matukar. Sige, check na dugay-dugay kung malabutan pa sang aton nga oras. Hello pa, shout out, gandang hapon. I am watching from Bahrain. Halin sa kay Nilda Kusay. Hello Nilda Kusay from Bahrain. Kumusta dira ang tiyempo sa Bahrain? Ano na da oras sa inyo? Diri sa Pilipinas, nagatagiti ang init. Diri sa Negros Occidental. Sir, basta may dugang kag nalipatan kapag ang atamyawon, basta sokton ka na karon? Sokton ta kini si ang Master Kapiaya, baling tihano, mga hapon sa imo kag sa imo dara pamilya, sa Patima, kamo ni Larry da, taga Tinuparay, kag ang Master sang kasag dira, daw ka namin, kaon kasag nga tinanok pa. Ginatanok ang kasagaw? Uy, ginatanok na siya lakwa, wala. Grabe daw saging ba? Tinanok, tas nga. Lakwa daw mo. ako na. Ha? Yaya Ako man, do ka namit, do pang patamis, ha? Do kinanglan ko do magsakit gamayon to ko, ha? Pati, madamo gigyan salamat, no, sa mga nagasuporta sa atong mga gitarista, sa masters ng piyaya, kag sa masters ng gapusay kasag, hindi gid pag buwi. Ari, super init dito sa Bahrain, akay. Diri man gani sa Pilipinas, ma'am. Magwa ka, kabudlay kung manguyab ka kay basi, pagbaga ka, no? So, dapat sunscreen. Sunscreen. Kung wala man lang gani, kinahanglan nga igwaon ba lang, nga lakton, payunong na lang sa balay. Sa balay, tulti pa yun ang init. Pati lesson ng init nga mabatsaga naton. Sige, kadto kita bisa ika-14 naton nga song request ni nga hapon. Cha-cha kuno sir. Bisan ano lang basta cha-cha.
Ari na ang nag-request si Ma Maria Helen Catedrilla. Salamat gid Bombo Mia sang imo nga chat-cha. Wala ka na utang gani ma'am. Kabalo ka kung sino may utang, ikaw ang may utang. More power sa Bombo Radio. Pati joke lang na ma. Thank you so much gid for always tuning in. Bombo Mia, kasagad-sagad sa ila duha ni Tito Magtukar. Oh, Tito! Halin sa kay Jessa Valiente. Oh, kagwapa kay Ma'am Jessa, oh. Grabe. Sila na, oh. Oo, siya ni, hindi ba, duha kami ulang tawa, ara sa lang gamay na. Oh, si Jessa Valiente. Namin ni sila ga magtukar, kaya nga man sinubok na ni sila ng panahon, ara sa gihapon. Pisan-pisan, niya kada Domingo. Magsaka di sa stasyon sang Bombo Radio. Ari, sige, wala na kita sang may nalipatan nga itamyawo, no? Pero ubos na. Ubos na? No, sige Hello na lang guys sa akon mama, si Maria Lisa Francisco, dara sa may barangay Handumanan, sa kay Chami, kay NJ, kay Gerald, kay Toto Aldrich, kay Eliza, kag sa iya cute-cute nga baby, nga si Baby Honey, and of course sa kay Louie, nga gabulig dara sa kay mama everyday, kag sa kay Nang Budinggal, no? Sa may kanamit kay Lisa Itery. Thank you so much sa support. Anyways, makadto na lang kita siguro sa aton nga sunod nga song request. Meron kita sa nabili na tapos nakita sa chat-cha. Ang sunod sina is Rosas Pandan. Pandan. Wow, ginpatukar ko na kagina iya ni Pilita Corrales. Rosas Pandan. Tahom gid saya sa gitara. Agree gid ko ma'am, inday jo no, nami gid pamatian basta gitara kag live pa. Maayong hapon sa kay Glandena Panonse Quijano. Good afternoon and thank you so much for dropping by. So wala na kita sang nabilin nga oras mga kabombo, pero may pila pa kita ka mga song request. Itigana ta na lang na sa sunod naman niya nga Sunday. Thank you man sa kay Ma'am Nilda Kusay sa pagpamati, biskan kadali na lang siya, no? So, sige, wala na kita sa nabilin pa nga oras. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga tagpalamati sa pagupod sa aton halin kagina alas 12 sang udto tubtob subong alas 2 sang hapon. So, sa katapusan kami inyo nang inalagad, Sir Bing and Sir Ernesto.
nga nagpamati sa tagsatagsa nila ka mga radyo sa naglantaw saton sa Facebook Live kag sa YouTube Live sang Bombo Radio Bacolod. Thank you so much, gid. Kag syempre, kit-anay naman kita sa sunod nga Domingo magahatag sang kalingawan paagi sa mga lalantunon sang kahapon kag karon. Standby ka mo sa masunod nga programa ang Duralex Sedlex. Mungin ko po nyo si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan, ako ang inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabarangayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Manggaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately.
Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyagapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops sang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga
gikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zeccock cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kun ang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small canonical-shaped shell. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalabay start na ang alas 2 sa hapon. Welcome, mga kabumbo, palagi naman sa inyo palatuntunan, Doralex Sedlex. Sili nga adlaw yun sang Domingo, unang Domingo sa bulan niya sang Hunyo, no? Pitsa kuno na kita karon sa ikanong mabulan sang tuig 2025. Kamusta na? Welcome ta, mga soke natin, mga tagbalapiti natin, kabumbo natin sa kapusan nga sunod sa Bacolod, kag Negros Occidental. Sa mga nakatutok live sa atong Facebook at YouTube channel, di man sa bahan sa Pilipinas o di ka bahan sa kalibutan, ilaman makitaan, mabatian sila nga pa itong palagaya sa inyo palatuntunan, Doralex Sedlex. Sa gapon, mapaang mainit ang atong temperatura di sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mga nagalagaw-lagaw naton nga mga kauturan nagabulabaw banding, nag-outing-outing suwang paliwaliwa sa Lawya sang Domingo. Kaupo dyan tagsadir ka Domingo, Bombo Dennis Rubica. Ano man mga talakayan naton karon sila nga hapon, of course maging kaupo naton dudugay aton sila bugado sa Kanginan, si Atty. Marvin Tañada, no? Para magsabat sa pila naton ka mga concern, may ari kita dito mga bisita, no? Mga kabombo, 3 bilog bisita naton dire, ang duwa ni do sa Dota iniangot, kag of course ang isa dili do problema ini sa biktima sang hit and run, ha? Nga pangay sa bulog yung pneumonia kay daw sa kinasapak, no? Ginapabuyan-buyanan sa sing driver sa auto nga nagbunggo sa iya sa talikdan niya nga simana. Ikwanta na ya, acknowledge sana ito sa musulat ng bisita, acknowledge sa ito sa mga abogado sa Kanginan, si Atty. Marvin Tañada. Atty. Marvin, mayong hapon, welcome. Unang edisyon sa ating patutunan, Doralex Sedlex, Atty. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon. Sa imo, sa ating mga followers, ang Bombo Radio labi na gidin. Imo pala patutunan, Doralex Sedlex. Ang inyong abogado sa Kanginan, Atty. Marvin Tañada, handa na mag-alaga sa inyo. Bombo Dennis. Yeah, salamat kay Atty. No? May mga bisita, Atty. Ang gusto gid mga iyo sa imong
advice ano dapat nila himo. Una unta di guro ning isa ka si Sir Elias Gonzales, no? Kuan ni siya attorney, no? Driver sa motor nga nabungguan no sa isa ka auto, do biktima ni sa hit and run. Apan sa do nakilala ang driver, ginatulutugyan na ni siya, no? Doy kaduan sa kabisis nagset nga magkita sa pulis pero wala gid sa gyapon, no? Nataga-awa gid magpakita ining nagapakilala nga driver kay dapat konflikto pa na dire kay may nagapakilala nga driver, may nagahambal man nga ining auto nga kabunggo siya is daw rent a car, no? Tapos sunod di sa aton nga complainant karon di sa aton studio attorney nga bis siya nga nakitaan nga nagamaniho sa auto nagbunggo siya motorsiklo nga ginasakyan. Do mo man ikong iya sing rent a car do ginapatalang-talang sa bala, no? Nga ti kabudlay na delay siya to sobra na nadami sa motor niya until now wala pa ni sila kasi tulay wa ginapakita ining babaye sa police despite nga nag-schedule sa do ka beses why nag-ulpot ining babaye, no? Apo naton diri ka attorney sa studio si Elias Gonzales, amo ni complainant naton taga Purok Santol, Barangay Mandalagan, amo sa driver sa motorsiklo nga nabungguan, no? Elias, may hapon. Ay, may hapon, sir. Okay, ano ang imo nga ipamangkot kay attorney Tanyada Elias? Attorney, may hapon. Attorney, may hapon. Bali, ari ko sa bong para ma-confirm ko bala kung sino pwede na ako bala ma-filance ang case ni Blau. Kay feeling ko bigyan na abay-abay bala sang owner bala nga renter ya bala ang nagbunggo sa ako. Pero sa ako niya nakita, siya gaya mismo ga-drive sa salakyan mo. Ang renter na, ga-text man niya ma-settlement kami sa police station. Kadua na ka business schedule nga kami, matubangay kami. Sa una, wala siya nagabot. Pagkatapos, ang ikadua ni wala man siya Japon nagpakita. Tiyan mo na nga akong subong ari ko di. Damage sa mo motor. Damage ang akong motor, tapos ang akong obra napiktuan kag akong mga pamilya bla. Pila ka bra mo gani Sir Elias? Gabiyahe ko sang Grab rider. Grab rider ikaw. So ining motor nga ang motor ning ginamaniho mo nga nabunggaan mo ning ginagamit mo sa imo. Oo, ano sa nga gamit ko. Sa saan gani natabo ni Sir? Sang May 12. May 12 sa hapon, sa Tangob. Tangob, no? May video kami di attorney. Si Sir Elias kay pagkatumbay sa motor ya may mga kay dasig man sa alerto man nakuha niya video, no? Na-identify ang auto, no? Na-check niya sa LTO ang auto, ginambang niya do ano to kuno auto, rent a car? Sa LTO, base LTO, Sir Elias? Bale sa base sa LTO, nang pa-confirm ko sila, gitagaan lang ko sang name, sang first owner, sang salakyan. Okay. Tapos? Gusto ko tanay mangayo sang details bala sang first owner para ma-confirm ko kung sino nagsalo sang salakyan niya. Kaso nagkadto ko sa Toyota, hindi man magatag sang detalye ang Toyota kung sino ang nagsalo na kay ambalya sang sa Toyota, baligwa na bi ang first owner. Okay, so ito mo second owner na. Oo. Ining auto na kabunggo mo. Oo, yes sir. Okay. So gusto nito ni mo baraan ko sino gid ang sinong sokto niya ining rent a car tag iya sing rent a car or mismo ang driver gisi auto nga nagbunggo sa iyang salakyan, Attorney Marvin? Ang Bobo Dennis, tanaw niya kung sino ang nakarehistro nga tag-iya. Kung sino ang nakarehistro nga tag-iya sa mga kotse, among yan nga akusarya sibil. Para ang driver kag ang tag-iya ang nakarehistro sa mga salakyan. Wala na hindi niya problema kung sino ang iya himuon na isang biktima, iakusari ng tao nga nakapangalan, nakarehistro sa salakyan, tag-iya, kung sino man na nakarehistro, kag ang driver, kung kilala ang driver, Bombo Dennis, ma-file siya civil case. Dira sa may korte. Kung wala sa kwarta, mangayo siya sang ayuda
sa PAO nga ang PAO ang mga abogado pag-file siyang kaso sa civil case against sa nakarehistro nga tagiya kag sa driver. Okay. Kay ano dati based sa registro, ang registration sa LTO pag check mo, hindi na mo ang actual nga owner sa bong? Ang para nga madalalaga siya ang nakarehistro, ipailan niya lang civil case bali mo nang inatawag naton nga quasi dilek, no? Nga kung sino man ay ang driver authorized na iya sa tagiya ilang nagid kong rent-a-car. Bailing to say nga kung sino mang drivers na ginauthorize sa tagiya pero yan nga kung sarang nakarehistro. Kung sino nakarehistro dira sa sa ORCR sa amo nga salakyan, amo na nga akusar kag ang driver. Attorney, kay paano ko siya ma-filean case kay ang ngalan sa registro yun, ang ngalan lang gid sa ngalan niya lang gid, wala ko bala detalye kundi balaw. Kay amon tayo gusto ko pa ngayon sa Toyota mo ang address bala galing kay hindi sila magatag address ang first owner. Bali ngalan lang gid yung ginatag nila. Ngalan lang ko attorney. Bombo Dines sa may OR bala sa ORCR nakabutang ang address kung sino nakarehistro nga tagiya. Iyan na isang problema sa nakarehistro dira nga tagiya ang maglagas man kung sino lalagson niya. Pero ang biktima ikaakusarya lang kung sino nakarehistro nakarehistro sa ORCR kag ang address araman na nakabutang ang address sang narehistro. Hindi na niya problema pangitaon kung sino tagiyas na ang nakarehistro lang nga akusar nila. Bahala na yung driver kaya nakarehistro nga tagiya, bahala na yung nakarehistro tagiya kung sino lagson niya Bombo Dennis. Okay na na ito. Bisan Y address, pro may ngalan as amo na yung registered owner sa LTO? Bombo Dennis, ang LTO bala hindi na mag-rehistro kung wala address. Kay may nakuha siya nga document pala sa LTO attorney, ngalan ng gid sang owner ang naka-registered ang ngalan sa owner sini nga salakyan pero wala siya gintagaan sing address kuno sang taga LTO attorney. Bombo Dennis na blatter man na yan sa aran na sa investigador ang ngalan kag address sang mga sang sa mga nakabunggo kag nabungguan. Correct. Kaya ang police diyo do gukon man tago man di maghatag attorney sing ato na istorya ko naligan si Sir Elias ang police investigador sa police station 8 no hindi man maghatag sing identity sing driver sining auto sa atong complainant no kay bisan sa blatter gani di dulain ng why pa di singalan sing driver sing salakyan kay daw gin hit and run ni sa torneo pagkapos sa pulis wala nang salakyan wala nang driver sa ulihin na lang niya nga nagpareser ang driver sa pulis amo to may schedule ng settlement di way man naglusot ining driver nga babaye ginaligar babayeng driver based sa video nga nakuha ni Elias ang mabungguan siya. Ito man ko si Elias sa pulis, hindi ng address na sir, kay katuan namon para makuhan, hindi man magatag in detalye sing full details ang investigador sa police station number 8. Attorney, sino to ng driver sa Elias, mangkot mo sa pulis? Gambal sa sakon niya, si Joy Gonzales mo, no? Joy Gonzales, din. Hindi siya gid ko sigurado kung diin ito no kaya nagambal mo kuno siya nga mamangkot ko sa mo certain din sa pwede makaduan man nagambal ng sabat sa dugo nagambal sa sako no sa Bulimonte sa ako nagapuli do amo na blate paano kung taka sigurado kung digtog sa mismo blagapuli okay wala sa documents ng kuha sa driver di sabong hindi na makontak ang driver paano na balance yung pulis nga mo ng ngalan baliging hatag lang siya, nagsulat lang sa papel
Isulat lang sa papel ang ngalan, tapos ang cellphone number mo lang na nagbili ng Nagkadto to sa pulis ni driver. Oo, nagkadto to ko no. Kaya after sing bungguan mo, naglakat siya mo, lagyo. Oo, nalagyo siya. Sa gabi ko no, nagkadto man to ko no. Oo. Nagbili lang ko no sang cellphone number kag ngalan. Ako itong nakuha mo? Oo. A certain Joy Gonzales. Taga Bilamonte, o Bacolod. Okay. So, may contact mo sa di ba doon nakasunalay pa mo before? Oo. Para sa lianay nyo nga settlement ka mo? Oo, sa settlement. Okay. Tapos? Kaduwa na settlement. Schedule. Monday kag Thursday wala siya nagsipot. Pagkatapos ni isang Thursday hindi ko na siya makontak. Hindi na makontak ang number niya, cellphone number. Oo. Okay. So ano na attorney man, kay ako nakabagtanaw, pulis mismo do ginatago-tago man sa identity sa driver sining sining salakyan. So magamo na kung sino ang registered ni sa owner sa LTO, amo na itong pailan niya. Attorney? Bobo Dennis, pailan niya kasong pulis. Pailan niya sa ombudsman. Kundi sa ombudsman sa fiscal, obstruction of justice. O kakwan, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pailan niya na kaso sa ombudsman ang pulis. Kung ginatago-tago sang pulis. Kaya nga tago-taguan niya, that is a violation sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act 3019. Sino to ang investigador gani, sir? Kailan mo? Ang isa, kapailan niyang kaso pulis sa Republic Act 3019, Graft and Corrupt Practices Act. Ang pailan niya kaso niya, ang driver lang kag ang registered owner. Amo lang na simple ba mo doon eh. Okay. Nakakadto ka na sa PAW, Elias? Criminal case. Pailan niya civil case. Okay. Sang Monday, nangay ko to advice sa PAO, pero yung pamatian niya ako niya sa yung ba ko attorney amo ni subong settlement kami by Monday to. Lambal sang attorney ang sige situlan niyo ako masitol. Ang balya balik ka lang di sa akon kung man gayud pangita lang ngalan ko magibilin man siya. Okay. Ti advice sang attorney to ma-settlement kami to by Monday. Mo to ka balik wala na. Wala na mabalik ko. Okay. So, advice nito, okay man ako kung may pautara magani, no? So, paili kaso no? Kung hindi sila atubang simo, kaya dako itong damage sa iyong motor. Damo, gas-gas. Tapos ang manabila ko, hindi ko na ito siya mayo madrive. Balang-balang na bala kong dalon, blaw. Hindi mo na magamit? Magamit naman siya, pero delikado. Dahil sa dalan, bala. Tiway ka na sa mong delivery? Delivery ko, sir. Pag ginahulam ko lang iya ka magulang ko. Okay, so kay damage yun yung motor? Oo. Okay. So, pwede pa rin siya, Torne, makasukot man sa loss of income. Abin, kaso di ba, Torne? Yes, sir. Tanan na nga, tanan nga mga blakuhon mo, ibutang na sa akusasyon sang kuan, ang power abogado mo, butang nga na tanan. Ang tanan nga dangerous permissions na himo sa imo, no? Ara na tanan sa imo nga complaint, filean mo sila sa civil case sa kuan, sa sa Article 2180 yes ng civil code na. Kung sino nakaregister, amo lang na akusar mo, hindi ka na maguna-una kung sino pa iba akusar mo. Ang ngalan lang sa registration sa RCR, kag ang driver, amo lang na akusar mo yan. Ilan na problema kung sino yung ilang alalagson na yung Bobo Dennis. So, imo niya, Tony, mabalik sa PAW by Monday, guro, no? Para i-plasta na kung anong dapat sagid nga imo na Tony. Yes, dapat mabalik sa PAW, kaya nga PAW na mabuling niya, basta nga pigado, kabuligan ka na sa PAW. Kung muna, nag-file ka sa kaso sa isa ka, sa isa ka individual, na tag-iya ka sa lakyan, kay sa driver,
sa pao ka mga yubulig para nga ang pabuligan ka Bobo Dennis. Okay, tara, no? Advice tayo balik ka sa PAO, tapos yun, no, mga loss of earning mo, the damages mo, include mo sa complaint mo, no? Ang ngalan sa registro, tibalan sa kung sino ito yung baligyan niya, unang plastada sa nadira, ha? Siguro ito, plastada mo sa PAO kung anong plastada, kung sino dapat nilang pailan mo sa reklamo or kaso. Okay na, Elias? Okay, sir. Thank you again. Okay, tag na? Okay, attorney. Attorney, thank you again, sir. Thank you. Okay. So, attorney, no, si Elias Gonzales, okay na ba na? Babalik na siya sa PAWAS, sa Buwas Marima, naman, para maplastar niya ito kay Nisati na kastorya naman sa Gapaw regarding sa iyang problema. Elias Gonzales, salamat din sa pagpadulong mo dito sa Bombo, sa pagdala mo sa concern, of course, na mga kasali ka sa Bombo, na matagaan sa pagdamo din mo problema. Salamat din Elias Gonzales, ang Iporok Santo, Barangay Mandalagan. Thank you. Okay. Mga kabumbo sa mo ito, ato sa mga bisita sa bungaga, sa mga hapon. No, attorney, may alip kita dua ka bisita pa diwa. May tulo tiyempo pa man ta. May duwa man day ka babae, no? Bodo bulido duta ni attorney, liga do nagistorya ta duta parte sa carp bo dari man de may ari kita de duwa ka mga bisita concern mamangkot man sila no mga sa sing advice mo kanang lay mo nila no. Problema gini sa duta naman no, taga barangay ko ano sila, taga barangay DSB Banuasang Pontevedra no, sa duta ni abot carp gurni ang mga duta si Ma'am Heidi Luces kag si Ma'am Anita Aluhado no. Dito ka mo mampong ko mamunan si Ma'am Aluhado kag si Ma'am Luces no, duwa sila ning aton nga kwan bisita subong nga aga hapon no, para magkapamangkot no ang aton dring ibisita no. Ara sa attorney Tanyada, makita nyo sa aton nga live kabon no. Kita ya baka mo nagyapon. Sige. Una ang tagruan si Ma'am Kwan, si Ma'am Anita Aluhado no. Okay na go do lapit-lapit lang. Okay lang na siya bation ng mic, sige no. Ma'am Anita Aluhado sa Hacienda Trinidad Astro Farm no, Barangay DSB Banuasang Pontevedra. Okay, hambala ma'am kami mic matupad mo. Ma'am Anita, ara karon sa attorney naton sa attorney Tanyada sa pagkilay niya makita no. Ang iya sila nga problema third party sa duta. Ma'am Anita, pwede mo masaysay abi kay attorney kung ano ang imo concern subong ang imo nga problema, Ma'am Anita. Okay. Attorney, may hapon sa imo, no? Pwede na siguro makuha mo na yung face mask mo. Okay lang man, no? Attorney, may hapon sa imo. Ali kami dili subong sa Bombo Radio, Bacolod, tungod na kapangayog kami sa imo sang bulig. Isa kami ka beneficiary o isa kami ka farm worker sa silang hacienda. Bali kami na 48 kami nga nag-file sa EPFU. Ang igo pagabot sang CLOA, wala kami ngalan nga 7. Amo na siya. So pag abot na sang CLOA, nag-ano kami dayon, nag-action kami dayon nga aksyonan mo na tani ang among nga problema. Nga wala ka mo madala nga 7. Oo nga wala kami madala sa CLOA. Karon, napilahan na katuig, kay tungod nga kumo nga inang amon dala nga maro, nagaidisilis. So, daw hindi pala ma-process tayo ng amon nga mga dokumento. Hasta na lang nagdain na naman ang maro. Amo na. Pili niyo si Maro, ano ganyan nato Maro? Maro Baldonado. Ha? Si Maro Kiray. Sa sanoon niyo tabo, pag-abot sing CLOA ano tuig, nga wala ka mong alam. Actually, may papel kami sir. So, nalipatan mo na? Sa sanoon nag-abot ang CLOA nga wala ka mong alam? Okay, no? Para ma-check na to. Para ba na niya tuloy kung ano nakalawig, no? Sa sanoon nag-abot ang CLOA, di lamang nga wala ang alam nila. Ano nga tuig? 2007 to na attorney. Nagabot ang CLOA nila, puro sila nga 8 o 7. Wala ngalan. Wala ngalan. After sila, nag-verify sila sa
dahil sa ilang maro, until now wala gyapon resulta ang inyong verification gin-file ninyo nga complaint dito sa di ka mo nag-file sa maro lang. Siyempre na kami nagbalik Maro, sa punta iya kita. na hasta nga tagaan kami birata ni aksyon na nila. Anong pinakaligte subong ambal sa maro sa inyo? Okay. Tanya ang subong yung process niya for ang ilang application for So, delayed lang abi. Na-delayed. Anong rason kung nga na-delayed? tungod sa type ng pagsulod nila ang halos ang mga folder na una nila na ginpasa, nakastack man dito sa. Okay, so delayed ang trabaho. Attorney, no? So 2007, 2020, kalawig-lawig na uli. Until now, attorney, wala pa sila ninihay-nihoy, tinabili na sila sa ilang makupdanan nga may mga kuha na attorney. So anong pwede nila pag inabi pahimo nga papadasig ni kiti 2007 na abot ang klowa, 7 sila nabili, way madala until now sa subong wag yapon sing ninihay nihoy. Attorney Marvin, 2007 pati 2025 na sa subong. Ani? Ang nag-claim sila nga beneficiaryo sila anong ila ebidensya nga beneficiaryo sila sinasa nga mga duta Bombo Dennis. Kasi rin nga 7 sila ang wala madala. Ano ang ilang ebidensya sang pag-survey bala sang DAR. Pag-survey sang DAR may ngalan sila sa to sa survey wala. Kaya man ang pag-survey sang DAR na may mga ngalan na nandira mo. Kaya gina-plotting na naday sa surveyor kung sino ang beneficiary sa amo nga lote. Kung sino ang beneficiary sa ano nga lote. Isang nag-survey ang surveyor, ara man na ang mga beneficiary, ginatanaw man na nila ang ano, ang pag-survey. Di sila wala sila nagmamangkot sa surveyor kung nadala sila dapat survey. Kaya ang surveyor Bombo Dennis, amo na yan nag-plotting sa mga beneficiary. Di dapat sa survey na ila na follow up na kung nara na dala sa survey ang ilang ngalan kung wala Bombo Dennis. Okay, so pag survey to na Anita, sing surveyor kuno sanduta to taga Darabe, sa dokumento ara ang ngalan nyo. Ano sa ibalo mo, ara din man ngalan nyo mapito. Oo. Tapos, agin pangayuan kami sa mga dokumento, sang DAR, sang maro na ano. So, nakuging kompleto naman to namon. Okay. Kompleto na itong ginpangayo nila sa amon. So, amo na nga, ang amon nga ginahulat, kay kompleto naman to, kung saan ugid bala ina na i-release sa amon ina ang duta nga gina-claim namon. Sang o ina ninyo ginfile nga tuig? Wala po to sang 2007 nga sige muway ka madala. 2020. Ano nga tuig? Ito ba na? 2024 na to. So last year lang gid. But siling ko naman yung pumangkot kinito, ni gina na Anita yung pumangkot niya sa inyo kung sang pag-survey sa to sa sini mga duta para sa beneficiary nga supposed to be tani madalang ngalan nyo sa 2027 nga release. Pag-survey na before paano nyo na-confirm nga kamo nga 7 alagin man ang ngalan sa listahan? Ara may mga supporting papers kami sa nga gina-support namon. Naging pasa yung subong? Oo. Okay. Ara na tanan ang ginapangayo nga requirements ang DAR sang maro sa amon ara na. But sa inyo sa 2026 nga survey abi para sa o before pa man before nga na-release ang 2027 ara gid ngalan nyo sa listahan as top beneficiary sa area. Listahan sa ano. Ara gid ngalan nyo? Oo. Okay. Di ara gid nga returning ngalan nila kuno. So no kay Nanay Anita, galing kay ti wala sila madala. So naghimo naman sa bago nga dokumento as required sa ilang maro. Nga sang last year nyo lang gin-file? Oo. Okay, so last year madugay-dugay po na guro. Attorney Marvin? Kundi sa survey plan, kundi tapos po sa survey na sa surveyor, sa likod na sa blasang vicinity map. Likod sa vicinity map po survey plan, arada ang ngalan sa mga beneficiaryo
Kag ang ilang alat number. Di may ara sila ng kopya, wala. O may kopya ka mo sina nga survey? Wala. Baliway ka mo try. Oh. Mo i-secure ang to. Okay. Kaya dapat ang una nga nagwa nga klowa is 48 ka mo. Pag abot, tag 43 na lang. Okay. So sa survey gali attorney sa likod sing kuan, pag abot to sing klowa title, wala gid man na yung ngalan na sa likod as beneficiary. Tamo naman kung nga why sila madala, why ka mo qualified? Oo, wala. Pero amo ni sa attorney, ang hindi pa gid na nga sila nga gin final na survey kay wala pa man na sila sang individual nga klowa. Wala pa na may individual klowa ang ginauyatan, ang ginaposisyonan nila subong. Wala pa individual. Wala individual klowa. Bilog pa. Oo. Pila sila ka beneficiaryo da subong? Sa bali, 43. 43. Kung nadala ka mo 7, 50, 48 kami. Okay. 48 kami kabilog. 48 ka mo. 50, 43, at 7 ka mo 50. Oo. So subungin na bilog pa gali. Oo, bilog pa na ang duta ngayon na. So wala pang individual title, tornado collective pa, bilog pa ng title, galing gawa na sila madala nga 7 sa sina nga bilog nga title. Ito di base bla pag survey sa unang mga dokumento ya, wala gid man ngalan niya to na appeal. Wala to, wala. Wala. Tiyo mo na tibot sila kung nag-file ka mo liwat, pero attorney kung pa-file sa subong liwat, ito last year mas ito nag-endorse yung dokumento sa maron nyo, last year lang, bago na. Oo. So lato-lato nyo guro, kaya iti proseso pa man mo, attorney. Kaya man, kundi grupo na sila nga nag-imo sang kwan, sa mga application na mga petitioner na sila mo. Nagpetisyon sila nga ang ina nga particular nga duta i-award sila, land reform ko i-award sila. Nakapirma sila sa to. Kaya man usually bumudines, ang mga petitioner na amo man na siya ang kuan sang dar mag-survey nga ipartidaho na sila sa, for example, ang G-Secretariat, sabi may 30 ka petitioner, ang G-Secretariat partidaho na sa kuan sa 30 ka petitioner, kag may mga individual lot ni sila. Bisan wala na sila sa individual nga title, pero may individual na sila nga lote, may specific meets and bounds na ya sila kung pilaya ang area sa ilaya nga kwan nga ginhatag sa ila, no? Ang point andra kung wala sila na dalada sa sa base sa pagpasang ng petition, wala man ang ngalan nila na dala o kung nakapirma sila, dapat i-verify na nila dayon niya pag-survey. Kaya pag-survey, ginabutang na kung sino ang ngalan sa mga petitioner, kaya ginaproban sa dar nga ina nga particular nga do, Thailand reform, ara manatanan nga mga petitioner, ara manatanan sa sa likod ng title sa sang duta. Nga ini si petitioner amo nang iya nga misanbad sa nga duta, title lot number ya. Ini nga petitioner, lot number 1 siya, lot number 2, lot number 3. Tina sila, base isa pag-start pa lang niya, wala na naging dala ang ilang ngalan sa petition. Sa start pa lang sa una, pa to before 2007, base why madala ngalan nyo to, na ni Tara Mangged, ang banabalan mo? Yara. Tapos, kaso lang yung practice nila, nakato sila sa region to. But paano hambal kasi ito ng kanto, paano hambal ka region sa iya. Okay. So, namin gano'ti, gimuon lang rin na, Anita, attorney, kaya may mga bago na mga gi-require sila ang DAR, ang maro nila sa Pontevedra, na napas naman last year. No? Siguro tinaigi ko sa imo, yan kasi kamo nga bago nga pito, ang inyong petisyon nga doon, ang di sa imo nag-apon sa itong bigad, to? Sa 207 gapon, nga dapat ma-include mo dito. Okay. So, siguro from time to time, mo na ni Attorney Marvin, ni Nanay Anita nga i-follow up nila dito sa Maro. Okay, kung last year mo pa lang napasulod mo dokumento, kompleto na. Ang dokumento mo ito nga nahatag sa last year. Okay na. Tilo-tulato mo lang na siya. No? From time to time, i-update mo sa Maro sa Pontevedra kung ano nang update sa imo sa dokumento. Okay. So, Nanita, atag sa mga problema sa mga bahin. Okay.
siya rin naman din attorney, okay na si Nanay Anita Alojado. Si Ma'am Heidi Piloses naman ni attorney sa Hacienda ano ni? Kasalagan. Viejo, Barangay DSB, Pontevedra, Managyapon, no? Ma'am Heidi, ano yung problema mo, ma'am? Ang problema, Kuya Attorney, kaya 98 kami ka-beneficiary mo. Okay. Nga may mga kluwa na kami nakapirma, kami ipipyo, tagaan kami tanan dokumento. Ang problema ko, nga ginaptan pa kami denying. Sang gindinay kami. Ano ba siya na kuha na kamo? Beneficiary na Beneficiary na kami. Nasisan ka na? May individual title? Why pa? Why pa kami, bali, ang process ko na subong ang 10 hectares na gin pa win-win solusyon na namon, nakuha namon ang 5. Ano nga nag-process naman ko, ang 1-13 hatag na Manila. Pero kluwa holder gid kami nga taga-dira gid kami. Kay may mga kluwa, may ngalan na kami sa kluwa mo. Okay. Pero oras amo na among mga kluwa. Ready. Okay. So ang gindinay ang ano? Gindinay kami nga way kami kuno ga obrada. Dahil gina-process ko ay kabana ko. Kay driver gid ya mong samantalang baguhan niya nadala kami nga dumaan nga may kluwa, may payroll, may is na. Way pa madala. Way madala sa pagtaga-ay sa dota. Ate, abi ko na yung bana mo, beneficiaryo? Oo, beneficiaryo. Kaya may ngalan na kami sa kluwa. Ang Sino problema. ngalan sa kluwa mo kung bana mo? Ako na ngalan. Kaya tinapatay lang napatay bana mo, gin-transfer si sa mo. akon, oo. Ti ano nang ginapailan nyo sa buong dira nga petition? The same nang ligapo nga duta, ano? Amo man nagyapon nga duta. Teng namin ko gusto ko tani. Kaya ngalan namon mara sa kluwa. Partidahan kami nila insakto. Kaya ang dumaan nga 98 ni ka-beneficiary. Pagkatagay sang dota, iktada rin 64 na lang bilin. Di sa 64 bilin, kami nga 34, ang 25 na abtan tinayeng, ang siya mo ay amabtan. Ti, ang gina-process ko na subong, ang 10 hectares, kaya ginpahagi ito nila na ni attorney, na kung pwede, kaya may utang sa land bank, i-win-win solusyon ng anay. Ito kung pwede, 5 lang yung inyo. Kaya matamato lang namon ko, ati daw, kalabo ang mga nakadugay na aw. Ang ginapagita lang tani namon, equal partida lang kay taga-dira man kami mo. So pila na lang na bilan dapat partidahon yung tani? Kaysa kasi tao na 292 gida kasi isa. Ang ginimo nila ya co-op amo ng 10 hectares. Nga retention na isang tag-iya. Kamo membro man sang co-op daw sa grupo? Hindi? Hindi kami ya. Lain kamo ya? Lain man kami ya. Okay. Give ato pa dati si attorney kung anong pag-chindi ato. Attorney? Tony? Bumbo Dennis, may mga requisitos ina mo. May mga requisitos balay na ang magpa-beneficiary ka. Ibada may mga requirements na kinanglan ma-member ka na sa cooperative para nga para nga maka-beneficiary ka. Ang iba naman ang amo mismo tag-ising dota, so for example, ang mga tao niya. Tapos, ang tag-iasing dota, ngay pa na-reform niya, gusto niya ang mga tao niya, mong mga beneficiary, ihatag na sang amo, ang mga ngalan sang tao niya nga gusto niya makabaton sang amo, iya nga land reform nga dota, Bumbo Dennis, pagi sa land reform. Kaya ako niya wala ko balona sa ilan nila nga requisitos, kung paano na yang may mga paano na naging beneficiary ang mga beneficiary sina sang ang mga dota, empleyado bala sila sina sang trabante bala sila sa sang amo yang tinda o kung ang ilang ang ilang status nga ang naga-claim sila nga maging beneficiaryo sa amo yang dota, Bumbo Dennis. Bana ko driver. Bana mo driver. Ikaw ya. Nasa balay kag obra mo ko na sa tiyak. So po siyon attorney ang ngalan gid nga una nga beneficiary sa dota ang bana mo. Ako na kay napatay na santis na pagpangatag. Ang una ko okay. Sa una gid bana mo una ngalan. So pag nabatay na siya, nakaproseso ka nga transfer mo? Hindi sa kluwa, bali ako na nangalan. Okay, so may kluwa na. Ari collective na lang. Oo, collective lang. So pag abot sing kluwa nga collective, imo na ngalan. Okay. So imo ikaw na sa buong beneficiaryo. Ako nang beneficiaryo. Pila na karakter ang kalaparan sa duta? Ang ginahatag lang sa amo niya humlat sa 34 kami ang ginatag lang sa amo niya balayan.
Humlat. Humlat lang. Te, anong gusto nyo daw? Dapat may ara ka mo May ara di kami ay. Oo, kay ti dumaan di bana ko mo. Ting duta sinasubong may gataloman na daw o carp na nasubong? Carp na nasubong. Why ka mo ti madala? Why? Pero paano sa una kapag pamembro sing bana mo ano to petitionan law dito sa carp dito tani? Carp gidya eh. Okay. Kapag patay sang bana ko, napatay na ng bana ko 2007 amo pag pansang kluwa. Pagabot sa amon pagwa sang kluwa. O ikaw na? Oo, ako na. Tipo humlat lang ginatag sa inyo? Humlat lang. Sa 34 kami humlat lang yung ginatag. Okay. Sa kutob, sa mga dumaan, amo pa yung nabilin. Okay. Ari, So ito, lang. ang ginatag sila yung mga dumaan ng workers, humlat lang. Ang mga baguhan tiyabi. Natagdawa ka tuig. Una, ulisin nyo. Ang subong nakabenepisyo nga may duta, nga may ginatalomag. Talomag sila. Okay. So inyo guluyag nga dapat matagaan mo. Matagaan kami ay. Kaya sakit naman nga dumaan kami ay. Hindi kami pagtagaan. Okay. Attorney, ila gali ang gusto maka-avail man sila sa duta nga ila talauma kay ginatag sila ya una is humlat lang. Attorney, anong himuon na ni? Bumbo Dennis, ang sino ang nagadesider nga ihatagan sa sim humlat? Sino nagadesider nga tagaan sila sa agricultural lot? Sino na tagisisyon nga tagaan ka mo humlat? Ang Maro, sang una nga si Maro. Ang Maro? Okay. Ang Maro ko na attorney nagdesisyon nga gaan sila humlat o may dokumento di siya nga humlat na ginatag sila 34 sila attorney. Ti gusto nila nga matagaan pagid ka mo sing duta gidya nga talauma attorney. Amo na gusto pagid nang matagaan sa sing duta nga talauma hong gidiya magluwas humlat attorney. Kasi ang kuan lang na, ang darlang na kung agrabyado sila ya sa decision ng Maro, kanto dari sila sa region. Dira sila sa region mareklamo kay para nga ma-decidian ng region ya nga ang Maro nga humlat lang ginatag sila. Kaya kung sa agad na sila reklamo sa Maro, kaya masila yung Maro nga mula na nga kung yung decision, paglagan sila dari sa region para nga dari sila sa region ya, ma-apilar sila kung nga ang humlat lang wala sila sang luti para tali o mahon magbudeng. Okay, sa mo advice na attorney, kadto ko mo sa region, kag mag-file mo to petition. So mangkot lang lo attorney sa region ako na anong ilay mo nga makapile sa petition nga magaayog ko sila sa duta nga para gid umaan la attorney. Ang magkadto mo sa region ang inareklamo ninyo na subong sa kay Bubudines, amo man na ang reklamo sa region. Okay. Si Atagnay, hayde kadto mo sa the region office kag magpangunsiho kamo to kung anong pwede nyo mahimo nga gusto ang bala kamo to nga gusto nyo magangkon pagidya sa duta nga para talumahon magluwas sa inyo nga humlat ginatag sa inyo. Amo na inquiry dito sa region para matagaan kamo ng mga requirements nga maproseso nyo mamayde. Klaro? Okay, no. Masalamat TV sa attorney si Nanay Anita, si Nanay Heidi ketis na tagklasara na sanagan kamo sa inyo problema. Nanay Anita, Luado, anong mensahe mo kay attorney Abe? Attorney, bulig sa amon, kabay pa nga ang amon nga gina-claim maangkon man na namon kay kadamo kadaan sa among kabataan bisan tamnan na namon sa mga mais na da kundi siyempre may pangabuhian man kami, may mga estudyante pa kami nga daan kagaling nga attorney sa una pa ya worker gid kami dira amo na gani subong duga sakit man ang buot kuya nga kuay kami kabelo si tatay da kabo budigiro ang bala ko manog karo manog sadol manog kun oras nga off season Nagpasalamat din kami sa imo attorney sang imo bulig. So ang Ginoo makita gina nila kung ano ang amon nga sitwasyon kag una-una sa tanan. Ang Ginoo amon ginapasalamatan kag sa imo man attorney kabay pa nga
good health ka lang permi, kagkadamo sang mabuligan mo. Kag, ang mahambal ko lang, God bless sa imo. Okay. Kagsa kay Sherman, God bless. Nanay Heidi Luces. Ngayong hapon man attorney, ako nagapasalamat man ko sa imo kay kadugay na isang amon pag-process, kabalik-balik amo magihapon. Nakadesisyon kami nga magkadto di para makapangayo kami kay attorney sang advice kung ano man ang dapat namon imuon. Madamo gid nga salamat sa imo pag-advise sa amon, gabay pa nga matagaan ka man sa mayong lawas. Sige, si Nanay Anita Alojado kag si Nanay Heidi Luces na sa Barangay Disbi. Vanuatu Pontevedra. Salamat manay sa pagpadulong niyo sa Bombo sa pagsalig ninyo ngati sa pagpadulong ni matagaan kamo ideya kung anong magisabat sa inyo problema. Salamat kinay. Salamat gid sir kag kabay pagid nga ang among gina-claim mahatagan sa solusyon. Thank you so much kay God bless us all. God bless Bombo Radio nga nagapamulig sa mga may mga problema. Okay. So, attorney, Marvin, sa mo aton duha ka bisita o tatlo tanan ka magbisita aton siling hapon alat attorney, nagapasalamat gid sila sa imo sa ginhatag mo nga abiso nga ideya sila attorney Marvin. Yes, bumuditnis madamo man salamat nga may oportunidad kita nga magserbisyo sa aton nga mga kasimano Babo Dennis kay sa sumulunod sa Bombo kay sa aton iya nga mga followers si Sir Joseph Pacifico, si Pastor Aros, Pastor Orquista kag nga iba na to palamati si mga Tanyada family. Bayong hapon sa inyo tanan sa mga Luston family ang inyong abogado sa Kanginan. Attorney Marvin Tanyada, nagasiling good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Attorney Marvin Tanyada, aton abogado sa Kanginan kag sa atong mga bisita sa bungapon. Salamat gid no sa inyong pagpadulong diri sa inyong pagsalig sa Bombo Radio Bacolod. So kamo dira mga nagapamati nato nagataw sa Facebook kung mayara ka man problema, gusto matagaan sang pagtamod or mapakayuan sang ideya, pwede gid kamo no makapadulong diri sa atong stasyon tag sa Domingo alas 2 tudto alas 3 sapon no? Para makwanta ma-refer ta inyong problema sa aton sa abogado sa kay Attorney Marvin Tanyada. Wala ta panahon na diri pagpalagad siyempre atong tunan do relax and lex kita na makita next Sunday edisyon sa aton na palatuntunan. Standby na kamo sa masunod nating programa ang Dr. Bombo sa kay Bombo Faith El Siario. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kalabanan ang batad, may katakuon sa 0.5 to 1 cm kag masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Bilang nagaisahanon ng Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sa aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sa populasyon ang mga Roman Catholics kag sanguna ang mga tumuluo human gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sa importansya sa pagsimba kag ang church etiquette. Sa mga bitamina, ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ay mo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sa temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Ang mas ang mga tiny droplets sang tubig upon ice crystals kaya makitan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panahon sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sa aton temperatura and reflecting sunlight in providing precipitation. Initan vital essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labinagid sa aton nga mga tao sa ribuluan nga sa patag sang meteorology ang mga panahon sa aton atmosphere mayara sang 4 ang cirrus, cumulus, stratus kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition upon lakad sa panahon ang pinagi sa cloud types. Kataason upon gabuon sa panganod. Kung ang makita naton sa kawan
attention cirrus sa clouds ginahambal o kung sang ining pari feathery o kung clouds pastor nga man. itsura Ah, daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude nagaindikit ini sa fair weather kun puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower appearance ini nagaindicate sang fair sunny weather apang pwede man nga mag-develop into rain-producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatakon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung Stress ka grayish bala, ini pag rason kinahanglan nga mo sang nagaguom break, ang ang palibot. pagsaka sa Nagaindicate bukid ang ini sa makabulig, agud pagpanaliki, madulang dabo-dabo stress, o apang kung nakahibalo ka bala magkaproduce nga sang magluwas snow sa sa mga mental health, punsod nga mayo may manini winter para sa season. lawas. Samtang Ang ang hiking billowing isa ka towering cardio nimbus work. clouds naman nga ang itsura do kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkakatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarto. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sais minutos na ang nakaligad sa takna Philippine Standard Time. 6 minutos na ang nakaligad sa takna sa alas 3 sang hapon. Ngayong hapon, Pilipinas, Western Visayas, Negros Island Region, Syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa atong programa subong hapon ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa dilisuan sa inyong mga radyo. Live man kita sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod, kasubong man makita nyo man kita dira sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Pet sa uno na kita subong bulan sang Hunyo tuig 2025. Una nga adlaw sa bulan sang Hunyo. So sa aton nga mga kauturan, ti kamusta kamo dira? Kabay pa nga maayo lang ang aton nga
ikaayong lawas, maayo lang aton nga sitwasyon sa pihak sa mga pagpanghangkat sa aton nga pagpangabuhi. So, subong nga Domingo, ang ato naman nga istoryahan diri sa Dr. Bombo, aton balahibaluon, kag intindihon kung ano ni bala ang tawag nga hemorrhoids ukon almorana sa local term. So, subong nga hapon, aton nga makaupod si Doc Cesar Yap, para nga siya ang mag-explikar sa aton, magapatpat diri sa kahanginan, kung ano bala ang almoranas, kag ano ang mga misconception sa ginatawag nga almoranas. So sa piyak nga linya, aton na i-welcome ang aton guest doctor subong nga hapon, si Doc Cesar Yap. Doc, maayong hapon, kaupod mo subong nga hapon si Bombo Glory Faith El Shario. Yes, may hapon na nag-glorify El Serio, may hapon na sa itong tapos ng DYWB ang Bacolod, Bombo sa Bacolod City, kag sa bilog ng kalibutan. Ito at sa mga FB friends, no, sa aton sa live. Kumusta akong sulod, Mumupay? 5x5 Doc, ang imo nga sulod, loud and clear. Salamat, thank you. Yes, Doc. So, subong nga hapon, Doc, ang aton nga napilian naman nga i-topiko subong nga Domingo, ang almoranas. By the way, kamusta ikaw? Sakaloy sa mga Diyos. Nagasikat doon kapon, no? Kaya ikaw man, no? Kumusta ka mo doon subong sa Bacolod? Maayo man, Doc, bisan medyo mainit ang aton nga panahon, gapadayon kita, kag bisan nga kung kaisa medyo naga-overtake man ang aton nga mga kauturan, kay balaman naton ang mga sitwasyon sa monkeypox. Pero sa sunod na naton i-istoryahan pagidugang ang monkeypox, Docs, pero subong nga hapon ang aton nga itutukan na subong ang hemorrhoids. Yes, daw kagtiling ta. Ini nga topiko bala pa wala kala ni balang na diskusyonan mo bo faith kay tungod yan iya halos kalabanan may ara sini pero nohuya lang pabalo, no, na may almoranas timo, no, di bala. So ginipta din na, no, dapat wala sang erectile dysfunction sa mga kalalakihan, no, wala nagitindog ba si Manoy pero tinuya basta mag-apo, no, damo na bala. So mo man ang almoranas kung hemorrhoids mo bo faith. Kaya ang misconception pagid bala Doc nga do ka huluya tuod nga ano, pero ang realidad is nagakatabo niya. So kinahanglan naton nga istoryahan kag inchindihon medically ko ano bala ang ini kag anong pwede naton mahimo para nga may ara bala ini nga home remedy o kung ini bala ang aton mamangkuton man karon sa imo kung ini bala ang cancerous. Yes, tama, no? Tama ka naman. Okay, magsalita ng almoranas, sa laban-laban na iya, barikos sila, no? Kita na barikos mabayi, no? Sa silab lang tiil, no? Naghabog ilang vein. So, mo ng almoranas, no? Hemorrhoids, so, actually, vein na siya, venous plexus na sa sulatong ng buli, nga, kung humabok na nila siya, laban-laban. Kung may sintomas na, kamutaw na ito niya nga, hemorrhoids o almoranas. Actually, may arag yung magkita yung mga so nato mga veins sa itong buli na yun, ang purpose na para makasyon, no? Hindi blood na mabudlayan. Pero, pag humabok na siya, kag magdugo, kag magkatol, kag magsakit, ha? Laban-laban, may arag na tanga, tawag na hemorrhoids, no? Ang okay. Doc, una gid sa tanan abi, ano gid bala ang rason kun nga ang isa ka tawo nagaka-almoranas how? Yes, no? Magsalita nga almoranas, si kalaman ginahalinan sila sa sobrang buna. Mamugat ka bala, either may ginakuat ka nga bugat, no? Or nga, constipation, no? Ginbulay ka sa pagpamusoon mo, hindi kayo mga pagpamusoon. Ito mo na, gabi mo nga pagabuna, ito mo na naghahabok na ang mga pressure sa imong nga buli, sa imong mga kaugatan, sa imong venous plexus, sa imong hemorrho, ang nagabarik ko sa dayon mabupay. So constipation is isa, no? Na ginalinan, ang sobrang pamugat pagin. Kadua, kung the video tambok ikaw, no? Na mga dagpuan lang, kalabanan na, posible na may hemorrhoids man sila, no? Kag ining dugay lang pungko, bala? Dugay lang pungko sa sa banyo, sa patillas, so? Kung mamuson kita bala, no? Dugay ni muda nga pangbawas, sa man na ginhalinan man nga, posible man ka magka-almoranas. Sa atong trabaho, no? Sa media, na pinungko lang sa permission booth, no? Na, so dapat yan, no? Dapat wala-bulag kita. Sobrang pungko, sobrang man nga kayo na, ginabagin na ang magudang pumuson, ginasubol ikaw. Mas pasensya lang sa kakaon subong, no? Ha? So, nabudlay ka mag-constipate, pero ang dugay man nga lupot. Sige man yung mga basa sa imong pumuson, no? Isa man yung kakausa man sa
almoranas, no? O inabalang kulang bala sa fibers ay mo ginakaon, kulang ka bala sa dahon, kulang ka sa kunano sira nga para tani malimpyuhan imong nga tiyan nga maghumok ang pamuson, isa man ang kakausa sang almoranas, pati na ang pagbusong, no? Ang pagbusong bala, no? Sa man kaginabilan man nga pagka almoranas man ay isa ka babayi nga nagadala sa iyang kabataan. Dok, masalot ako nga ang isa ka nagabuso nga babayi prone sa almoranas, how? Yes, no, kaya mantin, siyempre, dako ang iyang ginadala, dako iyang tiyan, iyang abdominal pressure, so naga-push, no, padalog, tapos dugang pagdiyaman niya constipation, or iyang persa sa pagpangusong niya sa pagbuna, no, kasi mismo at paglaban lang may ginabitbit kasi mo nga, no, di ba nga extra nga baggage, so nag-spring ikaw, bubupay. Okay, Doc. So, ang Doc, ng pamangkot, ang iniko nung nga balatian para lang ni sa mga katigulangan? Actually, wala. Damo sa mga hobinis, no? Nga nag-suffer masang hemorrhoids o kung almoranas, no? Pero kalabanan sila siya bubupay is nag-edad mga 45, no? Nagasugod na sila, mga 45 to 65 years old. So, aral na sila kalabanan nga bubupay, nag-suffer sa hemorrhoids, no? So, Doc, ang almoranas, pwede mo siya makuha. Siyempre, one is ang imo nga diet kung kulang ka gid sa fiber kay constipated ikaw. Yes, tama gina, no? Tama na kung kulang pa sa fibers. Kaya mo, ini mga fibers bala, no? Kung paano mabisa mga tinapay ni mo, dang ilang panghaon, karne mo, ilakaon, isda mo, ilakaon. So, dali na yan, sa tiyan pala ni mo yan, tunaw na siya sa acid sa tiyan, no? O galing, siyempre, so pag-abot sa mo tinae, sa mga small intestine, sa small intestine, wala na sa sang nabiling dito ng fiber. So, buto nun, wala na sa sang ugaon. Kung mo na dahil nagatubol ikaw. Pero kung palakaon kayo mo isang isang dahon, no? Palakaon kayo mo isang prutas, no? Mga nuts, no? Damo sa fiber. So, buto lang sinaya, ang hindi matunaw sang acid sa mga tiyan, nagkakanto itong fiber sa mga small intestine, ito ginasiligin na ito, no? Nagdadako ang imong volume sa stool. So at the same time, nagkahumok imong pagpamuson. So that's why, kung lubo imong mga fibers, amo na, laban-laban magka-constipate ikaw kapag ka-almoranas, no? Ugaling, no, kung buffet. Yes, Doc. Kung fibers lang, kulang. So dapat kaya, kung fibers lang, butilingon, kulang na siya. Kaya nga, magabilog na ito karon. So dapat inom kayo damo ka tubig para nga ang tubig mismo mo itong pahabok sa imong nga fiber. Dapat naman ispungha lang malamala. Ay kung ispungha lang mo kahunon, wala to sa tubig. So, wala siya kadamo. Pero kung ispungha nga may tubig, nagahabok siya. No mo na sa fibers na to, no? Ang utan, ang prutas, no? Nga, nagahumok yung pamuson. Kag ang manamit pa, kaya daw silig doon sa imong intestine, iya patuloy ang silikon, ang tanan yung mga hilot na tutani, ang masulod na tani pala sa itong blood from the bubupay. Thank you. Isa ni bala, Doc, ka signs ng infection ang hemorrhoids? Posible, no? Kaya nga, pag nagisi mo buli, no? Kag may dugo na, for example, sa butilingon, may pilas na siya. Pag may pilas na siya, madali yung mag-intra ang kagaw, ang bakterya, ang dapaw, no? So, posible yung magka-infection na siya. So, pag nag-infection na, like proctitis, no? Butilingon, nakakilala mo na posible sang antibiotics. Naman, ang panit ni mo mismo, magka-infection na siya. So, mas nagdako na ang kabudlay nga nagadugang, nagitapat ang sakit, ang kakatol, no? Kag ang discomfort sa isa katao nga may almoranas ni bupay. Okay, Doc. So, ano ang aton nga likawan nga kaunon kung ikaw ang may amos ni Doc? Yeah. Damo nagasiling ko nga kung magkaon ka kuno sa mga mga makahang, like katumbal, mga spicy foods, no? Nagapa-almoranas kuno, no? Pero sa reception, wala inasing kamaturan gid. Pero kung ara na yung almoranas, no? Kag ara ka na sa tawag nga nagahubag na siya, no? Kag kapi pa may gisi ng panit, di mo buli na yon. So karon ang kinaon mo to karon nga spicy foods, like for example, abisang pepper, no? Asang katumbal, so kay may ara sa ng substance mga capsaicin. So ina capsaicin na siya, posible hindi ito ma-absorb sa halin sa small intestine, kung matuto sa mga buli, nagkaka-irritar man, no? So pag nag-irritate na siya, posible na siya nga makakatuga pag isang dugang pa niya, discomfort.
Pato niya nga puli, buffet. Yes, Doc. So, Doc, kung example, may-ari ka na nino, nga may hemorrhoids ka na. So, ano siya, pwede siya nga mag-heal lang kung i-change mo ang imo nga lifestyle or kinanlan mo gid siya ipakakas through surgery. Yes, tama na. Wala mo gid salamat sa pamangkot. Kaya ato na yung taning panumtumon nga ang hemorrhoids may stages man na siya, no? Bumuti. No, busa ang stages wala. Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, no? So ang stages ato na gani ko no, pero nato na do ka klase ang hemorrhoids. May aragtatawag nga external hemorrhoids, so may aragtatawag nga external hemorrhoids, no? So ang external hemorrhoids adin sa babaw sa mga stage 9, ang external adin sa dalom, no? Karon posible na siya nga by stages wala nagalain na siya, like for example, no? Internal hemorrhoids for example, kung stage 1 pa lang siya, gahabok pa lang siya, pero wala pa na ganis ang sintomas, no? Wala pa na sa symptoms, stage 1 na siya. Pag naghabok siya, nagulbo na to, may nakita lang kung unod yung nagagawa sa mga buli, sa mga ariputan, no? So stage 2 na siya. Pero, gusto mo kasi hindi siya, nagabalik lang siya, bukupit. Sabi, tapos kabutoon, nagulbo siya, no? Tapos pag ulbo yan sina, may discomfort ka, pero nagidugay mabalik man siya sa babaw, sa sulod, no? So stage 2 na. Now, ang stage 3 naman, naghabok siya sa sulod, may sintomas ka na, nagulbo siya sa gwa, pag buna mo, pag namuson ka, nagbuna ka pagwa, so hindi siya dali mag-uli. So kailangan na gidya, kamuton mo gidya, isulod mo gidya balik, no? Para nga mauli siya. No? Amo na stage 3 na. Karon, kumabok siya karon, pumulbo siya sa gwa, pagpapabunan mo, ginbalik mo sa imong kamot, inuli mo siya sa sulod, nadugay balik na naman sa sagwa, iuli mo na, so posilingon, stage 4 na siya, no? So ano ang himuon, no? Na actually, sa result shown nga, may ginatawag lang rubber band, no? Kita na sa siko, kita ka na ba? Ayan, ginakapon lang mga idol nato, nga sila kapag nila sang plastiko ang itlog, no? Ang lagay sa ilang band, no? Para makakas. So doon mo ng prinsipyo sina, nga higta mo lang sang rubber band, no? At nung nagwa dito nga bilog, no? Tapos makakas mo lang siya, move mo ng rubber band, no? Stage 1 to 3, or 2 to 3, pwede na siya mahimo, move. Pero pag stage 4 na, hindi na gidya mapagkaswerte na kasakit, nag-thrombose na, may mga dugo sa sulod, no? Nagklatas, sakit na katamaan, so laban-laban ginobran siya na hemorrhoidectomy na. Operasyon na gidya, no? Move. Para makakasagilan to ang stage 4 ng hemorrhoids o kung almoranas, move. So, okay. So, thank you, Doc. So, sa mga amo ni Doc, paano naton ning ma-avoid sa aton nga mga kauturan? Kay syempre sa aton tuod nga lifestyle subong. For example, ikaw naga-drive ka pero ang imong nga gina-drive is long drive, long distance, especially kung ikaw ang naga-deliver bala sa mga goods ni bala Doc ha. For example, ang imong nga delivery is halin ka sa Bacolod, gakuha ka diri sang imong inog-deliver, ang imong deliveran is ato pa didto sa San Carlos City every day. Amo nang imo nga routine. So ano ang imo nga himuon, Doc, to avoid this? Yes, no? Every 30 minutes, no? Kada 30 minutes, kada tong asa oras, pwede lang tani man, no? Minsan, pundo ko lang kadali, naog ikaw, yud-yud ka dira, no? Minsan gamay lang lakat-lakat para kasirkulit naman ang dugo sa mga lawas, pati man yung mga tinahay makasirkulit man. Then balik naman sa biyahe, no? So kung pwede lang, every 30 minutes or every hour, depende sa imo yung pero tama-tama bali mo, kay kung sobra naging magkadugay ni mo pinungko, no? Isa sa ato nga sa opisina, no? No? Sa dugay mo pinungko, nagdako ang pressure sa imo tinai, no? Tapos ang position pa nimo wala pa hulag-hulag, so nagdako ang pressure sa imo buli, laban basta magka-almoranas ang isa ka tinuka mubupay. So amo na, Doc, no nga kay init siya, Doc, no? Kay ang wala ako kabalo kung miss lang ni siya or fact man ni siya, no? Kay ang init sang aton nga lawas ang naga-contribute man kun nga ang nagaka-hemorrhoids ang isa ka persona. Yes, it could be a myth, it could be a fact. Pero dato pa nandun sa isang mga countries nga matugnaw man ang panahon, damo magyapon sila ka-almoranas. So butsilingon, init bag sa tugnaw, basta mamugat kay mo matambok ikaw, no? Wala kay ng tubig, tayo mo fibers, laban-laban, posible nga magka-almoranas magyapon isa ka tawo, bisan hindi sing mainit ilang
kapalibot bubukid. So dapat ang aton nga obrahon is i-maintain naton ang aton nga body temperature nga insakto magkaon kita sa madamo nga fiber kag dapat mag-inuman ta sa madamo nga tubig kaysa nahambal mo gani kakaina kung fiber lamat na nga fiber nga wala man sang sang liquid nga nagatunaw sa aton nga fiber nga ginakaon problema man gihapon. Tama gina, no? So, kailangan gapon niya ang adequate gapon niya nga body fluids, so tubig atong imnon ni tani magdubo sa ulo ka baso nga tubig sa isa ka adlaw para nga laban gid may may matunaw dito sa atong nga fibers nga mapahabok siya para maghumok ato nga pagpamuson. So, we need gapon niya water gid gapon, no? Mamubupay. So aton dok nga nga iklaruhon lang nga ang spicy foods pwede siya mag-irritate sa aton bowels pero hindi na siya ang sole nga rason nga nagakaalmoranas ng isa ka tao, tama? Very tama gid yan. Tama nga bubupit, no? So hindi na matuod ya kung palakaon kay mo yan sang makahang, no? Magkaalmoranas ikaw, no? Tani tanan nga Bicolano, no? Tanan nga mga daw, tanan damo sa tani almoranas man, no? Pero kung ara ng almoranas, ara ng sakit, ara ng katol, no? Ara ng discomfort, so hindi ani magkaon sa makahang kay posible nga basi hindi matunaw sa babaw pa lang yung mga capsaicin, no? Ang ato lang chemicals, no? Sa ato niya katumbal, so posible maka-irritar kung ara na nag-atake ning mga almoranas bubupay. So, thank you, Doc. So, isa pagid ka pamangkot. Makalalaton bala pagi sa kay kun ang isa ka pamilya nimo mayara sang hemorrhoids na gamit sang CR. Is it contagious, Doc, nga paagi lang sa toilet seats? Yes, sa kaloy sa mga Diyos, hindi siya makatalapon, hindi siya makalalaton bubupit, no? Ang makalalaton na iya ang lifestyle sa pamilya kasulod sa balay. Kung kulang permis ng fibers sa atong pagkaon, kay puro ta karni, puro ta baboy, no? Wala kita sang utan, wala kita sang laswa, di makalalaton nila. Sa kay bilog ka pamilya ang nagabatya sila. Kung atong pamilya sa balay, hindi pala inom tubig, no? Kung atong kaupo sa pamilya sa balay, puro mga tambukan, no? No? So, posible makatalapon siya as far as lifestyle is concerned. Pero sila yung nalatnan ikaw kayo namutong isa kami almorana sa kubeta, no? Tapos niduro, tapos napungko ka man, wala kalmoran, nalatnan. So, hindi na matabo iya bubupay. Thank you, Doc. So, hindi ako mag-exercise kung may almoranas ko, Doc? Pwede gapon yung exercise, no? Ang ina-advise na lang yung gapon niya is more on isotonic, no? Lakat, no? Cardio. Lakat lang, not just plain lakat. Hindi magkailangan ma-jogging. Gagit, no? Kag ibawal, ini mga muscle building exercises nga naga-barbell ka, no? Muna, so bawal na siya. You're using a lot of pressure sa imong abdomen. No, gapangusog ka bala, nagabalsalba man over ikaw. Kung dako ginang pressure pati mo tiyan, pati si mga buli, no? Amo na. So, parang ang yun lang yung exercise, stretching exercise, yoga, no, mga diet, no, wala bala. No, dako na nga bagay nga para makasirculate ang dugo. So, we need gapon mag-exercise. Kaya kung hindi man magulag, kung hindi magulag yung lawas, hindi man magulag yung tinai. Kung hindi magulag yung tinai, nag-constipate ka na gintapat. Yes. So, Doc, ang hemorrhoids is a symptoms of cancer. Salamat na pumakot. Okay nga, ga-overlap lang yung isa. Nag-overlap ang sintomas. Ang signs and symptoms ng hemorrhoids kagsang anal cancer o kung rectal cancer, no? Kung colorectal cancer sa imong tinai, sa imong intestine. No? Nag-overlap isang isa. But the good thing is, hemorrhoids is not a malignant disease. No? Hindi na yung cancer. Hindi na yung cancer. Ang problema lang galing niya, base abit lang yung hemorrhoids, kay layo lang gali cancer na. So that's why pag muna kung may sintomas ka na sa hemorrhoid, kung may dugo-dugo na, o palanta na sa inyong doktor, sa inyong family physician, sa inyong family doctor, para nga matanaw ka na from babaw to dalom, agot naman siguro sa inyong family doctor, kung sakto giman siyang hemorrhoids. Kaya base may idugang lang nga laboratory test, no? Inyong family doctor, may KKB niya ikaw, no? Ano ganing KKB? Quote-quote buli. Tanaw niya ito yung mga buli, no? Puto niya. Hindi man na masakit, may pampadanlog. Tanaw na ito dito, hikapo na ito dito. Kag kung kinahanglan, gid nga tanaw ni mga laboratory test, para sabihin natin nga fecal occult blood, kung may nagkapanagok na dugo, no? Sa mga hiko, no? Tanaw na ito dito. Base i-refer niya ikaw sa gastroenterologist, kay base linglingo dito sa either colonoscopy o colposcopy para maklaro gid kung tuod man yang
may posibilidad ng cancer. Pero more often than not, no, hindi lang tayo mapakulma, kaya man kalabanan sila siya hemorrhoids o kung almoranas. But, amula na, palantaw na gina sa doktor para nga temprano pa, kung ano naman ang problema, maagapan nga daan, matempranuhan nga daan, mabukay. Yes, Doc. So, ang hambal diri Doc, kay nag-research man kita, hindi kita kuno mag-assume nga ang bleeding o kung rectal bleeding is hemorrhoids na siya. So, especially kung ang imong bowel movements routine is naga-change kag ang color consistency sang imong higko. So, bale, hindi ta kuno mag-assume nga ano lang siya, hemorrhoids lang siya. Kay maybe, basi isa siya sa mga bagay nga makalid sa pailayo lang sa colorectal cancer o kon anal cancer, Doc. Oo, kanami, no? Thank you, Kidros. Amo nang manamla ko maalam yung mga main anchor, no? At least, hindi na mabudlay para sa aton mag-explain. You're very right, Yatod, no? Ha? Sabi na kung ano ang mga sintomas nga nagapadulong na sa kung basic cancer na, hindi hemorrhoids, no? Number 1, ito nga bago lang bubupit, sudden change in the routine sa imong pagpamuson. Tubol ka subong. Then after pila ka days, naglupot ka. Then paglupot mo, dugay-dugay, nagtubol ka naman, no? So kung gabaylo-baylo, laban-laban pa, pailayo lang, ha? Basi kung may tawag na kita na malignancy, no? Sa imong tinai. Kadua, wala ka na magkaon, hindi na. Pangatlo, nag-as-as ka, naganiwang ka, wala masing inalunan, no? So isa man na ang posibilidad, no? Pangatlo is, of course, no? Makita niyo ba lang nga daw, pero lang siya nga nagadugo, no? Daw wala giblas ang improvement, no? Bisa ginsunod na itong ginambal ka kag-ina. No? Kaya man may mga laboratory test na ang atong mga doktor para mabalaan ka. Number 1, tanawin mo na need ko. No? Natawag natin mga fecal occult blood test plus may dugo ang nagkapanaygo. No? Number 2 is may mga biological markers sa aton nga blood, no? Yung tawag natin na, like, for example, na CEA, no? Colonoscopy. Hindi man na masakit, ha? May anesthesia na siya, ha? Kung na siya, mahumok na siya nga tubo, na may teleskopyo, may kamera sa punta. Isunod ito dito, kasi una yung ginabusikan mo, operahan kayo mo yung busikaron ko. Tubong wala na, ha? Tubo na lang, sutot yung mga riputan. Ito, kung ano ang kakatabo. Kung mga pilas-pilas, may gulo-gas-gas, o kung may polyps, o kung may, no? May bukol na ito nga daw, hindi niya singhumuro si itsura. So, posible na makagat gamay, no? Kagat ito gamay, taunod dito sa imong colonoscopy, butungo dito, at itong unod na nakuha, butan na ito sa glass slides, tinaon ito dito, paglingin mo sa pathologist. Ang pathologist ang makasiling, base may mga malignant cells, kung cancerous cells na makita dito. So, at least, bingo, no? Madakpan na daan temprano pa. Wala pa kalapta, no? Ang bubupe. So, Doc, diri kita sa komplikasyon sa hemorrhoids, Doc. So, based sa aton di nga banawan, isa kuno sa mga komplikasyon nga pwede mahimo, pwede mangin komplikasyon sa almoranas is anemia. Yes, correct na. No? Siyempre, kada pamuson mo, sige, man tayo dinungko. So, kung hindi ka lagkas ang imong production sa red blood cells, imong bone marrow, kaya man, adlaad daw ka imong kada pamuson ka dinungko. So, posible nga magnubo, imong pula nga dugo, ka matugo sa anemia. Kung severely anemic ka na ya karon mag-below 100 yung hemoglobin, kailangan matugungan sa dugo. Kaya kung hindi, maguba na iba yung parte sa lawas. Isa pa yung komplikasyon, ang infeksyon. No? So kung mag-infeksyon ikaw, ang bakterya ito, kung mato na ito sa mga dugo, mahulog sa kitawaton nga sepsis o severe infection. Pangatlo nga komplikasyon is, for example, natawag natin mo lang nagkanal na, halin si mo buli, ito natin panit, ito nga fistula inaano. No? Mag-amuna na yan, mapudlay na siya. Kaya man, ada na ito sa kanal na ito gagawa ng mga komplikasyon. Sa imo na nga panit, sa may bulit mo na yan, may gagawa ito ng higko. No? Pailayo lang. No? So, kailangan na siya, surgical operation na siya. No? Iban pa yung mga komplikasyon, infection, ako na sistema, kag, of course, ang imo gidya nga, tawag natin bilang quality of life. Ang imo pagpangabuhi, apektado na yan. Sino ba lang malipay? Kadugay-dugay katol imo puli. Sino ba lang malipay? Kadugay-dugay basta ang imong underwear. No? Sino ba lang malipay nga may dugo na gagwa dira? Sino ba lang malipay nga hindi ka naalis kung hulag? Kaya man, masyado na ka-discomfort. No? Isa pagali, no? Kinhalinan, posible sang hemorrhoids is anal intercourse. No? Na sa mga LGBTs na to, no? Na ang paghilawas mo lang sa buli. No? Hindi sa
tinatawag. So isa man na posibilidad man nga magka-hemorrhoids mo na isa katinuga mobopay. So dapat gid ang aton nga ilan taon gid diri sa aton nga is number one gid ya doc is lifestyle naton nga mga kay kun gani ni kung ang imo nga lifestyle bituod gakaong kalanda wala ka tuod gakaong ka may fiber pero wala ka man naga-inom sa nga 6 to 8 glasses a day nga tubig o kun man ang liquid wala mo ginaulian ng liquid sa imo nga lawas constipation naman ang imo nga atubangon so amo na nga kinahanglan gid naton nga i-balance gid ya doc lifestyle balance gid amo na gani hambal mo permi diri sa aton nga programa nang lantawon mo gid ang imo nga lifestyle kay amo gid naman ang isa sa ginahalinan sa aton nga kung kaisa nga balatian kag hindi lang ni baladok kung kaisa ang makaapekto gid man siya dok kung mentally sa imo psychologically makaapekto gid man siya sa aton kung may amo kita kini so, syempre number one mahuya ka kami amo ka na bala nga kay do hindi siya usual sa mga tao nga iistoryahan ang hemorrhoids kay syempre do kahuluya man gid kung sa aton man nga ay mahambal nga may almoranas ka dok so dapat nang ihalungal na nato ng aton nga mga ginakaon, ang aton nga day-to-day activities gid naton. Yes, that's very true. No? So, all things being equal at the end of the day, lifestyle man gyapon, no? Very, very importante, no? Hindi lang yan to cure or to treat ng hemorrhoids, kundi to prevent. Kung pwede lang tani, kung medyo matulotambok na kita, no? Paniwang-niwang, no? Paniwang-niwang na kita. Na-istorya na sa una kung ano ang magpaniwang, di ba la? Di tayo may mukikaunon, no? Bakal ka lang sa bathroom scale. Timbangan na balay nga kada aga, pagbugtan mo, patimbang, tanaw may mo timbang, no? Kung pwede lang, hindi kita magpa-constipate, no? Talungan ginatong nga hindi kita mag-constipation. Kaya nga, mabudline na. Kaya nga, the more kita nga magbuna, damo pag dyan, no? Nanutis na lang wala sa apple. Constipate ako, no? Pero kapag kumano ko sa ibang prutas, naganami ako pumuson. So, kung pwede matani, no? Kung kita dan mga Chinese, kung Asian descent, no? Kung tagay man niya, may ara kita kalabanan sa tawagan lactose intolerance, no? Na makakaunta sa lactose sa gatas, mga dairy product, gaka-irritate ako ng tinai. Ako mismo, that's why ganyan nga, ice cream nga, ice cream ko, tutot ganyan ako. Di ba? So that's why nga, halong-halong ang mga dairy product. Kung mag-inom yung matas ng gatas, pili-piliyon talang ang wala sing lactose, no? Mahal-mahal ang alin tayo, hindi talang mambal ang brand, kasi may commercial value, no? Para araw man niya gatas wala sing lactose, no? Ini mga yogurt is also one, no? Yung mga natin dira, mga probiotics can also help, no? Taas na sila kabagay. Pero wala gid-gyapon makadaog sa fibers and more water gid-gyapon. Kag hindi magpamusog, hindi mo pamuhat, no? Bumbukay. Kagi dulaon naton sa aton siguro dok nga parang nga aniya ang akon lang niya dok nga sa akon lang niya nga di kung may amo ka na nga example ikaw ka na sang ikaw may almoranas ka na no kay kung kaisa kita nga mga tao hindi man nato na madula no bisan ikaw siguro nga mabal nga ay may almoranas ko kung ikaw bala hindi wala ka pagid na educate wala ka pagid na hatagan sa insakto nga impormasyon ma-overthink ka na doc mo which is na makaapekto gid sa aton nga mental health so kung amo na ang hindi kita mga balahaw hindi kita magpakonsulta sa aton nga tupad balay ha kaya kung kaisa, mas ginapatihan pa nato ng aton nga mga kaingod compare sa mga medical doctor nga nagahatag sa aton sa insakto nga impormasyon. So, imbes nga mapakulba ka dira, consult sa aton nga family doctor or sa healthcare professional. Kaysa nga magpati nga ay nano tumanambal niya kuno kanseros to ang hemorrhoids maano na lang paano na lang akon nga pamilya so dapat gidya sa aton nga consult
sa aton nga healthcare professional. Kay sila niya ang nagtuon, sila niya ang may trainings na ginagyan para nga ikaw ang mahatagan sa insakto nga impormasyon. Kay kung kay sabi Dok, ang pangmati-mati man bala naton sa aton nga mga kauturan nga hindi man siya bala doktor amo pagid na aton ginapatihan pares man na bala sa misconception sa aton nga mga kauturan nga sa maintenance ang bulong nang hindi ka mag-inom sa maintenance kay ma-high blood kapag tapat ti amo na gani nga kita Dok ka campaign kita nga ipatihon gid ya ang gina-advise ninyo nga mga healthcare professionals kay nga hindi man kamo mag-advise Dok kung wala sang medical kag scientific base. Ba, no? Kami patrisa sa Dr. Bobo, evidence-based yung aton niya permi, no? As a matter of fact, malabo bupay pa, may mga damo, no? Kasi hindi pinatay sa iyang kalapit, no? Pinatay sila ng neighbor, no? Kami pa yung nag-insulin na lang na ako mga pasyente. Isa lang sa kambal, huwag ka nang gumamit ng insulin, kami kung alog bala, no? Diba mo, taas na pananaw sa Tagalog mo, halin sa Manila, o kung halin sa Balikbayan, huwag ka nang mag-insulin, madali ka na mamatay, pag nag-insulin ka na. Pero 10 years na nag-insulin akong pasyente, pinatay niya, kaya inutatan man niya, no? Inutatan niya insulin, napila si TL, nagbaho, nagitom, nagkatustulan, lagari, patay gito yung pasyente, no? May isang mga pasyente nga, huwag ka nang uminom ng ng maintenance kasi masisira ang kidney mo niyan sa dami ng ininom na gamot. Masisira. Tama ng balihog ina. Inong tatala maintenance sa dila subog, gina-dialysis sa sila subog. Okay, nagbuba na kita pati ng kidney, kaya inong tatala nila maintenance nila sa diabetes, ka maintenance sa high blood. No? Salain na siya. So that's why kita diri, ako yung mismo, basta may magtawag sa atong mga kaupod sa media, wala igagabalipad. Kaya man, sa reception sa Pilipinas, kulang pa ito sa public information. Ato yung mga media, ng mga medium naton kulang pagidya. So that's why ang masakit pa kay nagagulo sa social media, no? Ang mga fake news, no? Mga salang information pati sa kayong lawas. So that's why nga ginatingwagin naton sa Domingong adlaw, ginatingwagin naton ya gapon nga maghatag sang adequate kag appropriate nga information pati sa kayong lawas. So Bobo Pay. So amo pagid na bala Dok, amo pagid na ang ginapakigbatuan naton diri no sa aton sa mainstream media kag sa mga news outlets nga mga legit news outlets kay nga kabudlay nga maghatag ka sa impormasyon tapos may mabasahan to sila bala kag amo tong una nila nga ginpatihan kay kung kaisabi ang aton nga realidad niya nga ay nabasahan ko sa amo ni ang ti sala to ti bubutang man to nila kay sala which is nga kabudlay man gid tuod nga pakigbatuan pero kita diriya ang aton gid diriya nga tinutuyo is i-correct ang mga impormasyon nga ginahatag naton sa aton nga mga kauturan kay amo na ang rason kun nga nga naga-invite kita di sa mga healthcare professionals para nga explain medically kag mahatag naton ang nagakaigo nga impormasyon sa aton nga mga kauturan especially na balang hambal gani maintenance. Maintenance is maintain. Amo na ang makapamaintain sa imong blood sugar, blood pressure, kag ang tanan nimo dira nga dapat i-maintain sa imong lawas para nga hindi ikaw magbalatian. So hindi na maghatag ang imo nga doktor sang maintenance kung hindi pa kinahanglan. So kung ginhatagan ka na gani sang maintenance, may mga may mga generics man kita nga mga mga bulong nga which is parehas lang man na sila nga bulong. So mas barato lang kaya ang mga generics. So kung pwede ka gid ka pamangkot sa imong doktor dira pero sabi si Dr. Cesar Yapang imong nga doktor. So kung ginhatagan niya ka maintenance tapos pagkadto mo to sa butika, mahal-mahal ina nga ang ginhatag yabi nga una nga ti pwede mo man lang siya nga ayuon nga ti dok, pwede nga do medyo mahal gid niya haw, pwede niya nga ang iba na lang parehas lang man sini nga bulong pero ang mga barato may generic sini para at least nga nga makainom ka gihapon sang imo nga maintenance. Amo na gani nga magyatawag kita nga generic brand Dok. Tama gina bubupit ako untay man nga ginatagan sang bulong adlaw sa maintenance high blood sa diabetes kay man adlaw ginatunaw ina sa imong lawas inang maintenance nga ina para hindi mataas yung mga blood pressure. Adlaw ginaihi mo ina. Adlaw ginatunan sa mga atay. Adlaw kagawa sa mga balhas, no?
Subot silingon, adlaw ulian mo man ina. Kaya kung hindi, paliyo lang, basi mataas yung gulpi mo nga blood pressure, malupok yung mong utok. As a matter of fact, ako mismo, 41 years old pa na ako, sang una. 41 years old pa na ako yan, nag-inom ako maintenance high blood. Ay pila na ako subong, 41 to 65 years old na ako subong. No? So, humako mo na, sobrang na 24 anyos, adlaw ko ginom sa akong maintenance nga bulo, kaya man kabalo ako, ang among linahi stroke, ang ginkamatay kag heart attack. Kaya kung hindi ko na adlaw sa maintenance, pwede lang, basi matabo man na sa akon, no? Diba la? May mga pasyente ako blabong bupit, siling, Yes, Doc. sobrang ako 20 anyos kay inom sa imo nga maintenance nga bulong, sobrang ako 20 anyos nga gabalik-balik sa imo kada 3 ka bulan, kada 2 ka bulan. Diba si Doc may side effect na ini, no? 20 anyos po siyang tigulan na gikutaman, no? Sobrang ako tayo sa pag-practice na kon. Yes, siling ko, bala mo siling ko manong, no? Hindi pwede nga wala sang side effect. Kay man, sobra ka na 20 anyos adlaw-adlaw ginom sa imo maintenance, no? May side effect ina, mako mo nga sobra na 20 anyos balik-balik mo di sa akon. Yati ano Doc ang side effect? Ko ang side effect sina, no? Para nga parang count na nagilang kasling ko, ang side effect sina magalawig imo kabuhi. Amo na iyang side effect, no? So, pagkabati niya, nagtanga siya dahil ay ubala to. Kaya ako yung mga barkada, ako mga classmates, no? Puro sa nagkalalagas. Ako na lang bilin sa amo niya sityo, sa amo niya barkada nga buhi, no? Na sa edad ko ni nga 90 anyos. So which means, no, nabuhi siya kay adlaw-adlaw siya gainom siya nga maintenance. Among pay. Kaya mo na gani sa suliton man naton Doc, no, nga hindi gid ya maghatag ya ang wala sang bagay nga ginahatag sa aton nga wala sang rason. Ang tanan may rason nga ginahatagan niya ka maintenance kay kinanlanon sa lawas mo ang maintenance. That's why nga kinanlan naton imno nang aton nga maintenance. Manghambal may mara pagid nga manghambal nga ako gani sa 60 anyos na ko wala ko maintenance. Te nagpa-check up ka. Nabalaan sang healthcare professional kung ano ng status ng imong mga ikayong lawas. Damo ko na pasyente amo sina, tapos nauna nila patay. Amo na bala, subot ko silingon, hindi ta magsalig, no? Nga wala ta balatian, kay man pagtanaw sa BP mo 170, how sure are you nga papuli mo, hindi ka mangakig, hindi ka makibot, kataas na gulpi ko wala ka sa maintenance, high blood, no? Sa pagidlabong bupit, no? Talagang sulat sa ang maglabig mo kabuhi. May mga pasyente ba diyan nga nung dapat ma-maintain si tanong, kaya nga base maggubay mo kidney, maggubay mo nga heart, attack ka, mapatay ka sa stroke, kung hindi ka may maintenance. Ang sabat sa akon sang iban, hindi na do ka haraman ni si Lord. Araman si Lord, dadalaw ko kasimba, dadalaw ko pangamuyo, no? Na amo na bala. Ay, ang sabat ko sa sila, pero naghambal si Lord nga buligan ta kamo, pero buligin niyo man lawas niyo. Kaya inyo na bulong nga inainom nga maintenance, ako man ang nagtuga. Inyo na nga mga doktor, si Dr. Yap, ako man nagtuga sa iya. No? Kapag silingon, yung paagi sa amon, kaya hindi kami adjust mo, kami mga doktor, doon nabubuhin naman ng patay. No? Na napapayo naman ang mga grabe ng mga masakit. Pero hindi kami nagpaayo, hindi kami nagbuhi sila. Ang Ginoo niya, kamot na kami sa Diyos. Instrumento lang kami sa Ginoo, bubupay. Yes, good Doc, tama. Good. So amo na nga may ginapaagyan na siya. So paras na sa amon diri nga ang nga mas kung pwede pala nga mag-obra kami sa mga bagay nga hindi maghatag sa inyo sa insakto nga impormasyon nga mapawala na lang kami diriya nga ay bayda kay hindi man naamon concern. Pero kay gusto gid naton nga ma-insakto ang mga misconception medically sa aton nga mga kauturan, especially kung may mga kauturan kita dira nga baw kung kaisa bala ang aton nga mga kauturan sa aton palibot, amo man ni bala ang isa sa rason kun nga ang aton nga mga kauturan nga gusto na gid magkadto sa sa doktor nang hambalon nga nakwartahan ka lang sa doktor. Pero ano gid bala ang kwarta kung ikaw ang imong ikaayong lawas malantaw kag ang imong welfare mangin maayo. Ano gid na ang kwarta niya makita lang niya kung ikaw baskog, ikaw healthy, ikaw maayo ang imong paningkay-singkay, makita mo lang na ang kwarta. Pero amo lang na hindi man na naton malipod kag manigar nga may mga kauturan gid kita nga kumaga ang upang lang gid nga gusto man nila magpa-check up
pero wala sila sa nagakaigo nga kwarta. Pero asabat sina may ara kita nga barangay healthcare center. Ginapunduhan na sa aton nga gobyerno. Ang aton nga city health nga mga government hospital. Mayara man kita nga mga nga sa barangay naton, mayara man na nga ginahatag nga mga or may kakadto man dira nga mga barangay doktor o kon sa aton nga city, sa aton city health, pwede gid kita dira makapa-check up kay ti ang check up kung pag government ang gina-presume ko dok tama nang wala na siya bayad ang check up sa government institution dok no. Dugangan ko pagid kanami mo punto so bubupe. Dugangan ko pagid hindi wala labot nga libre ang check up, libre pa yang bulong. Amlodipine, no, dinirect na ko niyang bala. Amlodipine, losartan, simvastatin sa cholesterol, libre ina ya sa aton yang mga health centers, no. Agi isla subong hindi na subong rural health unit ang tawag na kundi PCF na. Primary care facility na. Iman tungod sa atong universal healthcare, ina-training naton tanan atong mga government doctors, no? Labi na sa mo din sa kapis, no? Ina-training namon pag sila para idea nga unahon anay ang primary care, silingon hindi na pagulata ang balatian nga mag-abot kay man kabalo na kita sa aton nga pag-prevent. Silingon lifestyle man gyapon, no? Bala, kadamo gyud man kita sa nasasalbar sa mga kabuhi. Tunya nagkakabalo ng tao kung ang ilang nga himuon. Kag kita mismo sa media, no? Pila na po, hindi mas magpadayaw ha. Lapit ako 40 anyos, kada Domingo, harap ko sa Bomboruhas, no? Pati ng Bacolod subong, no? Kay tungod gani iya nga, bilaga kalapaos na gani kita, no? Ang purpose nato niya is mahatag sang kasanag, no? Sa ato mga pasyente, sang sakto nga mga impormasyon parte sa kayong lawas. Nga ginapabalik ka sa doktor kada bulan, kada 2, kada 3 ka bulan, kay man ginatanaw man sa doktor kung ano ka importante, kung ano ang sitwasyon. Kaya nakadto ka bisaya 220 o 120, hindi ka magpakonsulta, hindi ka magpa-admit, no? Pero taga ka sa bulan sa doktor, pero balik ka gid sunod nga semana, balik ka sunod nga bulan, balik ka sunod 3 ka bulan para lang gid ma-mention like diabetes, high blood. Hindi niya sa tipdas. Nga tipdas niya pag ayaw mo, hindi na magbalik mo tipdas. Sulalo mo, pag ayaw, hindi na balik mo sulalo. Pero ang high blood, ang diabetes, ang heart problems, ang COPD, chronic inaiya, progressive inaiya, nagalala iya nga klase ng balatian. Kasi una, wala man na sa una ganiya na balaan. Tumbang lang ganyan tao sa una, mga tapos menopause, mga kababayan sa una, 50 anyos, itumbang sa sandalan, na balong ginaswang, nagtinda. Kaya man, nagkiwi ang guya, nabala, patay, kay gali iya, stroke. Wala man na una kabalo yung tao sa mga stroke. Kaya na, wala na kabalo to sa mga high blood nila. So una, wala na sa kabalo kung ano kalain sa panigarilyo. Basta lang yung basulon din ng aswang. No? Kaya subong na balaan na, kulit nagalawig na itong kabuhi. Pas pag sa sa media, no? Sa Dr. Bumbo, sa Bumbo Bacolod. Kundi, nagadugang kitang dugang pa niya kasanag para maglawig ato ng kabuhi mo buffet. Kay ang aton di nga goal is makahatag sang kasanag sa hindi lang diri sa aton nga ma-accessible ang healthcare units naton. Kay may mga kauturan kita nga nagapamati man as far as ang pinakalagyo ng mga kabaranggayan pagi sa radyo. So mo na nga kinahanglan man naton nga maghatag sang kasanag sa ila nga may ara amo da bala nga hambal mo dok sakto gid na nga ara man si Lord. Pero si Lord naghatag sa mga tao nga makapalaagyan para ikaw ang ma-educate, para ikaw ang makakakuha sang libre nga insakto nga impormasyon. Kay ti hindi man malipod kag manigar may mga lugar gid sa aton nga malayo-layo gid man ang aton nga mga healthcare units. Tapos maka-access lang kita sang maayo kag impormasyon ko yung mga medical missions. So ari diya kada Domingo pwede kamo kapamati diri kag makakuha sang nagakaigo nga impormasyon para nga hindi ikaw kulbaan. Kay palas ni sa hemorrhoids, sa malun ka nga ay may hemorrhoids ka. Kanseros na bala ti ang imo nga ginbasihan nga nakahambal ikaw nga kanseros ang hemorrhoids. Amo na nga kung kaisa, amo ginaya ang aton balang sala nga impormasyon, amo ginaya makapatay sa aton dok.
Sakto gina matuod. Kagali ang hemorrhoids sa lain niya, hindi niya cancerous. Ang cancer lain, ang hemorrhoids cancer. Pero galing tiyan mo lang na, paniguro lang ilang yan. No? Dapat palanta lang sa doktor kung may dugo-dugo na dira, no? Hindi na makuha. Palanta lang nga daan para mas matimprano. Kaya man, ang cancer wala, pag natimprano mo na dapan, galawin mo kabuhi. No? Basta early stage pa lang yan. So that's a very, very important thing gyapon nga mapalantaw gid sa doktor. Kaya man gaulat mo lang kami mo, ang ato ba lang ang mga government doctors, no? Sa kapis, wala man sa pagpadayaw, ha? Ang amon di mga municipal health officers, no? They're very much sila competent yung sila katamaan, no? Kaya nga, well, kung na sila katamaan, pero sila may seminar, pero sila may training, no? Mapadayaw na gilang ko, mapit, labi na sa ibisan, no? Na kailangan mayor yap, ila vice mayor yap, ila doktor yap pagid. So that's why may collaboration bala. May collaboration bala nga masulin nato bala nga libre na ang bulong, kag manami pa nga klase ng bulong ang gina-order sa buong, no? Kag of course, ang dami man ang facilities. So hindi na kita mahuya, hindi na mahadlok magkatanaw na sa aton nga primary care facilities o kung nato nga rural health units, kay para nga sige daya of course matanaw na nga daan kag maglawig aton nga kabuhi. No? Sakto geda na Doc, kag aton nga panumdumon nga may mga taxpayers nga nagabayad para nga mangin accessible ang healthcare sa aton. Nga may inugbakal, may mga taxpayers nga nagabayad sa ilang nga taxes every month para nga maibakal ang gobyerno sang mga bulong nga para nga ihatag sa aton nga mga kauturan sang libre nga wala bala sang ikasarang bala Doc How. Kay may mga kauturan gid kita nga di amo na nang less fortunate kita sa kabuhi. Kag kabudlay sang kabuhi sa tudtuod lang. Kag kabudlay pagid kun ikaw ang magmasakit. So kung pwede pa lang man nga iunahan mo na nga daan antes ka pa magbalatian, himuon na naton. Kay amo na nga kabudlay gid magmasakit, kamahal sang bulong, kag hindi lang niya physically ikaw ang maapektuhan. Kay kung kaisa mentally man, kabalo ka mo nga kun gabalatian ka, ga-overthink ka, gahina ang mga mental health galala. Tama. Kalala na nga to nga, no? Kaya nga, gapamunum ka mo nga, ay, kung kaisa, tsakto man na mind over matter. Tsakto na ang habal nga mind over matter. Kaya kung ginapanum, the more ka nga gapanumdom, the more ka nga nagataas ng imo nga mga negative, mga toxins, hindi, toxins, I stand corrected, ang mga toxic sa imo nga lawas, the more ka pagid nga mabalatian. So, ang aton diri, before go mga, ikaw da magpanumdom, da sang lain-lain, kay may amo na ka nga nabatsyag, kadto ka sa may barangay health clinic niyo da o kon kadto kada sa inyo nga mga health centers para nga ikaw ang ma-check up ka mahatagan ka sa nagakaigo nga impormasyon. Hindi na nat kita mag-overthink. Kaya ang overthinking kung kaisa baw amo gini ang makapalipot man sa ato nya kabuhi Doc. Tama gina no, kag buligi man ang mga tao lang nga gusto man magbulig sa inyo, no? Tama Doc, kasi ang tao diri mo may nga sa t-shirt na lagi na sa Facebook, no? Ang white knight syndrome. May mga tao yan gusto niya salbaron. May mga tao yan gusto niya buligan tanan. Bisang ginadaog-daog na sila, bisang ginatapak-tapak sila, sige lang yapon, no? Kaya gusto niya yung makabulig niya. Mga tao nga white knight syndrome, mga white knights sila, no? Sa Messianic na sila. Ang baliska naman sila, yung black knight. Ay mga black knight, muna nga pangguba. Kaya gusto nila sila lang yung sikat. Ay, pag-amo na tilay na nasisisan na siya. Delikado na kasi ng mga tao, no? No? Wala man sila padayaw kita, no? Pero nakita natin bala, ini mga white knight, ini mga tao lang, ang mga Messianic o sila buligan tanan, suffer mo sa una. Mga tuntong. Nag-comment sa una, pero galing siguro by chance of faith, no? Basta ako, near-death experience ako, dito lang ako napatay. Nabatsagan ko na, no, gali ka peaceful, no? Kung nakakada ko, dali ka na lang mapatay, no? Dali ka na mabalik. Ay, nagbalik ako. After that, naglain na ako niya panumduman. No? So meaning, may mga tinugag man niya yung gusto nila yung mabuligan tanan, buligi man sila. No? So, hindi man po dayo, nag-intern ako sa politika. No? Nakasakaloy sa Diyos, harap na kita. So, buligin nyo lang kita, nga panamiong pag-idato niya nga government hospital. Na mula na ako natuyo. No? Ngayon, hindi na kita bala mabudlayan, kakulitato bala, kung ng bulong, mayo ng serbisyo, kag of course, mabuhi kita. Mumupit. Yes. So, amugid na ang hambal, balakang kayo naman ni Doc nga, ibalik ko lang. Nga kung may, muna gani, ara si Lord.
may ginhatag si Lord nga naging palaagyan niya like mga doctors para nga maghatag sa aton sang service nga medical service. Pero anhon man niya sang doktor. Kung ikaw mismo wala ga bulig sa imo nga kaugalingon. So amo nambal nga buligi man ang gusto nga magbulig sa imo. So ikaw mismo, ikaw bulig sa kaugalingon mo para nga mag-ayo ka. Kay sila imo na nila ang part nila para nga ikaw ang mahatagan sa nagakaigo nga impormasyon kag nagakaigo nga bulong para sa imo nga balatian. Kag kun may ara, example ikaw na may ara ka nang sa community ninyo. Ikaw nakapa-check up ka na kag may ara nga ng neighbor ka dira doon pareho ang nabatsyag sa imo, ikaw na mismo ang mahambal sa iya nga pa-check up ka na. Hindi kay hambalan nga mapabulong ka, mapadoktor ka, magastuhan ka lang. Ang gasto, realidad, ara lang na. Ang kwarta, makita lang na naton. Ang importante, gidya sa aton nga kabuhi, nga maayo ang aton nga ikayong lawas, maayo ang aton nga welfare, kay para makapangita kita sang aton nga kinawala. Basta maayo lang gida kita, Dok. Tama gina, no? Kung namahalan ka sa konsulta sa doktor, ayo alam. Ha? Ayo lang. Ha? Iwala, ginagabalibad ang atong mga kadoktoran, no? Pagprangka lang lang yan, no? Tapos, Dok, nakamahal sa bulong. Ay, kadto ka to sa center ninyo, may libre itong amlodipine, may libre itong halosartan, no? Di ba la? Basta adlaw-adlaw, im na lang yan, mumupit. Doc. So, Doc, medyo salamat gid sa aton nga diskusyon subong nga hapon. Medyo kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa Dr. Bombo. Ang imo na lang, Doc, nga mabilin nga mensahe kag kung may talamyawon ka, pwede gid. Yes, maraming salamat. No? So we have talk about, discuss about hemorrhoids, no? So ang isa lang siguro nga wala na to na discuss kanina, nga gusto lang padugangan, ang tawag na to lang warm sitz bath, no? Kung ara na yung hemorrhoids, hindi lang magamit toilet paper, no? Tubig na lang. Then tapos mo pangulit ng tubig, pungko ka sa isa ka, malabaab na tubig, hindi malabab, hindi yung bukal-bukal na tubig, no? Para nga malimpihan yung mga buli, at the same time, no? May soothing effect pa, no? Tawag natin na warm sit bath, no? Na mga 3 inches na tubig, no? Tapos malabaab na tubig, kung ito na mga 10 minutos, 20 minutos, no? Para lang yung mahugasan ka magnami yung pumatsyagan, no? Na kung mabudlay para si mong bakal ka sa mga labador, may ara yan online, ha? May ara sa baligya, no? Nga warm seats kit, yung ginatawag natin, pila natin 200 plus, no? Na, makaganda sa mga, hindi ko pag-ambal, basta ara sa online, ha? May ara gani portable, disposable, no? May magbiyahe ka, may ara silang mabaklan sila. Kaya dako niya mabulig sila, no? Sa aton yang, ginatawag natin yung hemorrhoids, no? Ang warm seat bath, no? Na, 10 minutos, 20 minutos, pungko ka lang dira, no? Hindi ka naman panguli ng toilet paper, tubig lang mo ipanguli, no? Amo na sa kag hindi gid magdugay pungko kung gapamusto ni ka. Bakit ba yung gadala pits, gadala balat cellphone gapamusto. Mabumupit. So sa liwat, no? Madaming salamat pagi sa kay Bombo Glory Faith Il Serio, no? Salamat gid sa paghatag sa oportunidad diri sa Dr. Bombo, ang Bombo sang Bacolod City. We have talk about hemorrhoids, kag kabay patani nga maging malipayon kita, maging productive kita, and may we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow, no? So, sa liwat, a patient informed is a patient alive. Ang pasyente nga damo ni baluan, nagalawig sa kalibutan. Madamo salamat sa pamati, basta radyo, Bumbo. Madamo gid nga salamat kaya Doc Cesar Yap sa aton sa pagupod diri sa aton subong nga Domingo. So amo na gani nga a patient informed is a patient alive. Kung ikaw ang may nagakaigo nga impormasyon sa angot sa kaayong lawas, malawig ka gid diri sa kalibutan. So amo sina nga dapat konsulta na kung may nabatsyagan ka dira sa imong lawas nga do ikaw na lang man nakabalo mo. Kabalo ka gid na nga may something wrong, may lain sa imong lawas. So, kadto ka sa inyong barangay health clinic, sa inyong city health, government hospitals, kay may ara kita da nga mga doctors nga makabulig gid sa inyo. So,
1 minutos na ang nakaligad sa takna sa alas 4 ng hapon. Wala na kita sa nabilin nga tiyempo diri sa Dr. Bombo. So salamat gid sa aton nga mga kauturan dira nga nagpamati sa radyo, naglantaw sa Facebook Live, kag naglantaw man sa YouTube channel. Madamo gid ang salamat sa pag-upod subong nga hapon. Makita na naman kita sa madason nga Domingo para sa isa naman ka topiko. So ang inyong nga alagad, so bantayan naton gali ang Bombo Report Sunday edition upod kay Bombo Dennis Rubica. So, ini yung alagad si Bombo Glory Face El Shario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang
sini nga mga manggaranong nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sa Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makit-an pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalag sa Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalabay, stock na ang alas 4 sa hapon. Welcome pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report Sunday edition. Petsa 1 na kita karoon niya sa bulan sa Hunyo o nang adlaw unang Domingo sa ikanong mga bulan sa tuig 2025. Kamusta na mga kabombo nato sa kabuusan ng syudad sa Bacolod, mga kabombo nato sa mabanwa ka syudad sa kabuusan sa probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta mga naka-tuktok na karon live sa aton Facebook kag YouTube channel, mga taga-Negros or taga-Bacolod, di mga iban sa Pilipinas o di iban sa kalibutan, ilan karon makita na mabatian ato yung pagpalagad siling hapon sa Platuntunan Bombo Report sa Sunday edition. Mga nagalagaw-lagaw naton nga mga kauturan, nagapala uli na karong gikan sa pila nila ka mga destinasyon diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, mga nagulo outing nga mga nag-overnight kagabi para magpaliwaliwa sa aton sinisagi hapon. Mainit nga temperatura diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Tibukas balik na magita sa aton normal nga bulaton, balik na magita sa aton sini tagsa ka magtrabaho sa ikaduhang adlaw sa bulan sang Hunyo. Kasan ulang kita, ara na kita sa tunga-tunga sang tuig 2025, ara na kita sa ika-6 nga bulan, sang siniya nga tuig, kadasig lang sa tiyempo na to, kadasig lang na lakat sang panahon na, dugay-dugay ti, nagatulot tamwa naman ang mga kapistahan naman, pag sulod na sa bulan sa Oktubre, pag maskara, dugay-dugay malili na si Santa Claus sa aton sinitag sa iya ka mga paminsaron. Kapo dyo tagsa dire ka Domingo sang hapon Bombo Dennis Rubica. Ano naman mga balita nga matiyan, balita ang ating balon. Sa ning hapon palagad siya palatuntunan na Bombo Report Sunday edition. Sa mga nagapangunan natin nga mga balita lokal ko at sa pinaka-update sinasilente sa may syudad iya sang Bago, motorsiklo versus iya sang tricycle. May mga report nga mga nagkalapilasan. Samtang update magkita sinirsilente nga tabo iya kagabi sa may syudad sa Kabanggalan, tricycle versus truck. May isa nag-report nga nagtaliwan kagisaman katulano sa nga tawo kon human skeleton nasa puwan nakitaan dito iya sa kabukiran sa isang kabarangay sa may syudad sa nga Kabanggalan. Sa balita nasyonal, balita iya sa palibot sang pungsod, mga kabombo, ining pagpahayag karon
pagmando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga ipasira o temporaryo anay nga taton ang natarana nga rehabilitasyon sa EDSA. Pending pa sa dugang nga pagatuon. Samtang Office of Civil Defense sa Eastern Visayas Region 8 nagrekomendar kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga magdeklara sang state of calamity kasunod ya sang pagsira o pagbuhin temporaryo sa load limit sa mga nagalabay nga masalakyan dito ya sa may San Juanico Bridge nga makatuga kung nagtuga sa kalitan sa ekonomiya. Sa atong sinibalita sa luwasang pungsod, Balita International, 26 na mga persona nagkalamatay sa pagpanalakay sa mga tangke de gera sa Israel. Malapit iya sa isa ka aid center, food aid center, dito iya sa Gaza. 150 pag-report nga nagkalapilasan. Sa muna mga balita ato ni Balaona, balita atong Daydayon, balita ang aton nga batang mo sila pong palagad siyempre tutunan Bombo Report sa Sunday edition. 19 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa hapon. Di mo na ito guruanay sa Sierra Mia season at si Negros Oriental DepEd Sports Coordinator. Okay, may ang mga atleta nato wala nagpasakop sa natapos nga palarong pambansa 2025 dito may Lawag, Ilocos Norte. Kundi kahapon kita nag closing ceremony. So may mga nag-una ng mga atleta nato niya pauli. Iba lang tabi kay Sir Cicero kung saan ini maabot, ining first batch kinadua ko nung kabatch ni mo nga mga atleta na to, especially nga to mga athletes from Negros Oriental nga kabahin sa Western Visayas Regional Athletic Association nga nagpasakop dito sa tapos sa 2025 palarong pambansa. Okay, ito isa man sa ginahulat man sa Amerikana no? Of course, gaanta man sa pag-welcome ang aton nga matita despite nga why naton ma-achieve abi ang aton nga goal nga makuha gid ang mas madamo kabilawan nga medalya or second or sintabi sunod kita sa kampiyon potis agapin bulahan kita sa aton sining mga atleta. Sabi nga ito niya, kaya mga ikaw po nato si Remisis sa ato si DepEd Negros Oriental Sports Coordinator. Balanta, no? Ni mga schedule sa pag-abot sa aton nga atleta from Negros Oriental, nagpasakop sa palarong pambansa. Sir Remisis, mayong hapon, dahil ka ba kaukursubong sir sa aton programa Bombo Report Sunday Edition. Bombo Dennis, upon mo subong sir. Yes, sa Bombo Dinis, mayong hapon sa imo. Kag sa tanan gid nga mga listeners sa sining natiun. Sa 2024, 2025 pa lang pambansa, may mga atleta na kita nagpauli na, pabalik rin sa Negros sa Western Visayas sa Sir Season. Yes, Bombo Dinis, no? Actually, naghalin or nagtulak ang mga first wave sa aton nga delegates no dito sa Lawag, Ilocos Norte kagabi kagabi mga 12 midnight bumudinis no. So that's May abot sa Bidco Port karon sa gabi alas 11 no, although kagina nag-abot na ang ilang sakyan nga tugo nga barko mga 2:30 sa hapon dito sa Iloilo. Pero ti magahalin sa Iloilo pa alas 7 nga gabi kaga 4 ka oras kit nga biyahe ginabanta mga alas 11 karon sa gabi bumutinis. Pero isa pa yan may pila ka mga athletes kita with their coaches nga nag-decide na lang magsakay sa fast craft no. Akagina pag-abot nila sa Iloilo tungod ginalantaw Manila nga ang time bala nga mag-stay pa sila. So ginatugutan ina sang management provided nga with the request sang coach no sa management. Kaga gina-facilitate man naton kung anong mga kinanglanon sa mga delegates bumudinis sila pagpauli.
Okay. So ini nag-una yes sir nga mga coaches sa tungkol pila ka mga athletes no na o from Iloilo abi sa kaysa pa scrap. Ano ni ang ilayang plate ila ni or still shoulder ni gapon sa aton nga kwan sa aton nga expenses sa delegation naton? Actually, isa pa na nga anuhan nato na bumudinis, no? Kay na-program na ni ang ilang funds ni kag in fact natagaan na sila allowance sa ilang transpo from here going sa ilang mga respective ka mga residents, pero tungod sina inang lantawon pa naton no ano may mo naton sini kay kung baga daw ilan na ya desisyon nga mauna sila no wala na sila hulat no sa schedule git sang barko no, pero way sa pa yan ihalantawon pa na naton kung ano may mo kag ipasa sa aton nga head sa delegation at dira bubudinis. So ini una nga batch sa sir season sa mga athletes naton from Negros Oriental mga pila ini sila kabilog. Actually ang sa aton diri nga ano na mostly diri ang swimming ang gymnastics no may player man kita sa billiard no nag-una man. No kaga so far daw mo na bumudinis kay majority sa mga team naton nag-decide nga sa second wave sila nung maghalin dito sa Ilocos Norte sa June 3 pa. Oy, sa 3 pa? Oo. Dugay pa ba, no? Ang ginala ano man ang ginaalagad man or ang ginalantaw man bumudinis ang schedule sang barko no sang boat na charter no sang delegation, so medyo madugay-dugay pa pero may sa pa yan na ginaatipan man sila dito no gina-providean gyapon sa mga kinahanglanon like sang food ang ilang ability. Kag ang mga delegation officials no ato pa man dito bumudinis no may kilalang gid nga nag-una nga nag-upod sining first wave sa aton nga delegates no pagpauli diri sa Western Visayas sa bumudinis. So proseso sini sir season halin ka sa lawag ma-travel sila by land no padto sa Manila. Yes, sa bumudinis no actually may mga stopover na ginapatigayon no. Like ang first nga stopover sa Vigan, tapos sa Pangasinan, no kaga going na sa North Harbor, no. Okay. Kaga dira no after makasakay na sila sa North Harbor, na sila masakay sa barko, no. Going na sa ang route sang boat bumudinis among mauna sa Panay after sa or I mean sa Iloilo, so after na ma-discarga o ma-disembark ang Panay nga delegates amo na nga nagakadto naman diri sa agi sa Bacolod kag sa aton ihibalo ina nga barko proceed pagid sa Mindanao bumudinis no. So, Iloilo, Panay, din Iloilo to Bacolod na for mga Negros nga delegates nga magpanaog, no? Oh, yes, bumudinis. Kamayo man at least, no? So, kung 4 pa, 3 pa to mahalin aton nga the rest nga delegation, siguro mga, sa kalawig, mga sa 4 pa na sila di mabot or 5 pa sir? Anong estimated din yung time sa butila sa yes. second batch? June 4 bumudinis no? Gabi? Alauna mahalin dito sila sa or mag-aabot diri sa aton alas 4:30 no sang hapon sa June 4 na bumudinis no? Okay, 4 na. Of course, ang bus trip nila from Lawag to Manila, no? Pilayang oras? Oo, yes, bumudinis. Nagkalabot sa mga 10 to 12, no? Depende. Kaya ginatagaan man time ang aton nga mga delegates, no? Nga
sa mga stopover nga mga area na mga personal necessities nila. Kag ginataga man time sila nga maka-take sang ilang it's either sang food, no? I mean like snacks or sang ilang meal, no? Sa time nga nagakaigo Pumudinis. So para sa nung manami nga balita para sa aton nga mga athletes nga nakakuha sa nga medal sa palarong pamansa, may mga mabaton sila nga cash incentives. So far anong ang aradra gawla sila Sir Season? Yes, sa Bumbudinis, no, actually was si governor nag-request gid nga may conference, no, kung sa DepEd. Kag isa dira amo isa siguro ang evaluation regarding sa aton nga participation. Kag i-present ta kay governor, no, ang results sa aton nga participation, ang mga medals nga nakuha naton, kag ang comparative diri, no, compare sa other provinces sa Region 6, kag even ang aton nga result, no, sa palarong pambansa for the past 3 years na at least isa i-present na naton kay governor para at least, no, makita man sa probinsya kung how far, no, ang astos ang aton nga preparation. Kag of course malantaon man naton kung sa diin kita medyo daw dapat naman improve, no, ang aton nga effort nga kung sa diin ma-improve ang aton nga performance sa next nga palarong pambansa. Kag isa dira Bumbudinis amo ang incentives, no. So possibly si governor i-determine na naton, no, kung saan makapangatag sang incentives allowance sa mga medalist ng mga athletes, coaches, assistant coaches, kag chaperones. Kag ginalantaw naton nga within the week, no, next week abi, a week after next week start na sang klase. Kag mas namin na nga makapanghatag na. Actually may 1 million nga na reserve, no, sa budget nga gin-allocate sa aton nga provincial school board, no. Kag subong actually gina-plot na diri naton. Kag i-presentable sa governor kung pila, no, pero hindi magdubo sa 10,000 ang naka-gold medal Bumbudinis, no. Oh, grabe. Sa aton nga mga delegates from Negros Occidental, no. So isa pa yan, no, third place kita sa Gapon, pero nagpasalamat kita, no, ngati ang aton nga probinsya naka-contribute kidman, no, sa gold, no, sa aton nga region, no, sa sining palarong pambansa, no. Although masilin naton medyo short kita sa aton nga expectation, no, sa medals nga ma-contribute, pero isa pa yan nagakalipay kita sa Gapon kay na maintain naton ang third place sa overall sa sining 2025 palarong pambansa Bumbudinis. Mga gold medal ang nakuha sa mga athletes from Negros Occidental? Yes, sa Bumbudinis. Actually, sa aton diri may ginalantaw, may other are not 12, no? Isa na diri ang isa ka team sports which is baseball secondary boys nga gina-representahan sang aton nga team from Talisay City. Sa doon Dr. no? Sa Talisay City, Bumbudinis. So, ang iba naton nga mga team sports like sa volleyball secondary girls, silver, ang volleyball elementary boys, ang volleyball secondary girls, ang Bacolod Taytong High School, Bumbudinis. Ang volleyball elementary boys from Murcia Municipality, bronze. Ang aton nga softball girls, no, bronze man, no, last year silver sila, pero year before gold. Ang futsal naton, no, nag silver man, si Pactacaw
Kali wala mo na ang ano. So ang archery may isa kita ka gold, no? Kag of course may tatlo ka silver. Ang boxing medyo isa lang ka silver, isa ka bronze, medyo daw ina subong bumulinis. Ang swimming naton may apat kita ka gold. Tatlo ka silver, kag pito ka bronze. Sa lawn tennis may isa kita ka gold. Kag so that's it, no? Ang athletics naton, no? So tatlo lang gid ka gold ang nakuha naton sa track and field. Sa dance sports may isa kita. Sa tinchak silat isa man ka gold. No? Kag the rest sa silver kag bronze sa bumutinis, no? So medyo decrease ang numbers ang gold nga nakuha naton sa buong bumutinis, no? Kay Last year. Oo. Compare sa last year. Kay like sa athletics, no, kung sa diin muni ang mga events nga damo sang medal nga at stake, ang athletics, ang swimming, ang gymnastics. Although may gold kita nga nakuha diri, pero hindi amo na kadamo, no, compare sang last year. No? Like ang athletics naton medyo, although may duwa or tatlo ka record breaker ang aton athletics from Negros Occidental, duwa ang kay Miko. Kag ang isa diri ang isa nga from Escalante nga sa naman, no, sa Javelin Elementary Girls, puro ni mga record breaker bumbutinis, no. So mula na, no, nga mga gold ang nakuha naton compare sang last year nga medyo damo-damo. Same man sa swimming nga bubutinis, no. Ang swimming naton apat lang gid ka gold, no. Compare last year nga daw mga 8 ka gold ang nakuha naton. Kag ang gymnastics, no. So sa mga previous palaro, no, may mga gold medals gini nga gina-contribute, no? Ang aton nga wag, ang rhythmic gymnastics, pero subong medyo ano gid, no, at do ano na, no, Way ka labot. Wala gid sang gold bumutinis, no. Kag siguro isa man nga i-presenta naton sa probinsya, no, ang mga realization nato, mga findings sa aton nga participation sa mga palaro, no. Pag muna siguro i-strengthen pag naton aton nga effort, no. Pag muna, no, sini nga mga events kay unlike sang team sports, no, nga isa lang na iya ka medal ang stake para dira, no. So like basketball or volleyball. Pero unlike sa mga sining mga events, nga in every events, may medal equivalent yun sa medal na bumutinis, no? So, sir, ang ining mga medalist naton sa para games, included na sila sa incentives? Makabato mo sila? Yes, sa bumutinis, no? Actually, may mga medalist kita sa para games, no? Sa swimming, no? Although para games, paano na sila, differently able ng mga learners, pero entitled na sila sa incentives. No? In fact, kung ano ang incentives ng regular sa gold, silver, kag bronze, same man ang gina-receive, no, sa aton mga sa para games ng mga players sa bumutinis. Kain sa pagdugang naton nga mga athletes naton. So this is the last time nga ang athletes from Negros Occidental upod sa Western Visayas Regional Athletic Association. Kay next year next naton guro nga palaro, we have own representation sa dalom sa Negros Island Region, Sir Remio. Yes, Abo mo Dennis, no, that's true. Last na lang gini nga pag participate sa Region 6 kay next year Negros Island Region na kita. Kag muna, no. So medyo
do ka sentimental man no sa participation naton. Kaya sa pa yan na ang nami lang kiti na sustain naton ang aton nga ranking. Kag siguro isa na nga taon man naton kay kunar when we will be with the Negros Island region, of course ang isa na naton nga mga contender ang Region 6 naman no. Kag isa na nga consideration naton no, kung paano naton mapabaskog naman pagid no ang aton nga sports diri sa Negros Occidental no kag subuman sa Negros Oriental kag sa Siquijor no nga ipakita naton nga while we are out of Region 6 already or nga out na kita sa Region 6 pero tingwa naton no nga mapakita no sa bungkos nga naton nga pungsod no nga sa gyapon ang Negros Island region capable no kag able gid no nga maka-perform sa next nga palarong pambansa Bumbo Dinis. Yes, kaya Tony Bulan, sir, may mga athletes ma'am from Negros Oriental nga subong ti ara pa sa Region 7 nga may mga medal man, may gold medalist magani from Negros Oriental, Sir Season. Yes, Bumbo Dinis no actually ang powerhouse gid sang archery ara sa Negros Oriental no sa Dumaguete City no kag once combine na kita sa Negros Oriental no of course with Siquijor no probably ma-improve pa gid nato no maka-exchange sang technology no pag sa mga techniques kag Bumbo Dinis no actually ang Negros Oriental ano man no excel naman no sa sports. Pinchak silat no sa mga wrestling, wushu, mga individual kag even sa mga team sports no although siguro medyo mangin feeling gyapon no ang aton nga inampang sa Region 6 no kay kabalo kita nga sa Negros Oriental kag even siguro nagatingwa no maka come up sang ilang bakod nga team. So, yes, namay na natin sa ma-invite natin nga porsa for the Negros Island region. So far may mga istoryana na sirabi sa DepEd naton with the province ang plano for the regional meet for Negros Island region. So far may mga ara na sir, why pa? Actually may mga ano na no, may mga initial na mga plans or even sa mga ano na sa mga plano sang Negros Occidental kag ginarelate naman na dito sa Oriental no although wala pa isang formal nga dialogue no or a conference regarding sina pero siguro ma-realize na soon no kay mag-start na ang school year timing by June 16 kag kabalo kita nga mag-start naman ang aton nga dual meet no halin sa intramural sa mga district meet no mga municipal meet city meet mga congressional meet no kag provincial meet no kag kinanglan istoryahan earlier no para at least bala maplastar nga naan kung paano naton patigiyon na aton nga mga higher meet Bumbo Dinis no. So kita diri sa region sa Nigop no with the advice of our dear governor no Honorable Sibong Lacson. Gusto gid tani nga may ara na provincial meet no natabo no kay para at least makita gid no ang strength sang isa ka probinsya no kag
kung ang regional meet pagpatigayonon by schools division do medyo mabudlay sa hosts no nga mag-accommodate sang 21 na schools division no sa hinampang no kag it takes a longer number of days. So nakuha man naton ang punto ni governor no for easy management kag makita ginaton ang I mean ang unity sang province no kung may ara ang provincial meet. Pero ginatag ta na ang desisyon sa aton nga regional sports council sa pag-decide of course with our schools division superintendent kag with the advice man sa aton nga mga LGU sa aton nga binigay sa aton mga gobernador Bongo Dinis. No? At least, no, bisan pa paano, naka third place kita overall, hindi naman na masubo nga record no? Sa for this 2025 palarong pambansa. Sir Romeo Sison, salamat kid sir sa imo tiyempo kay impormasyon. Mayong hapon, sir. Thank you, man. Thank you. DepEd Division, Sports Officer Sports Coordinator. So karon sa gabi aton nga atleta nga sa first group mag-abot alas 11 sa Bridco Port. Then ang nabili naton nga mga kadamaan sa aton nga atlet sa palarong pambansa 2025 sa June 3 pa sila iya mahalin dito sa Luwag. Mag-abot June 4 sa hapon no. Dili man sa syudad sa Bacolod. May mga incentives no? May 1 million pesos nga ginpain sa pundo nga maning gamiton nga pangatag insentibo sa mga medalist naton nga mga atleta sa gipagayon nga parang pambansa 2025 no sa mga regular athletes subto sa mga para game athletes naton nga naka-medalya nga gold, silver kag bronze. Mawalaan ta na no, sa meeting kay boss no tiba si ma-meet sila with Governor Lacson, baka boss si Gov Lacson kay doto pa si Gov sa Australia mo kuno kabalik sa Pilipinas na mabalaan na dai kung tagpila gid na ang cash incentives nga ihatag no per medal no gold, silver kag bronze mga kabombong. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos na naklabay stock na nga alas 4 sa hapon. Inyo pratutunan Bombo Report sa Sunday edition. Maga pa ng balik makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig.
juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecord. Balik na din po palagi sa Platuntunan Bombo Report sa Sunday edition.
52 minutos na nakalabay stock na ang alas 4 sa hapon at tustigalton ko ano mariporti Bombo Denver ka no. Dagita na yung mga kabombo sa aton sa mga ito na pabalo natin bla ginagalan natin si Dia. Aton nga mga tagpapati kay subong ti June 1 na kita no. 11 more days to go before sa aton celebration sa 127th Philippine Independence Day no. Paano siya? Is a national holiday no. June 12 is Huwebes no ang June 12 no. So since May 28 nagsugod na kita celebration nga tawagin National Flag Day. So abot ang aton palibot subong daw hindi nakakita no. Daw hindi na bla massive ang pag-display sa mga bandera sa aton nga Philippine flag no sa palibot during celebration before sa celebration sa aton nga Philippine Independence Day. Dumduman ko sa una mga kabombos ng gamay pa kuya pagsiling mo nga June 12 is a Philippine Independence Day celebration. A week before or pag start pa lang niya simbulan sang June, makita mo na iya masalakyan may mga bandera na iya nga nagakabit na mga flaglets ba ng gagmay nga ara na nagasabit sa mga bandera sa mga salakyan, pribado man ako pang publiko. May mga bandera na na-display sa mga buildings, private or government buildings. Sa mga balay, may makita na may ginasabit na or may ginahigot na nga Philippine flag sa gwa sa balay o sa mga gate o sa dingding sa balay. No? So do makitaan ta balang pagitawag ta nga pagka-Pilipino naton ara subong generasyon do dula na wala na wala na kita makita si massive nga mass display sa Philippine flag despite do may-ari na singkuan mo may-ari kita na sing laye bala no. During sang Marcos time, the late Ferdinand Marcos, no, ang tatay subong ni President BBM, daw kuan ginimplementar giniya. Kung ang daw kuan lang si stikto nga ginimplementar ang pag-display sang bandera. Tika sa may araman, po subong yan daw ka, kwan daw ka wala na gid. Hindi na kakita sing mga bandera nga ma-display. Makita na sa pila ka mga LGUs, nga makita mo da may mga bandera sa higadalan sa poste ginasabit. Last year, di ko magsala sa syudad ng Cadiz, daw kong gwapo. Halinda ba sa may crossing Cadiz, pagkadto gino sa may proper, arada mo damo bandera na display. Di sa may City of Talisay, may araman. Sa Silay, sa Bacolod, may araman. Puti na hindi kayo mahilaw. Bilog Bacolod, kita mo tama. Panlapad lang kita. So, sa mga balay, private property, doon hindi ko na maobserbaran. Hindi na maobserbaran ang pag-display sa mga bandera. Of course, sa mga government building, government offices, required na sila yan. Nga dapat may display da sa Philippine flag in celebration sa aton 127th Philippine Independence Day celebration sa June 12. Sa mga salakyan gidya sa una elementary pa ko nakita ko na pag siling Independence Day. Halos na lang salakyan makita mo kasi nabay-sabay may bandera. Nga ginasabit. Subong waay na gid. Ilang nahot na lang. Ang pagka ang atong lang patriotism, ang pagpalangga ta sa atong nasyon do wala na nakwano do wala na subong generasyon do wala na natagaan abot ayan base sa sistema sa aton sini nga edukasyon abot ara para may mga subject man sa aton subong DepEd ilang parts sa aton na history, Philippine history, patriotism, kaya subong generasyon, kung kita magtanado, wala na sa bungog sa mga bagong generasyon na. Ang gitawag nga pagka-Pilipino, ang gitawag nga pagka-dugo mga Pilipino.
Kaya bis ka nano mo pa nga saylo-saylo, bag-o imo nga dual imo citizenship, or nagbiya ka na sa pagka-Pilipino mo, nangin foreign na tong imo nga citizenship. Pero sa dugo, sa isip, damdamin, Pilipino kagyapon, di ba? Di mo na imadula sa imo kagulingon. Gasilibrar gani ang mga Filipino community sa ibang pungsod mo. Sa Independence Day, na may celebration na sila. From Europe, Amerika, sa ibang pakabayan sa kalibutan, na may mga aral na sila celebration sa Philippine Independence Day. May damo kita mo, balata naman bisan din nga puso sa kalibutan, may Pinoy. So may community, may Filipino community nga nagaselebrar. May mga programa. Bugos sa aton diri sa mga LGUs nato na ginaya, may mga programa ina kay mandated sila sa aton nga government. No, puramente bala sa aton pagkatawo bala, sa aton individual, no? Doon nalipatan ta na ang pagka-Pilipino, doon nalipatan ta na pagkabaganihan, sa aton nga mga ninuno sa una, o nag-ulas ng dugo, nag-usik sing kabuhi, para lang maangkon ta aton nga dependensya gikan sa dumuluong nga naghugakom sa poder sa Pilipinas, no? Di sumungay ito na naginakuan, way na ginabatsyag, o kulang guro na sa kwan, basta mga bagong henerasyon naton kulang mula sa pagsaysay kung ano ang pagka-Pilipino. So gabay pa, kita nga mga Pilipino, kapamati subong, may timpo pa ta, no? 11 days more to go before sa Independence Day. Puro pangita mo daw, pinatong na naguro magbakal na bandera. Nami bala kung makitaan tabla mo Denver nga may ara sa palibot mo, maglabay ka, may mga bandera nga makitaan mo sa palibot mo, in connection sa ating Independence Celebration. Kung nami sa mga matsagan mo, makitaan mo mga salakyan, kisabay-sabay, may mga pluglet sa babawas ng ilang salakyan nga nagpalid-palid huipon sa hangin. Doon ka nami pumatsagan mo sa Pilipino. Kung makitaan mo nga bandera mo na lupad-lupad sa mataas nga flagpole, do ka nami sa mga matiyang mo bilang isa ka Pilipino. Galing subong iya nga mga henerasyon dobot kung ara pa na sa ila paminsaron. So gabay pa, ibalik ta ni, no? Nga panimuot naton nga mga Pilipino ang pagka patriot, ang pagkapalangga naton sa aton sining nga nasyon. So of course, di ba lang naman ang bandera naton nagrepresentar na sa ato sinipungsod Pilipinas. Gabay pa, obserbaran ta, updan ta rin celebration sa aton nga Philippine Independence Day, pagilang sa pag-display sa mga bandera, sa aton puloyan, sa aton nga mga building, namin mga high-rise building ta dibla sa Bacolod. Dapat mga high-rise building, mga kondo, hotel. Butangan nyo dabi bandera sa gwa sa inyo sining nga mga hotel. Ang inang layo mo lang makita nga gawagayway ang bandera na ton. Buto ko namin sing pamatyagan taas isa ka Pilipino. On minuto ang nakalabay stock na nga alas 5 sa hapong December kung ano na mga balita report ni Bombo Denver Kiano. Buto ko damo sa mga aksidente nga naglaruntad diri sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. May aksidente sa kabangkalan kagabi, truck versus tricycle, may aragid nga fatality, may arama aksidente sining adlaw sa may Kalumangan Bago. No, may nasapuan nga tulaan sang tawo dito sa may sulod sa kabangkalan. Kadamo subong sa mga insidente. Bulon ta baby, kaundan sila sa mga report, mga balita ng tipo ni Bombo Denver Quijano gikan sa patrol. Bombo Denver, mayong hapon, Kimin. Baba Dennis, no, liton kita na diri sa may syudad sa Bago kung sa diin kagaina mga alas 10 sang aga sinilanggit nga June 1 to 2025 isa ka traffic incident nga nagluntad sa may bahin sa National Highway Purok Daisy, Barangay Kalumangan, syudad sa Bago kung sa diin imbolbado diri ang driver sa ginamaneho nga Suzuki Rider FI nga may ara sang 150cc nga may type plate temporary plate number nga 0601-13653
359 no. Ini siya nga ginamaneho nga ginkilala sa kay Mark Joseph Villa, 29 anyos. Ini sa single kag residente sa nga Purok Mabinoligo na barangay Sampinit, syudad sang Bago no. Kag ang iya naman sini ang isa naman sini kay Bolbado ang ginadala sini nga Kawasaki nga barako nga ini ang isa ka tricycle nga ginamaniho naman iniya ni Remy okon ni Francisco Mundo, 52 anyos, kasado ini siya kag residente sa nga Purok Tabaw proper, Barangay Tabaw, Valladolid, Negros Occidental. Mayari man ini siya sa nga pasahero nga ginkilala sa kay John Mark Hilbosa, 37 anyos no, kag kung sa diin ang ini may nagluntad nga aksidente kung ang ini ang ginamaneho ni Mark Helbosa nag-left turn ini siya sa may secondary road paadto ini sa south direction sa sadra nga highway nga nagresulta sa pagkabunggo sini sa vehicle 1 nga ginamaneho ni ang ginamaneho ni sang ang Suzuki Rider bala ni Mark Joseph Lapatan kag dito natabo ang isa ka kolisyon no sang pagka-aksidente sini ang driver kag pasahero sini sang barako nakaangkon sini sang minor injury nga kung sa diin ini sila na dala ini sa ospital sa may syudad Sambago apang ang driver naman sang Suzuki Rider nga si Mark Joseph Villa gindala ini di sa regional hospital kay do amo ni ang may lala nga nakanaagom nga kapilasan kay ti ini siya ginadala ini ang motor no nga kung sa diin kung makita naton sa video gupe gini ang iya sini nga mga iya sini nga aro o kung nang iya sini mga kung ano mo din iya sini nga mga manobela nagkalagupi gid kagapadayon pa man ang investigasyon sa Bago PNP kung ang inibala ang driver sang Suzuki Rider kung may helmet nga dala. Ining Suzuki Rider alin ni sa south going to alin ni north going to south kag sang nation nga ang driver sa nga barako sini nga tricycle nagaliko ini pabalik na kuntani sa may Valladolid kag didto natabo ang aksidente. Pamatian da bala ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang officer in charge sa Bago PNP. Sir, mayong hapon. Kagina mga alas 10 ang aga sa Silinganlaw may ara kita aksidente nga natabo dira sa National Highway, Barangay Kalumangan, Purok Daisy. Na kung saan din ang duwa ka involvado nga parte amo ini nga aton nga Suzuki Raider kag ang Barako Kawasaki. Base sa pagpangusisa sa aton nga traffic investigator, si Police Master Sergeant Arnie Francisco nga nagresponde dito sa area sang aksidente. Ang aton siniyang tricycle nga Barako may-ari ini siya pasahero gikan ina dira sa ato niya sa City Hardware. Magwa na ini siya tani sa National Highway pabalik going sa south direction pabalik na dira sa poblasyon sang Bago. Ang ini naman ang nagbunggo sa iya na rider na suno sa mga nakakita madasig ang pagpadlagan. Halin naman iniya sa south going to north or pabakulon nga direction. Madasig ini ang pagpadalagan niya nga amo ang rason nga nalapot niya ang tricycle nga mabalik tani sa piyak nga dalan kay masulod din siya sa poblasyon sang Bago City. Okay. Kamusta sir ang mga involvado? Ang rider sa aton ini nga 150cc nga rider kagina ginhingagaw dala sa Corazon Locsin Regional Memorial Hospital. Apang ang ining aton yang driver sang Barako kag yang pasahero
area nagapabilin sa aton nga City Health Unit. Kag ang iyang upod sa driver sang tricycle, kagina nakatigayo naman nga makagwa. Amo lang ina atong rider sang reader, iniagaw ay bangod sang iya hindi manami nga sitwasyon nga nagakinahanglan sa mas maid pang medical attention. Ang mga na-involve sa aton nga insidente, ang rider ni sang Suzuki Raider. Amo iniya si Mark Joseph Villalapatan, 29 ang pangidaron, taga Purok, Mapinuligon, Barangay Sampinit, diri man sa Bago City. Ang ato niyang driver sang ining ato nga tricycle barako, amoya si Francisco Mundo Sarmiento, 52 ang edad, taga Purok, Tabaw, Barangay Tabaw, Valladolid. Okay. Kupon man sa iya nga pasahero nga taga dira man sa nahinambitan nga barangay, sir. Oo. Sir, ini ang nagadala sang Suzuki Raider, may helmet inisa? Ang pagpangusisa sang traffic investigator na ton kagina, wala siya, pero hindi ko pa ma-confirm, sir. Okay. Kay bangod sa impact, dito sa lugar sang insidente, wala na ina matalupangdan sang ato nga nag-responding nga traffic investigator. Kay every time nga mag-responding aton nga mga traffic investigator, ang ato nga gina-prioritize gina-permi nga ang ilang safety kag ang kabuhi gid. So ina ang mga additional nga mga requirements, ginapabalikan ko na lang ina sa aton nga mga alert team for additional naton nga mga madiskubrihan nga pieces of evidence. I-check na kung liwat, mahatag ako sang update. Kung ba lang, aton nga rider sang Suzuki, Raider nga 150cc, may helmet. Okay. Sa subong, sir, gina-follow up naton dito sa Corazon Locsin. Kung ano ang iyagi diyang update ng iyang medical status. Yes, Bongo Dennis, no mo ato ang pinaka-latest sini sa sinilanggit nga lamang nga adlaw nga may natabo nga aksidente. So wala niya patalite kay nato sa mga video Bongo Dennis do kaduguon gid gilasing sa ano po sa iron sa tricycle. Yes. So mas nalubha pagkataguli wounded ang driver sa single nga motor. Yes, exactly gid Bombo Dennis kay kung sa diin single ni nga motor yang ginadala kag wala pa ni baluan ko nga may helmet bala nga ginasuksok kay suno sa kay Lieutenant Colonel Pico nga ang once nga may ara sang aksidente nga kadabo ginauna ginanay nga rescue ini ang mga involvado dira kagamuman nga pagbalik sini sang investigator kag ang rescue pagpangita ko nga ano pang mga nagkalabilin bala nga mga kagamitan nila Bombo Dennis. Bobo Dennis, lito na magita sa natabo diri nga aksidente man sa may bahin sang syudad sang Himamaylan nga kung sa diin balido nag-angot ini siya kay may ginasaulog nga kapistahan sa may barangay Agisan nga kung sa diin separado nga natabo diri ang duha ka insidente nga kung sa diin una diri may natabo nga aksidente kag sa literal may ara man sa may nasapuan patay malapit dira sa may Baybayon no litong kita diri sa may aksidente nga natabo nga kung sa diin alas 5:30 kagahapon sang aga apang ini na report malas 8 na sang aga no sang Mayo 31 tuig 2025 sa may Purok 2 Barangay Sarait syudad sang Himamaylan nga kung sa diin ang biktima diri nga ginkalala sa kay alias Ruben 42 anyos ini siya lalaki kag I mean Bombo Dennis sang alas 5 sang 20 may natabo nga aksidente sa may along sa intersection sa may crossing Agisan, Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan nga kung sa diin ang driver sini sa vehicle 1 nga ginkilala sa kay alias Jeter 24 anyos lalaki ini siya
single kag ini siya criminology graduate kag ini siya residente sa Sindapako, Barangay Agisan, siyudad sa Himamaylan. Iniya ginadala naman niya ang Suzuki Rider 155cc nga puti, no, kag ang iya sining back rider nga si alias K, 24 anyos nga babayi kag residente ni sa Sindapako, Barangay Agisan, siyudad man sang Himamaylan. Samtang ang driver naman sang vehicle to nga si alias Glenn, 52 anyos nga kasado, ini siya mangunguma kag residente sa Barangay Nanga, Himbal, Iloilo City. Nga ini siya ginadala niya ang Isuzu MUX nga color gray nga may ara sang plate number nga FAI 2151, no. Sa initial nga investigasyon sa Himamaylan PNP, ang ini siya ang vehicle 1 nga ginadala ni alias Jeter. Halin ini siya sa Barangay Agisan na siyudad sa Himamaylan, no, dara sa may Pako, Barangay Agisan, from west to north direction. Samtang ang vehicle to naman nga ang ining Isuzu nga MUX nagadalagan halin sa Bacolod going to Kabangkalan from north to south direction. Apang sa pagkalabot dira sa lugar sang insidente, ang vehicle 1 nga ginadala ni alias Jeter gulpiad nagliko ni or nag-left turn kag accidentally nga nabungguan ini sang nagapadulong nga vehicle 2 sa pagtungod sa impact, no, ang driver nga sa ining si alias Jeter kag ang iya sining back rider na natumba ini sa may concrete nga dalan kag ini naka-sustain sang different nga mga injury. Kag ining si alias Jeter ginday nga pa nidala sa ospital apang gindeklarar ini nga dead on arrival sang attending physician. Ang nalantawan diri nga gintunaan siya kamatayon ang severe traumatic head injury, no. Samtang ang vehicle 2 naman o nang iya sining angkas nakuha laman ini sang slight injury. Ang vehicle 2 naman nga ginadala temporaryo sa Himamaylan Component City apang pagkagabi ginpagwa matapos ang iya sining regulamentary period. Kami ari naman sila nga initial nga pakipag-istoryahanay isang pamilya sini sang napatay. Ining sa alias Jeter sa impormasyon nga to nabatunan do ini siya license criminology ni samo. Ining si alias Jeter kag criminology graduate ini siya. Kag sa investigasyon sa Himamaylan do may posibilidad nga halin ini sila sa kapistahan sang Barangay Agisan nga kung sa din kaagahon na kung baga papauli na kag ginaimbestigaran pa man nila kung inibala ang driver nga ining sa alias Jeter nakainom, no, kati ano lang makondra sa kung halin ini sa kapistahan. Apang isa ka masubog nga balita nga si alias Jeter nga nagtaliwan. Pamatian ta balang payag ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang Chief of Police ang Himamaylan PNP. May hapon sir, subumo sa tapabatisimo programa. Isa kaya aksidente sila naduntad sa Crossing Agisan, Barangay Agisan, Himamaylan City, ni Occidental. So ibabada dire, dukas lakyan, isa ka motosiklo nga Suzuki Raider, ang isa ka MUX. So ang driver sang motosiklo, amo ni si alias Jet or Jeter, 24 years old, soltero, kaga siya residente sa Sindapako, isa ni Himamaylan City. Mayroon siya nga back rider nga si alias K, 24 years old, babae, single, taga-residente mo sa nasambit nga lugar. While ang driver sang MUX, amo ni si alias Glenn, kasado, residente sang Iloilo. So amo ni ang driver sang Isuzu MUX. So basa mo ng investigasyon, walang vehicle 1 ga-travel from west to north direction, while ang vehicle 2 ga-travel from north to south. So sa area sir, kung natabo ang aksidente, based sa witness,
ang Bicol 1 ako ng motorsiklo. Ginamaniyo sa mga biktima. Gulpi ng liko, going left. Kasi din, ang Bicol 2, travel man, from north to south, nasugatahin sila sa sa crossing gate. So, nag-create ang impact sa both vehicles. Kag ining driver ng backrider sa motorsiklo, nagtabog no. So, nagtunaan sang sang kamatayo sang driver, while ang backrider sa motor, minor lang injury ang nagom niya. Okay. Sir, wala ni helmet, imining nagamulotor, sir? Wala, sir. Okay. Mga what time na ganyan natabo, sir? Natabo niya, sir, mga 5:20 sa aga. Sang May 31 pa, sir. Okay. So, kamusta sa subong, sir, ang backrider? Nakagawa na ni sa ospital? Ang backrider, sunod sa pamilya, although minor lang ang pilas, ang report nga bato namang gidala niya sa Bacolod for further examination. Okay. So, ang driver naman sa MUX, sir, kamusta? Nakagawa na? May pilason man ni siya? Ang driver sa MUX, sir, wala niya siyang pilas. After sa insidente, nag-surrender niya sa police station. Kag na-release niya, sir, kain na kagapon, sang gabi. After ma-serve niya ang documentary period. Okay. So, kagapon, sir, may initial talk lang niya ang pamilya sa biktima. Kaga sang driver, pero wala pag-penalty. Ay lang, kung kung may settlement sila o wala. Okay. So, sir, kagahon by possibly hindi sila halin sir raw ang magkagugma niya ng duwa nga gaang kasanay. Actually, sir, sir, nang ini ang duwa no kasanay ni suno sa biktima or sa backrider. Hindi sila nabihanay. Kaga ining sir, ang barangay Agisa nagsaulong sa fiesta sang May 30. So atabo ini kagahon sang May 31, so posible halin sila sa sa fiesta. Kagarahagi ang tabang silente. Okay. Sir, nakainom ini sila tikisen salin sila sa fiestahan. Sa para sa ring na no, nga posible sir nakainom ning driver sa motosiklo. Saan natabo ang insidente. Okay, Bumutin Ber. Yes, Bamodenis, no, amo to ang payag ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grandel regarding sa aksidente, no, nga napatay ang criminology student no, samtang sa piakman nga bahin Bamodenis sa may bahin man gihapon sa syudad sang Himamaylan nga kung sa diin may man sang found dead body nga ini siya nga nasapuan mga alas 5:30 na sang aga maayo May 31, 2025 around 8 in the morning na ini siya na reported sa may bahin sang Purukto, Barangay Sarait, Himamaylan, City Negros Occidental. Ang biktima nga ginkalala sa kay alias Ruben, ini siya 42 years old, lalaki ini, kasado, kag ini siya mangingisda o fisherman, kag residente ini sa Purok 2, Bokong Purok 2, Barangay Sarait, Himamaylan City. Sang investigasyon sang Himamaylan PNP na kit-an diri sang witness nga si Federico Yorlin nga sa mga alas 5:30 sang aga samtang nagapanglakaton ini sa higad sang Babayon sa may Purok 2 ini siya ruta ini pakadto sa may mini market sa the same nga barangay. Nakit-an ini niya ang lawas ni alias Ruben nga wala na sang kabuhi kag ini siya nagngagaw man panawag sa may mga barangay opisyal. Sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima na halin ini siya pinaka-latest nga nakita ini nila iinom no sa katupad sining
mga alas 8:30 sa May 30. Ang ining biktima nakakit-an ini nga may mga lagob sa iyang ulo kag lawas. Ginapatihan ini nga tuga ini sa pagkabunggo bla sa mga bato-bato dira sa may igad sang baybay no kung sang seaport. So no kay Sir Lieutenant Colonel Anthony Grande nga may ang latest ini sa nakitaan sa naginiminuman sa may katupad man nga barangay dira sa may barangay Agisang kay do katupad malang ini sila Bombo Dennis ang ginapadayon pa Manila ang investigasyon kay basi bilang ini siya natripan kay wala man sang reported dira nga ini siya before na nakainom basi lang nakita sang kontra kag basi haboy lang ini siya sa may kilid sang baybayon no. Pamatian taluat blang payag ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grande ang Chief of Police ang Mamaylan PNP. Sir, bali sa ka lawas ang lalaki. Nakitaan nga gautaw-utaw sa isa ka baybayon no. Sa barangay sa barangay sa Rait. Yung Maylang City Occidental. So ining biktima na to naman si alias Ruben, 42 years old, kasado, isang fisherman, residente isang Purok 2, barangay sa Rait, yung Maylang City. So around 8 a.m. isa ka witness nakakita may isa ka lawas na lalaki nara sa shoreline sa Purok 2 barangay sa Rait ng Maylang City. During sang business namon nga ini ang biktima like before nga gainom no tapos yung libor mga asotso 30 sa gabi sang May 30 so May 30 mga pesta sa barangay isa kundi ng Okay, so mo to possibility kung ano ba si nakakita kontra or nano ginbanggaan bla ining biktima so ongoing pa na investigation. Grabe mo de no kakagabi may aksidente man sa kabangkalan po ini do may fatality gid mo din ba? Yes, exactly gid Bombo Dennis sa may bahin naman sang Purok Tuburan National Highway sa may barangay Tampalon, syudad sang Kabangkalan nga kung sa din kagabi mga alas 7 sang gabi nga mayara sang vehicular accident nga nagtabo sang multiple physical injuries and damage to property apang diri ang 51 anyos nga babaye ginadulaan gid sang kabuhi Bombo Dennis muli isa man ka masubo nga balita. Ang driver sa hauler nga ginkalala sa kay Eljan Sarmon si 8 anyos Bombo Dennis kag ini siya residente sa Purok 4 barangay Magbalo syudad sang Kabangkalan syudad sang Kabangkalan samtang may upod ni sila may pod ini siya nga helper nga ginkalala sa kay Ralph Lachica 20 anyos ini nga lalaki residente sa Purok 4 man barangay Magbalyo syudad sang Kabangkalan kag ang ini may upod man sila nga isa ka minor de edad nga si Kenneth Oblema lalaki naman ini 17 anyos kag residente man sa nga sitio Karawinan barangay Magbalyo syudad sa Kabangkalan. Ang mga biktima naman no ang driver sa Kawasaki Badja sa tricycle nga ginkalala sa kay Armando Canoy lalaki ini nagabulubanta 60 years old kag residente ni sa Purok Igang barangay Tampalon syudad sa Kabangkalan kag may isa naman ka biktima diri no nga driver ini sa Kawasaki nga Badja nga single si Jestoni Poras 31 anyos kag ini siya residente sa Purok Igam barangay Tampalon syudad sa Kabangkalan. Ang mga biktima nga pasahero sini sa tricycle nga si Jinky Pitugo 51 anyos babaye ini siya kag residente sa Purok Minaba barangay Tampalon syudad sa Kabangkalan no kag isa diri ang 11 anyos
nga minor de edad nga taga Purok Igang man, Barangay Tampalon, siyudad sang Kabangkalan. Sa investigasyon sang Kabangkalan PNP kag sunod sang kay Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP, ang hauler truck ini nga ginamaneho sang 18 anyos na dulaan ini siya sang brake nga gintunaan nga pagkatumba sini sang hauler truck kag napilpilan ini ang isa ka tricycle kag isa ka single nga motor. Nga kung sa diin ang involvado diri pito sila kabilog, sakay diri ang tatlo nga amo nang duha ka helper kag isa ka driver sa hauler truck, tatlo man sini ang sakay sang tricycle nga isa ka driver, isa ka 51 years old kag isa ka 11 years old kag isa ka single nga motor, no, nga kung sa diin ang 51 anyos nga una nga na-report nga critical ang kondisyon apang ini siya ginbawian sang kabuhi. Pasayro ni siya sa tricycle. Yes, pasayro ni sang pasayro Bombo Dennis. Pasayro ni sang tricycle. Pamatihan tabala ang payag ni Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP. Ang kwatsubong ang natabo sing ang ining hauler truck nagubaan ni sang brake. So, sa kurbada na yun, daradambigin sa kurbada na guba ning iya brake, hinali ni sam nga gimbungguan niya no, ang isa ka tricycle sa opposite sa side ng sang road no, nga kung sa diin ang tricycle daraga na gaag. So, pag-iigo ni isang tricycle, hinali ni nga balabag na yung tricycle sa alagyan, kag ang ining motor nga single nagasunod ni sa tricycle, naglikaw man isa kag dito sa na tumba no sa mga hilam mo no sa kilid dalan sang ina nga lugar. Ang tanan-tanan bali pito ni sila, ang hauler bali tatlo ni ka tao ma'am, bali isa ka driver kag duha ka helper niya ma'am. Ang sa tricycle isa ka driver kag duha ka pamunong tigulang kag isa ka minor ma'am, kag ang isa ka driver sang single ma'am. Bali ang kwan ma'am, ang driver subong ma'am ara naga-admit no sa district hospital. Gin-refer ni sang Tabugon Hospital sa district hospital. So nang iya mga helper ma'am, na-discharge ni ma'am sa district hospital. Kag ang isa ka upod niya nga helper sa hauler ma'am, na ka-admit sa district hospital. So ang sa tricycle naman ma'am, ang ining driver ma'am, ara subong sa each ma'am, kag ang isa ni nga tigulang ma'am nga nagdapag-edad 51 years old, babae ma'am, bali na kung sa ma'am, napatay ni sa ma'am, na declare ni sang attending physician ma'am. Kag ang minor din nga edad ma'am nga bata ma'am no, ara subong ma'am sa each mama ma'am. Sa diri ma'am sa o Mercy sa hospital diri. Yes ma'am, yes ma'am. Inisabi sa ulo ya ma'am. Ang ma'am amo nagtabog sa ma'am. So confirm nga ining senior citizen nga pasayro sa tricycle, amo ni yung fatality, the rest wounded lang. Bombo Denver. Ano ito yung natabo sa Kabangkalan? Di mo nasapuan itong katuluan sang tawo? Yes, Bombo Dennis, mayroon naman sang nasapuan nga tulan sang tao, medyo bukid na nga bahin sa Mayapurok 1 barangay Kamansi, syudad man sang Kabangkalan, nga kung sa din pulo kini ka kilometro ang kalayuon sa estasyon, nga kung sa din ang biktima diri nga ginkalala sa alias Judge, 19 anyos, ini siya lalaki, single kag wala sang trabaho, kag residente sang Sitio Bayog, barangay Kamansi, syudad sang Kabangkalan. Ini nasapuan siya sa mga alas 3:40 sang o kung alas 2 sang hapon, na pang late reported alas 3:40 sang kagahapon man, nga kung sa diin ini siya kalabira na lang no, kung sa diin nakilalaan ini siya tungod sa iyang short nga gingamit. Sa panaysayon ni Police Captain Sammy Gasataya sa pagkapig-istorya sinisang iyang amay, ini ang biktima ko nang nasapuan nga patay na nga kalabira, bali kung wala na dala siya nagapauli sa ila. Kag ini siya
na ginapatian nagasuprer sang depression nga kung sa din ginako man sang amay sini nga ini nga bata nagagamit sang illegal nga droga kag ini siya listed man sa syudad nga nagagamit ini siya sang illegal nga droga, no? Base bala ini siya ti na timingan gid do ang sa ara sa kasubo ini ti abi kani sa pamilya ara lang siya nga tiyo apang sa pamangkot sa ni sa ngamay nga wala ini sa iya nga tiyo didto ang nagdo abi nila mapauli lang bala apang sang pila ka simana o nadlaw nasapuan ini sa nga nakalabira na lang. So nasapuan siya nga tuluan na lang pero na-identify siya amay bangod sing short. Yes, nga nakitaan sa tupan siyang tuluan. Yes, Bombo Dennis. Okay. Kaya sa inadara nga area na report man sa iya sini ngamay nga nadula sini ang iyang anak. Pamatihan tabalang pahayag ni Police Captain Samiga Sataya ang Deputy Chief of Police ang Kabangalan PNP. Bali ma'am na sakwan ni sa ma'am sa Purokwano sang Barangay Kamanse sa Bulubok sa Bukid din Mountainous area gininamo na kwa ma'am. Bali ang estimated distance siguro from station ma'am mga 10 kilometers. So ang natabo sini ma'am nag-inform ang sa aton ang Barangay Kagawad no sa sang Barangay Kamanse nga may nasapuan dito nga kalansay no sa isa ka tao kag nakadto na abruptly ma'am immediately na kadto tato ma'am sa crime scene no dito sa bukid sang Kamanse kag base sa aton investigation no sang in-conduct sa aton investigator on cases ini nga insidente ma'am base sa tatay ni ma'am no sang nakita nga kalansay ma'am positively na identify niya nga iya bata ma'am. So base sa iya ma'am ang ini nga sang ning napatay na missing nga tong tulan amo tong tulan sang bata yung na missing Bubudenber. Yes, exactly. Gid Bombo Dennis kaga-confirm ni sang amay man nga ang iya sining anak ang nakitaan. Salamat kid Bubudenber. Yes, Bombo Dennis mga kabombo. Ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Denver Quijano. Amo tong kabuusan sa mga balita ang natipon ni Bombo Denver Quijano. Mga report no sa pila ka bahay niya sa probinsya sang Negros Occidental. Ala na para nato magpalagad sa hapon siyempre tutunad Bombo Report sa Andy Edition. Tambay na kamo sa masunod nga programa ang Pamilya Karon of course sa Lases karon sa mga balita na nga natipon sa Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kung nagaulan, ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init, sa sining nga paagi, malaka kalang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto anangin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Ikaw sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Maayong hapon sa inyo tanan mga kauturan. Inigihapon ini abyan sa kanginan. Ang inyo kubos nga alagad, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa Ang Pamilya Karon. Ginatamyo man naton sa isa ka maayong hapon kag malipan nyo pagpamati ang aton mga maukod nga tagpalamati kag sa mga pamilya nga nagahulat sa sining aton programa. Ilabi na gid ang aton utod nga si Warlita Abalenya, nga manog 79 years old na, pero perme gid nagabantay sa sining aton programa Ang Pamilya Karon. Sa aton mga tagpadala sang sulat, sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions paagi sa text kag messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming, happy listening sa inyo tanan. Kabay nga yara kamo tanan sa bayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa buga na agrasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton ang aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan, na si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Maayong hapon, Sister Mercy, kag ang tanan naton nga staff sa sining estasyon. Yari naman kita sa aton nga programa subong Ang Pamilya Karon, kag sa gihapon si Father Francis Perez. Nagapasalamat kita sa Dios, kag nagapasalamat kita sa inyo tanan nga mga tagpalamati sang inyo nga pagsuportar sa aton nga programa kag sa tanan nga nagapadala sang ilang nga mga sulat kag nga tagaan sang jutay nga paatahag o kun laygay para diri sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Father Francis, ang aton tagsulat subong hapon nagapatawag lang sa ngalan nga Kent. Si Kent magasaysay sa aton sa iyang problema sa kabuhi. Gani ampon naton sa Ginoo ang iyang palaligban.
Kaupod man ang intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Kent, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon siring amon utod nga si Kent. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinhanglan sa sini nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiliusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa isa ka drama, pamatian nato na pagsaysay ni Kent sang iya nga palaligban, nga siya kalaslon na, apang ayadaan nga nobya, nagapamilit nga balikan siya. Pagkatapos ng pagsaysay ni Kent sa iya nga problema, pamatian nato ng panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawag lang ako sa ngalan nga Kent. Kintoy ang akon hayo. Nagapanuigon sang 28 anyos. May nubya ako sadto nga tawgon ko lang kay Hana. 5 years kami nga nagnubyahanay sadto. Apang nakibot lamang ako sang naghambal siya sa akon nga break na kami kay may iba na siya nga ginahigugma. Nasakitan gid ako sa ginhimo niya sa akon, Padre. Apang wala ko ginpamilit ang akon kaugalingon sa iya. Tungod nakahibalo ako nga masakitan lang ako. Naglakat ako sa Manila, kag pagaligad sang 3 ka tuig, didto kag nakilala ko si Charis. Maayos ang batasan si Charis, mahinang panon, kag amo man ang iya ginikanan. Gani nagplano kami nga magpakasal, kag nagpauli ako diri sa Negros Occidental para nga magbakasyon. Liwat kami nga nagkita ay ni Hana, kag suno sa iya, wala na sila sang iya nobyo. Ginbrika na niya ini, tungod na realize niya nga ako gihapon ang iya ginhigugma. Kag gusto niya nga magbalikay kami nga duha. Ang problema ko subong, Padre, ining akon ex-girlfriend nga si Hana. Agod lubos ninyo nga mahangpan ang tanan, suguran ko ang akon pagsaysay. Ano? Nagbuang ka na balahana? Anong pagdumdum mo sa akon? Hampanganan? Nga kung gusto mo hampangan, hampangan mo? Kent, magpati ka sa akon. Ikaw gihapon ang ginahigugma ko. Sa 3 ka tuig na pagpakigrelasyon ko kay Mon, wala ako nangin malipayon. Tungod ikaw paghihapon ang ginapamensar ko. Nakahibalo ako nga ako maghihapon ang ginahigugma mo. Ako maghihapon ang unod sa kasing-kasing mo. Sugod sang ginbayaan mo ako. Ginkalimtan ko na ikaw, Hana. Gani palihog lang. Hindi na ako pagamuha pa. Palangga ko si Charis. Hindi. Nakahibalo ako, Kent. Ako maghihapon ang ginahigugma mo. Bisan ano pang ihambal mo, nagapate ako. Nga ako maghihapon ang unod sa kasing-kasing mo. Pwede ba Hana? Palayu'i ako. Hindi na ako gusto nga makita ka pa. Gani palihog lang. Palayu'i ako. Hindi na ako pagamuha pa. Hi, Kent. Hana? Nagkanto ka diri sa balay? Kent, hindi ako mag-untat sa pagbalik-balik diri sa imo. Mientras hindi mo ako pagbatunon liwat. Ginahigog ba ko ikaw?
Gani, please. Padayuno nato ng aton relasyon. Kung gusto mo, ilikom lang nato ni kay Charis. Hana, please. Hindi na pagamuhang pinsar ko. Hindi ako gusto nga makasala kay Charis. Ginahigog man niya ako. Kag nangin maayo siya nga nubya para sa akon. Hindi iya deserve nga tuntuhon ko siya. Kent, palihog. Ihambal. Nga ginahigog mo paghihapon ako. Palihog. Hindi ba lang nga ginahigog mo ako? Hindi ba lang? Ang matuod, may bahin ka pa diri sa kundugan. Apang ginsakit mo sang tuman ang balatyagon ko. Kent, patawara ako. Apang masugod kita liwat. Punan kong mga tinion nga nadula ka sa akon. Promise, Kent. Hindi ko na ikaw pagbayaan pa. Punan kong mga tinion nga wala ako sa luyo mo. Promise. Ang matuod, Padre, may pagtamod pa ako kay Hana. Kag nahadlok ako nga sa padayon niya nga pagpalapit sa akon, mahulog liwat ang akon buot sa iya. Nabatyagan kong tuman nga kasakit sang ginbayaan niya ako. Kag hindi ako gusto nga mabatyagan man ini ni Charis. Tungod siya ang rason nga padayon ako nga nagkakabuhi. Ano ba lang himuon ko, Padre? Palayoan ko na lang bala si Hana, bisan pa nga ang matuod, may balatyagon pa ako sa iya? O kung padayono na lang ang amon plano ni Charis nga magpakasal? Padre, laygay man ako. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Ken. Subong aton nga ginpili ang sulat ni Kintoy. Si Kent ang iya ngalan, ayahayo si Kintoy, 28 anyos. No? Ang problema niya nga ginsaysa sa aton, amo ang problema sang pagpamilit sang iya na unang nga nubya nga balikan siya sang iya nga nubya. Sa pagsaysay ni Kent sang iya nga istorya sa iya nga sulat nga aton gintagaan sang kabuhi paagi sa aton nga pagdrama, sila niya may nubya siya sadto. 5 ka tuig ang ilang nga pagnubyahanay, ang ngalan si Hana. Apang nag-break sila nga duha. Nag-break sila hindi bangod sa kay Kent o kung sa kay Kintoy, kundi si Hana gid mismo. Amo ang nag-break kay Kintoy, kay nakakita na siya sang bag-o niya nga nobyo. Di siling mo, Kent, nasakitan ikaw. Kag hindi mo mabaton ang natabo sa imo nga ti naganubyahanay ka mo, bang hinali lang binayaan kanya kay ti may nobyo na sa ngalain. Kag amo nang siling nimo, naglakat ikaw sa Manila, kag dito nimo nakilala si Charis, ang imo ikaduha nga nubya. Kagamoy na nga ti kay siling nimo si Charis natunaan man nimo nga higugmaon bangod kay ginbreak na ikaw sang imo nahauna nga nubya nga si Hana kay nag-upod siya sa iba niya nga nubyo. Amo ina nga one time kay nakaplano na nigman kamo ni Charis sang inyo iya nga pala abuton. Kay nag-break naman kamo sang imo to nahauna nga nobya, nagbakasyon ikaw sa inyo nga balay. Kag diri nagsugod ang imo nga problema, Kent, bangod nagpakita naman sa imo si Hana, ang primero nimo nga nobya. Kag nagplastar sa imo nga ikaw gihapon ang ginahigugma niya. Sugod sadtong ginkalimtan ko na ikaw siling nimo wa ikara sa akon. Kag ginplastar man ni Hana sa imo, Kent, nga ti ginbayaan man siya sang iya nga nobyo ang ginbulos ni Hana sa imo. Kag pagkatapos adto ti kay nakabati na ni si Hana nga ikaw ang nagpauli dira, kag siya na mismo iya nagpakita sa imo. Kag nagplastar sa imo
nga ikaw gihapon ang palangga niya. Ti, pero ikaw nagapanagang ka na iya nga ti, ginkalimtan mo na siya, bangod sang iya nga ginhimo sa imo. Kag, nagsiling ikaw nga palayo ako, hindi na ako sa imo. No? So, Kent, permi nagakadto sa imo si Hana. Siling nimo. Kag amo man gihapon ang iya sininga plastada sa imo. Siya ikaw gihapon kuno ang iya palangga. Kag iyo sa imo man nga side, siling nimo sa iya nga ti gintunto mo na ako. Sumugod sadto ay kanahuay na siya sing labot sa imo. Kag pagkatapos, no? Nga pamilit gid sa iya nga masiling ka sa iya nga ti ginahigugma mo siya gihapon. So sa pagkamatuod, siling nimo nga hindi mo gusto nga ma-experiensya ni Charis ang eksperyensya nga na-eksperyensyahan mo. Kay ti para sa imo, siling nimo damay ara ka man gihapon. So nagpangayo ikaw sa aton nga mahatag nga komentaryo o kung laygay sa imo, Kent, kung ano ang imo himuon. Kent, una, ginluiban ka na ni Hana. Ginsakit na niyang imo balatyagon. Nag-upod siya sa isa ka lalaki. Kaginbaylo ka niya sa iya. 5 ka tuig, Kent, ang inyo nga pag-updanay, siling nimo pagnobihanay ni Hana. Kag hinali lang amo inang ginhimo niya sa imo. Ti karon kay ginbayaan man siya sang nobyo nga amo ang kapalit sa imo kung sa Tagalog pa. Bumalik naman siya sa imo. Kent, sa madamo ba lang ekspresyon naton nga mga Filipino sa sitwasyon mo nga pareho sini? Hindi ka man siguro panakip butas, no? Hindi ka man siguro barat o kung baratuhon, Kent. Sa pihak sang pagluib niya sa imo, kag kun matarong siya iya nga babae, Kent, ini si Hana nga silang nimo imo na hauna nga nobya sa sulod sang 5 ka tuig. Kun matarong ini siya, ang butsing ganon iya nga magpaka totoo siya. Maghuya-huya man siya. Magpakanubo man siya. Pero subong iya nagakapalmok siya sa imo, Kent. Siya na iya nagapabarato sa iya kaugalingon sa imo. Kay ginbayaan kanya. Ginbayaan na siya sang kapalit mo, nimo sa iya, kaginpili niya nga amuto ang iya nga nobyohon. Mabalik naman siya sa imo. Ken, ara sa imong desisyon. Araw-araw, ginhimo niya ni gani sa imo nga nagnobyanay pa kamo. Ano pa gaya ang buhato niya sa imo? Subong nga nagapaniguro siya subong Ken sa imo. Kang nakahibalo siya nga ti siliniya sa imo, nga siya mangyapon ang imo nga palangga. Kent, ano ka man, Kent man. Kent, hindi ka magpakatunto. Magpakalalaki ka, Kent. Magdesisyon ka sang insakto. Kung ako pamangkuton mo, Kent, ibasura na siya. sorry. Pero, which is amugid man na Kay bisan gani sa damo nga mga interview, sa canonical interview, sa mga kalaslon, kag subong man guys sa canonical interview, kag subong makatapos ang pre-K na. Sa pag-interview sa naganobyahan, ay kadamo sa mga pamangkot nga pareho sini. No? How much more iya nga klaro katama gidyakin ang ginhimo niya sa imo? Ginsakit niyang balatyagon mo Kag pagkatapos, galing ang problema Ken iya karon. Kung basi may luyag ka pa sa iya, ti kung may luyag ka pa sa iya, tinanaw na lang karon si Charis. Siling manimo sa imo nga sulat, nga ti hindi mo gusto nga ma-experiensya ni Charis ang ginhimo ni Hana sa imo, nga ginsakit niya ang imo balatyagon, ti mabalik ikaw kay Hana,
kundi daw pareho lang na Charis nga ginbutang mo si o kung Kent ginbutang mo si Charis ang imo kaugalingon nga eksperyensya nga sakiton manimo siya kag mabalik ka kay Hana nga nagluib na sa imo. Nakita mo na ang primero nga ginhimo niya ang konsekwensya sini Kent sa imo nga palaabuton sa ulihi, hindi ni siya masaligan nga babae kag asawa. Why? Nahimo na niya sa imo kag subong makadto na siya sa imo nga siya nagidya. Kent, balik sa Manila. Sagad ka man kay imo ka entertainar sina sa iya man. May Charis ka na bala? Siling mo, hindi bala? Kag siling nimo, palangga man nimo siya, ginahigog man nimo siya. Nga ang sakad ka pada katiner sa inyo. Ang problema sila Charis kay base, Kent kay base mapauli ka sa Manila, kag sundon ka to niya dito sa Manila. Pero, utda na Kent nga relasyon. Masiling ko sa imo. Untate kag utda na ina nga relasyon nimo kay Hana. Ibuhos ang imo iya nga balatyagon kag italupangod kay Charis kay nakilala mo siya kag maayo gid siya para sa imo. Ti ara namang gali ang quality nga ginapangita mo sa isa ka babae nga balik pa ka imo sa iya sa salawahan nga klase sa babae. Matawag naton nga doble cara, no? Nga mabalik ka pa sa iya, Ken. Kung magdesisyon ikaw nga pareho sina, ikaw gid ang masuffer sa ulihi. Amo inagani paminsara sang maayo. Sino ang imo nga pilion? Ang babae nga tampad sa imo sa persona ni Charis o kon si Hana nga nagluib na sa imo samtang naganubihanay na kamo sa sulod sang 5 ka tuig kagin pasakit niya ang imo balatyagon. Tiya mo nang siling nakon gani sa imo Kent, magpakatotoo ka. No? Tindugi, kag subong man, ihatag leksyon ang Hana nga ina, kag prangkaha nga way ka nasing luyag sa iya. Ti kun madala kapag ihapon sang iya nga padayon nga pagbalik-balik sang paghigugma nga sa diin ginluiban kaniya sang una pa. Kent, ikaw gid ang mahinulsol sa ulihi nga mga inadlaw. I know nga hindi ikaw mangin malipayon sa sina nga babae sa ulihi. Kay nasugda na niya ang pagluib sa imo samtang waay pa kamo nakasal ka naganubiyahanay na kamo. How much more kung mag-asawahay na kamo nga mabudlay na ang pagbulagay. Diin ang pilion mo, Kent. Subong nga way pa kamo makasal nga i-break mo siya totally sang sa mapakasal ka sa iya nga sa diin mabudlayan ikaw sa ulihi. Kaya mo inagnasiling sa mga tigulang nga kabudlay nga tunlon ang mainit nga kanon. Kag amo ina ang posible nga matabo sa imo. So, Ken, himo ang imo desisyon. Si Hana nga nagduib sa imo o kon si Charis nga tampad sa imo. Ihatago sa imo Kent ang imo desisyon. Balik sa Manila or either agod nga makapaminsar ikaw sang malawig Kent. Lakat ikaw anay sa isa ka lugar nga isahanon ka lang. I-evaluate ang imo kaugalingon kung sino gid sa ilang nga duha ang imo pilion nga ikaw lang. Kay kung basi magsala ikaw, Kent, amo ina ginasiling mabudlay kagton ang siko kun ulihin na ang tanan. Kent, salamat gid sa imo nga sulat. Kakabay pa nga makatuon ikaw sini nga leksyon. Basta ang masiling ko lang sa imo, Kent, palihog kung sundon mo ako. Hindi pag-entertinaha ining Hana nga ini nga naghatag sang pilas sa imo tagipusoon. Kay agod nga mangin maripayon ikaw sa ulihi. Si Father Francis nagapaalam sa inyong tanan ka nagatamyaw sa gihapon. May God bless us all.
Madamo nga salamat Father Francis sa mga panugyan sa tunutod nga si Kent, kag kabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man sa imo Kent, sa imo nga sulat, kag sa imo pagsalig sa sining atong programa. Kabay nga makatag ini sing kasanag sa imo panghunahuna, kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangopoy kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Diyos na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, I am the bread of life, He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kaya sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo,
sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna sa sining nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sining nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo utod yung abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang mga payawnon sang Dandansoy Festival, isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program. Kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately.
Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmala sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippines Standard Time by 19 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Mayong gabi, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas, kag Bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 1 sa bulan sang Hunyo, sining tuig 2025. Kag karon kadto na kita sa aton nga mga headlines para sa aton nga balita lokal kalabira na sa puan sa siyudad sang Kabangkalan. Isa pa tayo samtang pilang-pilason sa aksidente nga nagdunta sa siyudad sang Kabangkalan. Selebrasyon sang 51st founding anniversary sang 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army. Barangay Madalagan siyudad sang Bacolod ginkilala nga best barangay. Para naman sa aton nga balita national, Private Hospital Association of the Philippines Incorporated ginbasol ang inflation na rason sang pagtaas sang balayran. Pagkayo sang bus terminals ginmando sang Department of Transportation. Babaye sa kanal sa Makati himuon nga ambasador sang Department of Social Welfare and Development.
Para naman sa aton nga balita international, US President Trump ginakusahan si Chinese President Xi Jinping nga wala nagasunod sa nakasugtan. 17 patay matapos nga magligid ang dako nga bato sa quarry site sa West Java, Indonesia. Para naman sa aton balita sa hinampang super bantamweight prospect nga si Carl James Martin na nangin madinalagon sa ang US debut. Ang balita sa entertainment, Christine Julian CJ Opieza nadala na ang koronahan bilang Miss Grand International 2024 sa Hunyo 3. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Amoy adto mga kabombo ang aton nga mga headlines kag karon sa ilo na magita sa detalye sa talaga panguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith Alciario. Kag Bombo, Denver Kiano, kag karon kadto kita sa detalye sa aton nga panguna nga balita lokal. Nasapuan nga kalabira na lamang ang 19 anyos nga lalaki nga namising humalin sang Mayo 5 sa Purok 1 Barangay Kamansi, Siyudad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala nga si alias Joji, single wala sang trabaho kag residente sang Sitio Bayog, Barangay Kamansi, Siyudad sang Kabangkalan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan City Police Station. Alas 2 sang hapon kahapon, may isa ka residente nga nangolekta sang kahoy agud igatong sang may napanimawaan ini nga malain. Ginsundan sinikon sa din nagalin ang baho kag nadiskobran ang kalabira sang tawo. Ginkilala naman sang amay mismo sang biktima ang bangkay sang na-identify sini ang bayo, short kag tsinelas sang iya bata. Suno sa amay naglakat ang iya bata sang Mayo 5 kag wala na nakapauli pa kag wala man nagkontak sa ila. Dugang pa sang amay nagapati sila nga nagasuprer sang depresyon ang iya sini nga bata. Itong kalansay no sa isa ka tao nagkadto na abruptly ma'am immediately na kadto ma'am sa Kansay no dito sa bukid sang Kamansi. Base sa atong investigation no sang ginkandak sa atong investigator on case sa sini nga insidente ma'am base sa tatay ni ma'am no sang kita nga kalansay ma'am positively na identify niya nga iya bata ma'am. So base sa iya ma'am ang nga ang kabahin sa payag ni Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police ang Kabangkalan City Police Station. Samtang isa naman ang patay sa nagduntad nga aksidente sa Dalang Purok Tuburan, National Highway, Barangay Tampalon, Kabangkalan City kagabi. Sa investigasyon sa Kabangkalan City Police Station, nagabiyahe ang hauler truck nga ginamaneho ni Eljan Sarmoy, 18 anyos, residente sa Barangay Magbalio, Kabangkalan City, padulong sa city proper. Kaupod ang iya helper nga sa Ralph La Chica, 20 anyos kay isa ka 17 anyos kay lalaki lunsay mga residente sa Barangay Magbalyo. Pagdangan sa kurbada, nadulaan sa preno ang truck, natumba kon sa diin na iguan siyang tricycle nga sugata sini. Ang driver sa tricycle amo si Armando Canoy, sa 70 anyos, kay ang pasahero amo sa Daijing Kipitugo, 51 anyos, kay isa ka 11 anyos nga bata, nalunsay mga residente sa Barangay Tampalon. Naulamid man ang motorsiklo nga nagasunod sa tricycle nga ginamaneho ni Jestoni Poras, 31 anyos, residente man sa Barangay Tampalon, Siyudad sang Kabangkalan. Kag ang ining motor nga single nagasunod ni sa tricycle naglikaw man isa kag dito sa na tumba no sa mga hilamon na edad ma'am nga kag ang tricycle naman ma'am ang ining driver ma'am ara subong sa each ma'am kag ang isa ni nga tigulang ma'am nga nagdapang-edad 51 years old babae ma'am bali na kung sa ma'am napatay ni sa ma'am na declare ni sang attending physician ma'am. Ang kabahin sa payag ni Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City Police Station. Nangin madinalago na ginpatigayon nga selebrasyon sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sang ila 51st founding anniversary. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay 3rd ID Public Affairs Office Chief Colonel Erwin Romel Lamson. Ang tema sa karon nga anibersaryo amo ang matatagdang kaagapay ng mga mamamayan sa kanluran gitnang Visayas Negros Island para sa bagong Pilipinas. Sunod diri madamo sila sang activities kaangay sang Sport Fest.
fun run, team building, caravan, bloodletting, kag iban pa. Suno pa diri nangin kabahin na ang third ID sa paghatag sang serbisyo hindi lamang sa Visayas apang kasubong man sa Luzon kag Mindanao. Padayon man ang ilang pakipagbato sa mga makawalang grupo para mapabilin ang kalinong sa pungsod. Infantry Spearhead Division, we had like 3 anniversary activities. So nagkaroon ng mga sports fest, fun run, team building, NCO forum. Tapos meron din kaming mga pension gratuity management center caravan. Nagbigay din ng mga bloodletting para sa mga suki naming mga blood donation institutes. And fun games, of course, quad challenge, and then culminated by a fun shoot. Ang pahayag ni Colonel Erwin Romel Lamson, ang Public Affairs Office Chief sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Samtang ginpauli sa makuludno ng corona kag titulo bilang first runner-up sa Miss Teen Icon International 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Yashna Sharma, 16 anyos, siya ang nagdaog sa Miss Teen Mascara 2024 nga amo ang iya pinakauna nga beauty pageant nga ginpasakupan. So diri wala ini maayo na kulbaan sa local stage sa competition sini sa Phnom Penh, Cambodia. Duha lamang ka semana ang iya pagpreparar para sa international competition kag mayara pa sa mas may delays kag problema sa mga costumes apang nag-focus lamang ini sa iya performance. Pahayag ni Sharma, luyag sini ang cheer dance kag public speaking nga dako ang nanginbulig sa iya competition. Posible naman suno kay Sharma nga magpasakop ini sa Miss Universe Philippines pageant. Honestly, the experience was really something. It was really a big opportunity for me, and I was really overwhelmed with all the support, all the messages that was given to me. And I'm really happy that I got to represent the Philippines and bring home a crown, not only for myself, but also for Philippines. This is only my second pageant, so I have not been doing this since I was a child, but I have always been interested in modeling, and recently I just got into pageantry. Ang kabayan sa payag ni Yashna Sharma, first runner-up sa 2025 Miss Teen Icon International. Madugay naman nga nakita sa iloy ni Yashna ang potensyal sa iya anak nga magpasakop sa beauty pageant. So kay Daily Prana bilang public speaker na expose na ang iya bata sa public speaking. Samtang mensahe sini sa iya nga anak, stay humble kag mag-lead nga may confidence. Yashna was actually growing up exposed more on oratorical and public speaking. However, we are so blessed that she has been gifted also with a beautiful aura and the face. So people are convincing her. And she feels also good, like she were able to share her advocacies. So she said, okay, I'll try, I'll give it a shot. And her friends also were pushing her. So her first step was about joining MMTM or the Miss Teen Mascara last year. Will she ultimately get the title? Ang kabayan sa pahayag sang iloy ni Yashna. Samtang nangin madilalagon ang unang hampang ni Anthony Gabriel Maliza sa Western Visayas sa archery secondary level men's category sa palarong pambansa 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Maliza, nag-umpisa ini sa nga magsulod sa archery bangod ang iyang mga abyan. Sunod diri nangin habi niya ang archery kag sa karon duyag pagid sini nga mapadayon ang iya nga pagtuon. Sa paggumpit sini sa archery sa palaro na pierde sini ang rank 2 sa archery sa bug-os nga Pilipinas kag nakuha ang top 6 sa final ranking halin sa 57 archers. Tuman ang kalipay ni Malisa bangod wala ini naglaom nga makakuha sang mataas nga ranking bagod ini pa lang ang unang nga best nga nagpasakop ini sa palaro. Minsay sini nga indi gid maguntat sa pagtinguha kag ako nagpasalamat man ini sa iya nga pamilya, mentor kag mga abyan nga wala untat nga nagasuporta sa iya. What inspired me to join the sport is that I wanted to have fun and I really enjoyed the sport and I wanted to achieve more in this. Getting the mental toughness for the tournament and the physical aspects of archery, but it's easily overcome with just more practice and experience. At first it was a hobby, but I continued wanting to pursue it a little bit more. It's really important because it can really affect your shooting and how you think about this sport or how you feel during the matches or in this tournament. Ang kabahayin sa payag ni Anthony
Gabriel Maliza ang archery secondary level men's category Western Visayas sa palarong pambansa. Kilala bilang Best Barangay sa syudad isang Bacolod ang Barangay Mandalagan. Sa interview sa Momo Radio kay punong barangay Paul Anyeve, nagdaog ang ila barangay sa Gawad Agostino Award 2025. So dirigin inform lamang ini sa ila kadalagaan kung sa diin nang inomini man ang Barangay Takuling, Villamonte kag Barangay Mansilingan. Nangin basihan na mo ang tourism, cleanliness kag peace and order sa 61 ka mga barangay. Sa Barangay Mandalagan maayo ang pagsinalayo sa mga pumuluyo, malimpyo ang lugar kag may kalinong. Nakahanda ang basic services kag maayo ang negosyo. Isa sa ila pagpanghangkat amo ang traffic kag illegal parkings. Bangod nagasanyog ang pangabuhi sa mga tao kag madamo sa nagabakal sa private vehicles nga nagapagutok sa dalan. Kung kaisa ang magutok nga dalan, mabudlay pananglitan nga may emerhensya apang sa karon. Mayara na sila sang ginahimo nga tikang para diri. Payag ni Anyeve, iya ginalauman nga sa ulihi, wala na sang pigado nga kabataan kay halos nakatrabaho na ang tanan. So, na-surprise mo gani kung nagiging pabalo lang ko nila nga minigil ang Barangay Mandalagan. Wala rin sila napabalo kay sa Agostino Award. Ang ila na yung committee sang academy nila, Kolehiyo San Agustin. Sila na yung nag-conduct pag naglibot sa tanan yung mga barangay sa Barangay Mandalagan. So, gin-inform mo na ako sa taga dito sa amo na nomini ko ng Barangay Mandalagan. 4 kami. Ang kabahin sa bayag, di po ng Barangay Paul Anyeve sa Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Samtang arestado ang 30 anyos nga tricycle driver sa drug bypass operation nga gipatigayon sa Purok Kabugwason, Barangay Kabug, syudad sang Bacolod sang Biyernes sang gabi, alas 10 sang gabi. Ang suspetsado ang ginkilala nga si Mark Aldrian Rafael, single kag residente sang Purok Mahogani, Phase 3, Barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Andy Ofalia, ang station commander sang Bacolod Police Station 9, sa ginpatigayon nga drug bypass operation nakibot na lamang si Rafael nga may baluan nga pulis ang katransaksyon siri. Sunod diri nakuhaan sa 7 ka gramos sang suspected shabu ang suspetsado nga may standard drug price nga 47,600 pesos. Si Rafael ang magapangatubang sang kaso nga pagbayolar sa RA 9165 o ko na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Samtang dakop ang 21 anyos ka babae matapos nga mukaan sa 17 ka gramos ng illegal nga droga sa patigayon nga drug bypass operation sa Purok Langis, Barangay Banago, Bacolod City kahapon alas 7:36 ang takda sa aga. Ang suspect nga si Donna Arinela, single, wala sa trabaho kag residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Dil Tapang, ang station commander sa Bacolod Police Station 3, 3 ka adlaw nga ginamonitor si Arinal kag natigayon nga madakpa. So the newly identified drug personality si Arinal, mangudula ini sa pangalan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council. Nakumpiska halin sa suspetsado ang inabanta 17 gramos nga suspected shabu nga may market value nga 115,600 pesos. Ang homilya subong nga Domingo, Easter Sunday, ang nagapahanumdum sang mensahe nga ang pagkayab sang Ginoo wala nagakahulugan nga ginbayaan sini ang tawo. So homilya ni Reverend Father Richel Tabanyag, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, kun ang tawo naka-eksperyensya nga ginbayaan, nakabatsyag sang sakit kag kasubo. Sunod diri ang pagkayab sang Ginoo amo ang pagseparar sini sa iya nga mga apostoles kung sa din hindi na nila makita pa si Kristo. Apang wala nagtinamad ang mga apostoles kag nagpadayon sa ilang misyon nga ginbilin sang Ginoo. Payag di Tabanyag maka-eksperyensya man sang kasubo, hindi dapat magpabilin sa kasubo, bangod tubtub sa karon hindi man makitaan ang Ginoo. Mabatyagan man siya sa gihapon. Temo mga utod ang aton matun-an man sa sining pagkayab sang Ginoo. Nga ang iya pagbiya sa mga apostoles is the beginning of the mission. Kag magpadayon sa iya nga ginabuhat. Especially hasta subong. Ang pahayag ni Reverend Father Richel Tabanyag, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish.
Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Kadto na magita sa detalye sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginbasol sa nga Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated ang inflation nga amo ang rason sa pagsaka sa mga balayran sa private hospitals. Suno sa kay PAFI President Dr. Jose Rene D. Grano, nagumpisa sang tinalikdan nga tuig ang pagsaka sang kapin 5% sang mga balayran bangod sa inflation. Sunod diri subong nga tuig samtang padayon nga increase sang mga expenses sang mga ospital, mga balaklon, supply, medicines kag pagsaka sang sweldo. Ang iban nga ospital nagdugang sang additional nga 5%. Ginathag sini nga ang price hike ginlakipan o kung ginalakipan sa room rate kag laboratory fees kag iban pa. Apang ang increase sa PhilHealth coverage nakabulig sa mga pasyente agud maganhagan ang ilang nga balayran. Ginmanduan sa Department of Transportation ang tanan nga bus companies nga kayuhon ng ilang nga mga terminals. Sula kay Transportation Secretary Vince Dizon, magapatigayon sila sa inspection sa mga bus terminals matapos ang 30 kaadlaw kagatagan sang bus firms sang 30 kaadlaw man agud nga mag-comply. So diri kun hindi mag-comply ang bus firms, mahimo nga ipasira ang ila terminal so kung mayara sang i-impose nga sanction batok sa ila. Ginatres ang Department of Social Welfare and Development ang kritisismo sa paghatag sang 80,000 pesos livelihood assistance para sa babae nga nakitaan nga nagwa sa kanal sa Makati nga ginhimuan na sa karon sang mga memes ukon ginalabutaw sa social media. Ginhatagan sang ahensya si Rose sang assistance agod buligan nga makapatukod sang sari-sari store. Ang assistance nag-angkon sang panglabutaw halin sa mga tawo kaangay nga maguntat na lang sila sang trabaho kag mag-istar sa anal kag mangayo sang assistance sa gobyerno. Suno kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, ang 80,000 pesos gamay lang nga balor kung ikumpara sa bag-o nga paglaom para sa isa ka individual nga nabuligan nila. Suno pa sa official may sa nga long-term programs kag services ang DSWD agud babuligan ang mga nagatinir sa dalanon kag indi na kinahanglan pa nga himuon kung ano man ang nakita o kung na-witness ang tao para makakuha sang assistance. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, na desisyonan ni detained former President Rodrigo Duterte sa iyang lawyers ang angot sa iya oath taking bilang elected mayor sa Davao City. So kay Vice President Sara Duterte, trabaho na sa iya mga abogado ang release. Ginauman nga matabo sa madasig nga tinion o kung sa labing madali nga tinihon sa karon nga nagakinalan sa alkalde ang syudad sa Davao. Una na nga nagpayag ang Department of the Interior and Local Government nga makig-angot ini sa International Criminal Court nga pahanugutan ng anay presidente nga mag-take oath sa iya detention cell. Kado na magita sa aton nga detalye sa balita international, ginakusaran ni US President Donald Trump ang China nga ginlapas ini ang ilang nga kasugtanan. Nagkasugtanay ang US kag China nga temporaryo nga panubuan ang taripa matapos ang ginhimo nga pag-istoryahanay sa nga nakaligad nga semana sa Geneva. Dugang pa ni Trump nga ginreport sa iya ni US Trade Representative ni Jamieson Greer nga wala pa ginkakasang China ang non-tariff barriers kaangay sang nakasugtan. Nagsabat man ang China kag ginpahayag nga untatan na sang US ang discriminatory restriction sini sa ila. Bangod sini ginkabalakan sa mga ekonomista sa US nga mahimo liwat nga maglala ang tensyon sa tunga sang US kag China. Madunduman nga lunsay nagpatuman ang mga mataas nga taripa ang US kag China. Kag sa katapusan nga balita international, nagdangat na sa 17 ang patay samtang ano naman ang pilason matapos nga nagligid ng dako nga bato sa isa ka quarry site sa West Java, Jakarta, Indonesia. Magluwas sa mga napatay, natampukan man ang 3 ka mga heavy machinery samtang hindi pa matumod kung pila ka tawo ang nagapabilid nga missing. Una na nga gimpayag ni Governor Dedi Mulaidi sang West Java nga tuman ka delikado ang nasambit nga site kag wala nagasunod sa safety standards ang mga empleyado. Nagpasalig naman ang Energy and Mineral Resources Ministry nga magapatigayon sila sa maidiid nga investigasyon agud matumod kung ano ang nangin rason sa natabo nga insidente.
Lito na magitas para sa balita sa hinampang. Nangin madinalag-on ang US debut sang super bantamweight prospect na si Carl James Martin. Ini matapos ng ginlutos niya ang kasumpong sini nga si Francisco Portillo sa Michelob Ultra Arena sa Las Vegas pagi sa unanimous decision. Bangon sini na uyatan na sa 26 anyos nga Filipino boxer ang 26-0 win-loss record kag 23 ang knockouts. Madumdumad nga naghimo si Martin sang iya nga last 2 fights overseas sa nagligad nga tuig 2024 kag naluto sini Sanday Anthony Salas kag Ruben Garcia sa ila mismo nga hometown sa Mexico. Samtang sa balita sa entertainment, natala na nga koronahan si Christine Julian CJ Opiaza bilang bago nga Miss Grand International 2024 sa Hunyo 3. Ang koronasyon paghihiwatan sa MGI Hall sa Bangkok, Thailand. Si CJ ang first runner-up ni dethroned Miss Grand International 2024 Rachel Gupta sang India. Madumduman nga sang Mayo 29 ginpagwa sang Miss Grand International Organization o MGI pagi sa social media ang mga detalye angon sa pagsaylo sa corona kag titulo kay CJ. Sa karon si CJ ang mangin pinakauna nga Filipina nga ginhingadlan bilang Miss Grand International. Pila ka oras antes ang kumpirmasyon nga isaylo kay CJ ang corona kag titulo sa Miss Grand International 2024 ginpakagbahin ni MGI President Nawat Itsaragarishil ang mga ebidensya nga nagapamatuod nga wala nagsunod si Rachel Gupta sa pagsulundan sa organisasyon. Nalakip na diri ang pagbaton sini sa trabaho bisan wala sang approval magalin sa MGI kag paglapas sa gimpirmahan nga kontrata sang dethroned beauty queen. Ginpagwa ni Nawat ang before and after photos ang breast augmentation procedure ni Rachel Lakip na ang litrato sa pagparitoke sa iya iloy. Kag utod gamit ang unauthorized sponsorship agreement sa isa ka plastic surgery hospital nga major sponsor sa beauty pageant. Amad mga kabombo ang amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo petsa 1 sa bulan sang Hunyo subong nga tuig 2025. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines para sa aton nga balita lokal. Kalabera na sapuan sa syudad sang Kabangkalan. Isa patay samtang pila ang pilason sa aksidente nga nagdunta sa syudad sang Kabangkalan. Selebrasyon sa 51st founding anniversary sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod ginkilala nga best barangay. Para naman sa aton nga balita national, Private Hospital Association of the Philippines Incorporated on PAPI ginbasol ang inflation na rason sang pagtaas sang balayran. Pagkayo sang bus terminals ginmando sang Department of Transportation. Babaye sa kanal sa Makati himuon nga ambasador sa nga Department of Social Welfare and Development. Para naman sa aton nga balita international, US President Trump ginakusahan si Chinese President Xi Jinping nga wala nagasunod sa nakasugtan. 17 patay matapos nga magligid ang dako nga bato sa quarry site sa West Java, Indonesia. Para naman sa aton nga balita sa hinampang, super bantamweight prospect nga si Carl James Martin nangin madinalagon sa iya nga US debut. Samtang sa balita entertainment, Christine Julian CJ Opiaza natala na ang koronahan bilang Miss Grand International 2024 sa Hunyo 3. Standby na kita sa masunod nga programa, ang Bombo Rana kag iban pa. Kaupod sa akon nga pagbalik. Sa katapusan, kami inyo nangintag balita. Bombo Glory Faith Alchario. Kag Bombo Denver Quijano para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News analysis sa ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, mental health. Mental health dapat pagatutukan. Madamo nagaluntad nga krimen amo ini ang kabangdanan. Kangay sa natabo nga pagsunog sang 3 niya ka kabataan. Bana nagbuno patay si asawa nga bag-ulang nagabot sa luwas sang pungsod nagikan. Dito naman iya sa siyudad sang Kabangkalan, mag-live-in partner nagbunanay, ila kabuhi nagkalapukan. Ila bata na ilo sang hinali, hindi napatod ang mangin kapalaran. Bangod sining hinali nga gumuntang. Daw nagalipot na sa karon ang pasensya, dugangan pa sang depresyon nga nagapatunga, igo na lang nato na balitaan sa kabuhi sila na ang nawadaan. Mental health issue seryoso nga concern. Gobyerno hatagan prioridad ini nga bahin. Hindi na pagulaton nga magadamo pa ang biktima antes aktuhan ang ini nga problema.
Ang ini nga panguna-una pananawan ginpadala ni Carlito Magsipok sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Bangod, madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sicak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yara man ang syrup canes